Darasal, ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, Maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, o aking prinsesa.
complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa akin. Bombo Radio Bacolod. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagniningil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta. Buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa na naman ka maayo kag mahidaiton nga aga, mga hinigugma kung nga mautod kagabian kay Kristo sa sining adlaw sang kapiyastahan ni Santa Gertrudes, Birhen, kag Santa Margarita de Escocia. Si Santa Margarita natawo sa Hungaria sang tuig 1046, kag namatay sa Scotland sa sining adlaw sang tuig 1093. Ginadumdum siya tungod sang kalipay sang iya pagpamana, sang iya katutom sa pagpangamuyo, kag pagtuon, kag ilabi na gid tungod sang iya kaalwan sa mga imol. Sa pihak nga bahin, si Santa Gertrudes naman natawo sa matuig 1256 kag napatay sa Alemanya sa matuig 1302. Katapo siya sang kongregasyon sa mga Cistercians. Nakita ni Santa Gertrudes si Kristo sa liturhiya kag sa santos nga kasulatan kag sa sini nga pamakod iya gintukod ang debosyon sa tawhanon nga kinaugali ni Jesus kag upod sini ang paghigugma sa hamili nga kasing-kasing ni Jesus. Kari kamo mga ginpakabalaan sang akon amay, siling sang Ginoo. Sang ako nagmasakit, gintatap ninyo ako. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang bisan ano nga ginhimo ninyo sa isa sining labing kubos nga kauturan ko, ginhimo ninyo sa akon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginaman sa tagipusoon ni Santa Gertrudes kag Santa Margarita, ang isa kapuluyan nga imo nahamutan. Paagi sa iya mga pagampo, iwagi ang madulom namon nga tagipusoon, agod mabatyagan namon ang kalipay sang imo presensya, kag ang gahom sang imo grasya. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 11, tubtob 28. Sa nagapamati pa ang mga taon, nagsugid si Jesus sa ila sang isa ka palanggiran, kay malapit na siya sa Jerusalem, kag nagunahuna sila
nga malapit na ang ginharian sang Dios. Gani nagsiling siya. May isa kadungganon nga tawo nga nagkadto sa malayo nga pungsod sa pagbaton sang isa ka ginharian, kag dayon magapauli. Sa wala pa siya makalakat, gintawag niya ang iya napulo kasulugoon, kag ginatagan ang tagsa-tagsa sing isa kagatos, kaginsingganan. Patikanga ninyo, initubtob mag-abot ako. Karon ang iya mga kasimanwa nagdumot sa iya, gani nagpaapa sila sa mga tao nga nagasiling. Hindi kami luyag nga ini nga tao maghari sa amon. Ang dungganon nga tao, ginhimo nga hari kag nagbalik siya. Sa gilayon ginpatawag niya ang iya mga sulugoon nga ginatagan niya sing kwarta, agod mahibaluan niya kung pila ang naganansya sang tagsa-tagsa sa ila. Ang nahauna nag-abot kag nagsiling, amoy, nakaganansya ako sa 1,000, sa 100 na ginhatag mo sa akon. Nagsiling siya sa iya, maayo gid, maayo ka nga sulugoon. Tungod kay matutom ka sa jutay nga mga butang, magaagom ka sang napulo ka syudad. Ay ikaduwa nga sulugoon nag-abot kag nagsiling, amoy, nakaginansya ako sang 500 sa 100 nga ginhatag mo sa akon. Nagsiling siya sa sini nga sulugoon, magagahom ka sang 5 ka syudad. Ang isa pa kakasulugoon nag-abot kag nagsiling, amoy, yari ang imo kwarta. Gintago ko ini nga naputos sa panyo. Nahadlok ako sa imo kay maid-id ka nga tawo. Ginakuha mo ang indi imo, ginaani mo ang wala mo masabog. Nagsiling siya sa iya, wala ka pulos nga sulugoon. Ang imo mismo ginsiling, amo ang magakondenar sa imo. Nakahibalo ikaw nga maid-id ako nga tawo, nga nagakuha sang indi akon, kag nagaani sang wala ko masabog. Nga abala nga wala mo ginpatago sa bangko ang akon kwarta. Kuntani sa akon pagbalik, makuha ko ang akon kwarta nga may saka na. Kag nagsiling siya nga nagatindog didto, kuhaan ninyo ang iya kwarta kag ihatag sa sulugoon nga nakaginansya sing 1,000. Nagsiling siya sa ila, amoy, may 1,000 na siya. Nagsabat siya, nagasiling ako sa inyo nga ang mayara na hatagan pa, pero ang wala, bisan ang jutay nga iya, kuhaon pa. Karon anungod sa sining akon mga kaaway, nga hindi luyag nga ako manginhari nila, dalha sila diri sa akon atubangon, kag pamatyon sila. Sa tapos makahambal sini si Jesus, naguna siya sa ila pa Jerusalem. Para sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, aton abi-abihon si Franz Marvin Duay Lungsod, Secretary sang Commission on Youth sang Diocese of Bacolod, para siya pagpaambit sa aton sang iya reflections. Mayong adlaw, kag welcome liwat sa aton programa, Franz Marvin. Maayong agaman, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati. Open-minded ka ba? Ang linya nga permi naton mabatian sa mga tawo nga ginahingyo kita mag-invest sang aton kwarta sa ila kompanya. Some of us don't take the risk because basi scam, fake, daw hindi man ni masaligan ng agent, hindi pa naton luyag mag-invest, etc., etc. On the other hand, ang iban, go lang ng go. Invest. I wanna make more money and drop some money. Today, I wanna reflect on the word investment. Kaangay sa palanggiran sa aton ng ebanghelyo sa subong nga adlaw, it's all about investments. Ang dungganon nga tawo naghatag siya manggad sa iya mga sulugoon para ipatingka ukon padamuon. Kalabanan sang iya mga sulugoon, nagpati sa iya, kaginpadamo ang iya manggad. Bangod sang ila katutom, ginhatagan niya sila sa mga ginharian para dumalahan. Pero ang isa kasulugoon, gintago lamang niya ang kwarta kaginuli ini sa iya amoy. Sa kaakig sang dungganon nga tawo, sa ginubra sang sininga sulugoon, ginhatag niya ang kwarta
sa isa pagid kasulugoon nga nagtuman sa iya. Ang Dios nagbugay sa aton sa mga talento, kaalam, kag manggad, hindi para tagu-taguon kag aton-atunon lang, kundi para ipatingka kag ipaambit naton sa aton mga kauturan. Kaangay sa aton komunidad sa simbahan. Kung may talento ka sa pagkanta, join the choir. Kung may gift ka sa public speaking, you may join the lectors ministry. If may kaalam ka kag talento sa pagtudlo, pwede ka mangin katekista. They say, if you want to improve your talent, share it to others. Kung gusto mo pagid mangin maalam, tudloan mong iban, kay it improves your memory. Kung hindi mo gusto mawad-an sang kwarta, donate a portion of it wholeheartedly, kay si Lord na ang bahala maghatag sa imo sang mas madamo pagid nga blessings. Ang Dios nag-encourage gid sa aton to invest and share what we have for His greater glory here on earth. Aside from investing these God-given gifts, dapat mag-invest man kita para panamion pagid ang aton kaugalingon, all of it pleasing to the Lord. Kay anon mo ang alam, galalawas nga manggad, kag damo nga talento, if ang batasan mo pang impyerno. Today, we also celebrate the feast of Saint Margaret of Scotland. Si Saint Margaret isa ka patron saint sang service to the poor and the country Scotland. Nagpatindog siya sa mga simbahan, monasteries, kag pilgrimage hostels. Kaupod ang mga monghe sang Canterbury. Ginusar niya ang iya pagkareyna para mag-encourage ang iya mga tawo nga mangin maukod nga mga Katoliko. Kabay nga ma-inspire kita ni Saint Margaret of Scotland nga mag-invest nga mangin maayo ang Kristiyano Katoliko kagibantala ang maayong balita ni Kristo sa bilog na kalibutan. Madamo gid nga salamat Franz Marvin sa pag-share diri sa amon sa kahanginan sang imo reflection, kagabay pa nga nakuhaan gid ini sang inspirasyon sa aton mga tagpalamati. Hasta sa masunod nga semana, Franz Marvin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito
kumpleto sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity in faith. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa
sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. 27 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 39 days to go before Christmas. 39 días na lang yaba kabinan kag Paskuan na. Welcome na sa ato nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Miyerkules kita sa karon nga adlaw Banwa, pet sa 16 na kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilla. Kag sa ato riya nga mga top stories of the day, pila iya ka mga pangunang mga balita nga ato riya nga tutukan, kag ato riya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Ang National Grid Corporation of the Philippines nag-set naman, no? Mayara naman sa power interruptions sa palabuton iyang Sabado, November 19. Kag capital employees bawat makayuhom-yuhom gidni sang manami kay makabato na sa ilang 13th month pay sa una nga semana sang Disyembre. Kag subong man sa ato riya nga mga kauturan kag sa ato riya nga mga kabombo, speaking man sang Disyembre, tinagahilapit na ni mga panakot. Kamusta subong? Ang Bombay kamahal? Chikeron naton karon sa Libertad Public Market. Kag subong man sa mga balita pungsud nun si election lawyer Attorney Romulo Macalintal nagduso para iya sa suspension sang barangay elections. Samtang balita nagikan sa luwasang pungsod, Cambodian President nagpositibo sa COVID. Tinagapalinton sa iya sining mga kaupdanan man sa mga kauturan naton sa aton mga kabombo kasi mga nakasalamuhan niya nga mga world leaders, no? Nga sa mga sa mga nakaupod niya nag-aabiso siya at positibo siya sa COVID-19. Samtang sa dugang pa nga mga balita, no, ang ato riya nga tutukan kag diskusyonan sa subong iyang aga, si King Charles nagselebrar naman sang iya nga ika-74 nga kaadlawan. So initanan sa aton nga mga kauturan kag sa aton riya nga mga kabombo, ang aton riya nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalagad. Dirigid lamang sa Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan sa subong iya nga aga, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo kay speaking man sang Christmas subong karasig lang nga sa mga inadlaw naton. Sa nambal ko nagari kay nati November 16 na kita amo na kadasig, no, to kasan o lang to nagsulod ang November, subong dugay-dugay Desyembre na naman. Pero sa pag-abot iya mga kabiran sa bulan sang Desyembre, ang mga ginabantayan naton ay mga Noche Buena products, no, nga hambal gani sang DTI hindi ni kabahin niya sa mga mayara iya sa karon sang price freeze kay hindi man ini kabahin sa sining mga nagapanguna bla nga mga balaklon nga kinahanglanon tagid jabla nga mga needs tagid sa ato iya nga tagsa iya ka mga panimalay. So, astang mga panakot kamalahal na, no? Astang mga panakot, shadow na yaka mahal, abetche keronta kay may mga lugar na sa aton, no? Sa mga kauturan naton, nga sa aton iya nga mga kabombo. Driya sa aton sa may pungsod Pilipinas, nga sa kamalahal iya sa mga balaklon. That's why gani ito bla kahapon sa ginhambal iya sa aton iya nga presidente nga may nagapamangkot sa iya nga mga world leaders kung anong sekreto sa pungsod Pilipinas kung nga ang kadasig sang economic recovery matapos sining COVID. Damo gila dayon na nagtaas ang kilay sa diin dampay man. Kaya nga ako niya rakas dalom ya, subong ya, sus
sa kamahal gidya sa aton iya nga mga regapanguna, iya nga mga balaklon, no? Mga parabla sa aton tagsa iya ka mga panimalay nga magpamalaklon ka subong. That is why subong iya nga aga chikeron naton iya mga kabenan, no? Ang Libertad Public Market. Ning mga panakot, no? Mga bombay, kamatis, ahos, tanan ni. Kamusta ni subong? Gamat-amat na sa pagsaka ang presyo. Kaya malta na gani, may mga iban nga mga lugar nga kasasaka na sang presyo, especially nga naglabay pa si Bagyo Paeng, no? May mga kadamo sang damage, no, sa agriculture naton, sa mga pananom ta. So, ti ini bala sa subong kag magsigi-sigi na ni until December. Kaya di ba niya pwede, subong bakal ka nga daan sa panakot, kaya basi pag December mamahal, ay ti magkaladunot pa na iya, no? So, muna, that's why iba natin yung mga kauturan natin, bulo budget, ano? Kung anong maiguan sang budget, tiya mo na no? Kita Dres Bombo Radio, yung mga tips kita na ginahatag sa inyo, sa tiyon nga, paano kita sa gihapon, despite sa mga kabudlayan, makaselebrar iya mga kaberan sang adlaw sang Paskwa, nga still enjoy ta sa gihapon. Kay we have to remember, duha man kita katuig nga somehow, why kita ka party-party, subong pa lang gidya nagbulukas ang tanan, after ni sa ginagyan naton iya mga kabiran nga pandemya, after ni sa ginagyan naton nga COVID, nga ti hasta subong gani, may COVID sa gihapon, no? Hindi man kita gyapon magkumpiyansa. Amo lang inaugaling, no? Hindi na shadow blang nga do. Grabe ginang kulba mo unlike before. Subong ya because nga ti vaccinated ka na, protected ka na, no? Duway man gid sang nagalala, may mga nagapositibo pero hindi naman gid ya shadow galala gid. That's why bukas na gid yang tanan, no? Ang mga naton, mga ports of entry naton, why na problema? Maka-travel ka na sa luwas ang pungsod, why na problema? Basta vaccinated ka lang. So, amo na sa mga kauturan naton. So, subong, chikeron tabala, aga pang banwa, kamusta na ang Libertad Public Market? Ini nga merkadong, why niya katulog? No? Halos 24 oras ang operation. Ang mga kauturan naton yung mga vendors, no? Duway na niga tululog, no? Amo na ning ilang kabuhi, everyday. So, aga pa, yara na sa Libertad Public Market subong, kamusta? Sa patrol, chikeron naton si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Good morning. Live kita diri subong nga bomboan sa Libertad Public Market. Subong makita diri naton nga masako na ang aton sini nga mga kauturan. Madamo na sa mga nagapadulong diri bomboan kiti makita naton kung gabi ang laong na ako na alas 11 pa lang yung bomboan na plastado na ya ang mga baligya diri sa Libertad Public Market bomboan isubong yang aga at kanya-kanya napili ang aton sini nga mga kauturan sa ila sini nga gusto nga baklo, no, especially sa mga nagakarinderya, aga pa ini sila yang nagapadulong diri sa Libertad Public Market para pangumpra bomboan. So, kamusta dira? Dami man ang tiyempo, tasubong, Bombo Carla, no? Mga kauturan ta do, makapinagusto, pakarin. O, kita mo gani kadamo sa mga tricycle, aga pa, no? Amogeda bomboan, ti amo ni ang isa sa mga ginagamit sa aton sining nga mga kauturan nga pangumpra, no, nga mga nagapangumpra diri kiti mahapos bomboan, no, bisan gamay lang yang space makakita kasang ako makakita ini sila sa gilayon sa parkingan bomboan kay kung apat diri, no, o kung 4 wheels so himo sining nga paggagamiton medyo mabudlay-budlayan ka diri nga makaparking diri gid mismo sa Libertad Public Market ay ti madamo na gid sa mga park bomboan way labot sa mga PUJ ti may mga naka-park na diri nga daan nga mga salakyan bomboan. Ti kamusta man dirang mga balaklon sa mga kauturan ta halin sa mga panakot, no? Kay mga utod ta Bombo Carla nga aga panigapay ng umpra. Iniya may mga karinderya or iban ti para sa tagsa iya ka mga panimalay, no? Mayo na kun sa Libertad kay maski ano kamahal sa mga balaklon, at least bala kun dira sa Libertad kay may bagsakan tanan makabulo bahado ka.
Yes, sakto ginabambuan sa mo ni karon subong no ang aton sini nga pag-check karon kung kamusta no ang ila sini nga baligyaanay diri sa Libertad Public Market kay kung tagpila no kay iban diri wholesale ni bambuan no ang ila sini nga ginabakal para makabulubakado ni sila kapin pa kung suki na nila ang ila sini nga baklan sang ila sini nga mga panakot, especially mga panakot bambuan no kay ti amo gini ang hindi madula sa ila sini nga mga luto kada adlaw bambuan no bala na wala sang sahog basta may ara lang sang wala bala sa mga utan o wala naman dira bambuan at least may ara sang panakot no pero ibang diri tingin na priority gid ang pangutan no? Especially para sa mga kabataan nga nagapadulong sa ila sinitag sa tagsa ka mga eskwelahan bambuan so sa subong nga aga so ibaloon naton kung tagpila naman no o kung na nagtaas wala kay malapit na ang Disyembre nagtaas wala ang presyohanay sang panakot sumuna kita sa may panakot bambuan so diri pala sa may bagsakan makita na naton ang tinumpukanay o kung ang plastar na sang madamo nga mga pamalaklon diri sa may bagsakan sang Libertad Public Market bambuan. Dira yang balkona mga tao ya Bombo Carla way punaw aga pa nagapamalaklon. Sakto gid. Aga pa gid nagapamalaklon na bambuan makita mo magid no maganyat gid kiti kulang taon naton fresh no ang mga ginap display diri so maganyat kay nga magbakal kag himo sa laswa o kung magluto sa laswa bambuan so ali kita diri sa may bagsakan so try naton nga pamakoton ang ila sini nga mga baligya panakot kung tagpila ang presyohanay subong kaagahon bambuan so try diri naton sa ila diri ni ma'am. Okay, ari. Try natin si tatay nga nagapangapil mayong aga. Ay, ari susi. Sige. Okay. Mayong aga. Oo. Mga mustala ko tani sa inyo sininga presyohanay, no? Diri sa inyo sininga mga panakot. So, sir, mayong aga si Bombo Carla. Ni sinaton nga pangalan, sir? Gabiyahe lang ko yung motor yung gago. Ay, hindi rin dali mo, sir. Oh, sorry. Nagtalang. Ato si ma'am. Sige, try na lang natin si ma'am dali sa sulod. Ay, hindi siya nahuya. Nahuya, pero subong bambuan, makita dali natin ang fresh nga mga, ng panakot bambuan, no? Sige, mabalik ko dira, no? So, bambuan, nahuya sila. So, dali kita sa pihak, no? Magamangkot lang magkita tanigot mga pila ang presyohanay sang ila sina diri nga mga panakot para at least may idea no ang aton sini nga makauturan haliki na huya sila so diri kita try sa pihak mongkoton ta Bombo Carla na yung presyo naon ta presyo mangkot para ayos no kamusta ang ila Bombay ang ahos ang kamatis Bombo Carla. Yes amo na bambuan no. Tika lang. Doon na diri utan na diri bambuan. Kaya mga sa may utanon damo man, no? Yes, amo gid gani bambuan no. Ang utan nga makita diri naton is madamo gid no. Puro tanan na utan ang makita naton diri subong kagahon. Do kanami gid bambuan kay puro utan. Kag manami gid ini siya sa aton paggagamiton no kulutuon adlaw bambuan. So diri kita kay mama naga-slice gid si ma'am sa iya sini nga mga slice nga utan. So ma'am, good morning. Good morning ma'am. Diri ta kay mama. Mayong aga. Oo. Si Bombo Carla ni ma'am. Sino gay pangalan naton? Susan. Okay, si ma'am Susan. So ma'am live kay sa subong sa Bombo Radio Bacolod. So inyo man ni ma'am panakot dire. Okay, so bauna ko ma'am sa panakot. So kamusta subong ma'am presyon ay sa panakot? O nakita sa Bombay. Bombay subong mahal. Tag 280 ang partida. 380. 280. 280 ang kilo? Oo. Oh, subong? Nga ma'am. Nagtaas. Nagtaas subong. Sa saan lang nagtaas ma'am? Mga 1 week na garo. 1 week? Okay. So 280 pula pa lang na. Oo.
Wala white, no? Wala white on white. 350 ang white. Pero may ara ka mo subong. Wala. Mahal. Wala. So, Mahal, din no? halin ang red onion, ma'am. Mindoro. Sa Mindoro. So, last week lang, no? Nagtaas. Pagsunod din mismo sa November, nagtaas isa. Starting mga beer na nga month per month. Tay pilang iya nga net, ma'am. Pila na gali ka kilo sa isa ka net? Depende, may 15 kilos per bag, may 25 per bag. Oh, so tag pila ang 15 kilos per bag? Mga more or less mga 5,000 plus na. 5,000 plus. Okay. So 5,000 plus ang 15 kilos. Ang 25 kilos, ma'am? Mga sa mga 6 plus. 6,000. Wala lagi may nagkumpra. 25 kilos na 6,000. Doon ka gamay lang sa diferensya, ma'am. Dili, by kuwan man gyapon na siya, ma'am. Per kilo man. Per kilo. 280. Grabe, yes, no? 280. Kamahal Oo, ba? libertad ni nga presyo, ha? Yes, sa libertad na ni nga presyo, ma'am. Oo. Kaya basi sa iban nga mga market, tag 300 uso na ni gani. Gani? Doon nagligad. Doon pila gani, ma'am? Antis nag 200 plus? Mga 200 patuligan. 200. So, 80 gid gin saka, more or less. Wow, 80 pesos gigali ang ginsaka, ma'am. Anong rason? Anong rason bumukarla? Sa supply or ano? So anong rason, ma'am? Sa supply? Dutay supply? Kulang. Bisan ka mo, gakabatsagin nga kulang. Oo. Halin ni pagbagyo? Pati sa mga utan, subong mahal-mahal. Halin ni pagbagyo? Paeng? Okay. So, Bombay pa lang na bomboan, may kakailaga as si Ma'am Sangya presyo o kon balatong, no? May bakal basta kuno utan, mahal kuno bumukarla? Mahal ko na gali ang utan bomboan, no? At diri gali subong, wala ko din may makita nga Bombay kay ma'am. Ato to sa sulod mas damo. Kamu wala na kamo supply. Mahal ko kasi di ka sarang mo kapital. Ano ma'am? Wala ni kapital, mahal. Wala kamo kapital kay mahal. So ano na diri subong ika available? Ahos. Pila? 80 ang retail. 80 ang retail. Kilo ya. Ang kilo ya. Okay, per kilo. Okay. Ang luya? 40 retail. Sa ahos, ma'am, nagtaas? Hindi, steady lang. Steady. Ang sa luya? Steady lang po. Dinhalin ang ahos, ma'am. Kauban na sila sa Bombay. Ay, hindi man dali sa Negros. Ang luya, ma'am. Sa Amon lang. Sa Amon lang. Tagaling ka po ma'am? San Carlos. San Carlos. Okay, sa San Carlos, sa Bomboan, nagikan ang Bomboan. So far, ang nagtaas gid ang Bombay. Pero Bombocarla, sa iniya, kada November, manggid Bombocarla, gasaka manggid ng Bombay, ha? Okay, lapit ng Disyembre. So ma'am, kada November, gataas manggid ma'am ang Bombay. Basta per month. Expect na. Last year, ang man. Amugi na siya bomboan. So kagto kita sa utan naman bomboan, no? So mo tao 280 per kilo sa ang Bombay. ano ya Bombocarla? Ano po yung namang talaas? Ang paitan niya, paitan. Mga bell pepper. So pero may paitan ka diri, ma'am. Alspiak 200. Mayara ka wala. Sa piya wala ka mo ya. Wala sila sa piyak nga bloke mayara. Okay, kila 200 retail. 200 retail. Kamahal man gali bomboan. Nagmahal na siya? Nagmahal na siya or steady? Hindi, subong lang gina mga 3 days pa lang. Mahal? 3 days? Nga, ma'am. Kulang po daw supply. Dinhalin? Subong daw sa Cagayan. Cagayan. Bomboan. Kita mo, nagmahal man siya, no? Amugid. Nagmahal. Tiyambal ni ma'am, ano yung display ni ma'am Subong kay do ka gid ng Yes. Oo, so sa Subong Bomboan na iya siniya nga display dire nga mga mga bomba ako na mga luya, kamatis. Tagpila yung kamatis? Aslum. Tagpilang kamatis, ma'am? 40. Ang batuan, tagpila? 50 kilo. 50 kilo. Kaya makita ko dari bomboan do puro batuan, tigbalatuan sa Barato ang batuan. Di na rin, ma'am. Supply. Salmon. San Carlos, man. So, bomboan, tigmadami subok ang supply sa nga batuan. Makita ko din kada bloke dari mayara sa nga
mga batuan bomboan. So siguro season gid no sa nga batuan subong nga per months bomboan. So sa subong makita din naton tinagapang slice ini sila sang pangpakbet bomboan no nga utanon. So ma'am tagpilaya subong ang kalabasa. 18 wholesale. 18 pesos per kilo. So 18 pesos per kilo. So okay, 140 ang talong. Oo. So ang balatong ma'am? 70. 17. 70. Okay. So mo ni bamboan ay sorry. Ari bamboan ang balatong. So 70 pesos ang isa ka amo ni nga bugkos o bamboan. Pila 70 ka mahal? 70. Oo. Mahal Ma'am na din gid man? halin ma'am nga aka mahal. San Carlos. Dutay supply. Sila sa patio. Amo man Like sa 70 talong. pesos? Grabe na. Ano nakadamo ang 70 pesos ang balatong nga ina Bombo Carla? Sa ang isa ka 70 pesos nga balatong bamboan do dako-dako lang sa inumol ko. Isa ka bugko. Sa una, tag 20 pesos, 30. Oo. Mahal. Subong 70, grabe. Binilog ka na. Pila na ang bilog sila. Wala ni guro binlog bamboan abay bugkos ni. May bugkos Pero na gid. do dako-dako lang gamay sa akon nga inumol 70 bamboan. pesos na po? Yes. Grabe. So maka 30 ka pa? Oo, Subong or 20. 70 na. Oo, sa Amo una. Matalong na lang na balatong. Ano ang talong? Kaya talong, mga ano pag inabaligya ni Ma'am? Talong yung Bombo Carla? 140 talong bambon. 140? Hindi ka na magkaon talong. Grabe. 114 kilos ang talong? 114 kilo, ma'am, no? Oo, 140 ang nagmalahal kilo. gid anong nagmalahal gid ning mga utanon ta Bombo Carla? Oo, ma'am, ma'am? Oo, so kay may ano pa siya, mga customer pa sa bambuhan. Oo. So siguro, amo ni halit na ni siya, ma'am, sa nga bagyong paeng. Oo. Kasi nilang man nagtaas. Okay na, no? Mga ano, Isang Friday. labot? 100. So naglabot. So pila ta subong? subong, retail subong 70 na lang. 70. Pero mahal Nagigad, gyapon. 140. 120 Grabe ba? Okay, nagsala kita. 70 pesos bambuan na per kilo. Pero makita naton magagmay, no? Ang ang talong bambuan. Pilang So, talong 70. 70. Last time ya tagpila sobrasyen. 120. So pero grabe ang balatong gito ya ang 70 pesos man ano. So na makabakal ka pa 20 mo subong hindi na bambuan 70 na. Amo na vlog Bombo Carla ginambal nga may isa ka kalibo ka pesos mamalaklon ka subong sa tindahan. Sa una ang puyo mo or ang imo nga bayong or ano nang ginasudlan mo puno. Buta. Subong ya ay nano na lang ning pagkahintang ni man. Amo gani bambuan no ti subong hindi na mabuta imo sini nga bayo nga ginabitbit. Siguro mabitbit mo guro ang worth siguro kung ibutanta sa per kilo tanan bambuan. Ang isa mo guro kalibo mga 5 lang guro ka kilo mabakal mo. Sa balatong pa lang ma-minus 70 pesos ka na sa Yes, isa oo. ang balatong. Yes. Ay, ang Bombay nga sa pagkamahal, no? Gani, nagtaas gid. Ahay. Tiya mo na mga kauturan to makita ta day mamo nagkabakal ni sila mga kuha na lang tiningi-tingi kun ano lang gurong masarangan Bombo Carla. Yes, sakto geda bambuan no ti kung makakuan ini sila makabakal ini sila ti siguro tag isa lang kasako at tag pila ka bag bambuan sa nga panakot amala na ila sini nga mabakal kay syempre kung magbaklo nila damo kag hindi maubos man na baligya bambuan ti may ano man na no maapektuhan man ang ila sini nga ginabaligya kay ti hindi na manami kis amin nagatinubo ng mga pare sa Bombay masubrahan ng ila sini nga pagbakal at matubuan na pwede na itanom bambuan no. So okay man ha no. Ay bisan sa atong panibalay makatanom kita sang Bombay o galing kiti syempre kinahanglanon gid sang manami gid nga duta para magdamo ang produksyon ang produkto bambuan. Pareho to si Ma'am bago lang nagbakal siya sa isa ka hakop lang kalabasa, Gani, oh. 3 ka talong, tiyan mo na lang gid na no, masarangan sa budget.
Yes, siguro ti worth for 100 pesos abomboan na goods na sa isa ka suludanan, sa isa ka pamilya. At kung dutay ka mo, ti goods gid bomboan. Pero kung damo ka mo, ti medyo siguro alo adjust ng gid ang 100 pesos bomboan. So mas mayo nga makakaon man sa gyapon sa nga utanon para ti siya healthy sa gyapon bomboan. Paano i-describe ni Ma'am Susan subong ang ilang pamaligya dira sa Libertad? Pila na siya katuig ga baligya Bombo Carla? So ma'am, pila ka nakatuig nga nagabaligya diri sa Libertad? Since 2013 pa lang. 13. Okay, Dugay-dugay na. 13. Madugay naman bomboan no nga nagaserbisyo diri si Ma'am Susan sa sa Libertad Public Market. So kamusta sa since 2013? Okay lang? Anong pinaka-worst nga baligyaan ay sili nga tuig? Basta tapos bagyo kay mahal ang item. Galing kiti maepekto man yan no kung ang bagyo. May katigong lang taon ni Ma'am Bomboan, may dulong Mayo man. Galing kiti syempre may kahalitan man sa iban Bomboan. Oo. Inang nang makaguluginan siya man. Sa anong oras sila gatapos baligya Bombo Carla? So mapakaguluginan siya man ma'am? Isa. Anong oras ka mag-a-break? Alas 3 sa gagawin. Magka-sirado? Mga 9 a.m. Timprano pa. Bomboan. Alas Kasagad 2 kay ang Ma'am, no? kagahon. Dugin hasta paghiwa, alas ya 9. lang to, bago lang Bombo Carla ang balatong. Dugin isang sagad sa ila maghiliwa, no? Sa ton Dugin Bomboan, ginaisa-isa pa. Nasanay na for how many years? Yes, pila man katuig bomboan nga pagbaligya sang slice nga mga ulutanon dari una ginadiri pang pakbet gid bomboan. Subong gani wala na sang okra, balatong, talong kag kalabasa na lang bomboan. So amo ni may mabakal okra pa. maubos gid na Bombo Carla ang tanan niya niya gin pang slice, oh. Oo, bomboan kay to kagina pa man na diri sila. Grabe, no? Araw gali may okra gali. Na-separate lang ang okra. Pag ginabomboan paglabay naton, amo na ni siya kadamo. Subong amo naman na siya gyapon ka damo kay ti nagadugang siya, nami refill. nagabakal. Sige ngila slice Ginapang ang bomboan. niya lang ginapang na gani pagtawag mag-slice siya sang blatong kita mo Bombo Gani. Carla. Do ginapang hatok. Ginatigbas lang bomboan. Kayo next ang ila sini nga pag slice bomboan na kaginagani ang pag-slice kani isang talong amo man no. Dasig bala. So sa pila ka tuig ti dapat maging madasig ka man kiti syempre pila ka daan ka bilog ang baligya diri sa Libertad Public Market. Syempre kumbaga may mambal naton nga may kompetisyon ang bomboan ang ila sini nga pag baligya diri. Bombo Carla, antes na magtapos, kamusta habing mga bumalakal kung nang sa mga budget nila magpamalaklon subong kon kamusta Bombo Carla? Ang mga bumalakal da ni ma'am? Sige, ari si Nanay, i-try nato no. Ha. So, Nay, mayong aga, si Bombo Carla, sino yung ngalan na to, Nay? Si Bambi. Si Ma'am, si Bambi. Bambi. So, kamusta yung budget, Nay? Kulang pero may dala puli. Oo, so ina, ang ginabakal mo, asasan na? One day na ma'am. One day lang. Kakaranderiya ka? Oo. Sa Fortune Town. Okay. So, isa lang kadlaw. So, kada adlaw, pila budget mo sa imo nga pangumpa? 2K. Hindi, oo. Makabawi na? Kisa, perde makikisa, hindi man maubos. Perde gid perme. Ang sudaan nyo na lang, ino? Oo. Ang dusmil, ano mabakal? Sa dusmil, ano ang mabakal? Mayara naman, madamo naman, galing kay ti. Hindi kumplito, tanan. Tagjutay-jutay na lang. Oo. Sa una, nga imo. Oo, nadamo. O, kung marabing utan mo, tagpila ka kilo, bakal mo. Para sinisubong ko, 5 ka kilo. Oo, sa una. Sa una yan, 3, 2 na lang. Subong. Oo, subong. Sa una, 5. Oo. Sa subong, 3 na lang bomboan. So, 2, 1. 2, 3 na. Oh. Dari ka gitar, may kabakal, ma'am? Oo. Suki na? Oo. Sige na pamahalan niya man ang mga luto. Kay kamahal sa mga panakot. So, sa subong, ma'am, ginamahalan mo man kung nagadugang ka man sa Adjust mo ko sa price, ma'am. mga tagpilagi ka piso. Tang naglikad, 30 lang ang price na mo sa serve. Subong tag 50 na. Utan na? Utan. Grabe, no? So, bomboan, syempre, pletihan pa. Oo. Plete pa, tanan panakot pa nimo. Kaya mo na budlay mag-adjust.
Sakto gid bombo ano. So pampakbit kag pang ano gid ni? Linotek gining bimbakal sakto ka ma. Oo. Pakbit kag linotek bombo ano. Kay te ano ni Sam sa isari nga utan tapos kalabasa lang bomboan. Pila na ka years si Ma'am ka karinderya, Bombo Carla? Pila ka tuig ka nagakarinderya ma? Lawig na. Mga 5 years na to. 5 years. Oh, okay. So mo na ni source of income. Oo. Pila ka bilang bataan? 4. 4 ka dito. Base pila pa. Oo. So bomboan. So, malima na katuig nga nagabaligya o nagakarinderya si Mama Bambi sa barangay ako sa may Fortune Town, Bombo. Kita mo, adjustment sila sa presyo. Mangguki Restaurant. Mangguki. Okay, so may restaurant nila si Ma'am. So, Kita sa mo, Mangguki. adjustment sila sa mga ginabakal nila, Bombo Carla? Oh, yes. Kapag na Bombo, nag-a-adjust mo siya. Siya sining baligya, Bombo, kay Pisa Subong. Sa una, 5 kilos ang subong na. Kung subong, 3 na lang Or 2 ka kilo. Ang 2,000, paiguan niya na lang gid na ya. Yes, dapat kompleto man bambuan, no? May utan, may isda, may baboy ka man dira. So, dapat kompleto man ang imo sining pagbaligya. Ang isa ka kilo nga pang pakbet da ni Ma'am, pila nang baligya ya sina Bombo Carla? Ma'am, sa isa ka kilo, ma'am, sa kapang pakbet, ang pilang plastic? Ang isa ka plastic, 1 kilo. 50 pesos. Okay. 50 pesos ang slice na nga utan. Oo. Okay. Mix na tanan. Okay. Mix na ya tanan bambuan. So, muna ang everyday life nila diri sa Libertad Public Market, ang nagalain lang diri ang presyohanay sa ila sining baligya bambuan. Oo, sige. Todo kadamo gyapon nga pamalaklo, no? Pero budget. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bomboan, sugikan diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Tikita ta sa mga kauturan naton. Kunyari kay dalom nga naga pang-interview ka sa mga utod taga Baligya, naga pamalaklon. Kung makahambal ka gid siya nga, wow, grabe. Ang magpamalaklon kasubong ya, hindi gid siya basta-basta. Pareho ni si Ma'am, pareho bag-ulang gid, nagambal siya, tiga karinderya siya, ang 2,000 pesos ya. Sang una do, damo pa siya mabakal. Subong ti budget lang gid anay, kay kamahal gid sa mga balaklon. Butabalon paiguan mo lang na, do makaano ka gid, ano ni gani, inablang ano gid ang budget, makulukul, gid kung sa aton pa, no? Grabe. That's why amo to bla kahapon nga, sa motoblang sa aton iya nga discussion sa mga kauturan naton yung nagahambal ang presidente nga do kanami nasang ekonomiya sa Pilipinas, so nagadayaw man ang iban nga mga world leaders, so baka hambal gid nga din dampe. No, not because nga do criticize na gid kitas na dira, pero ang realidad lang balayaton sang sitwasyon kunari kayas dalom, no? Di siguro yung sakto na kung damo kaya yung kwarta ya di kaya kabatsyagi pero nari kas dalom nga ultimo or nagakarinderya ka o nagadrive ka, tricycad, no? Batsyagan mo gid kapigado ya sang sitwasyon dibla? Ang mga nagapanguna nga mga balaklon, ang inflation yara gid. Dito lang wabla nga ang isa ka bugkos sang baratong, like for example, no? Yung isa ka bugkos nga sa una, pila na mabakal mo, subong 70 pesos. Ang Bombay, inaya Libertad pa lang niya, 280 pesos sa nagligad, 200 na. May interview gani itas lang tinalikdan niya 140 lang. Di subong 280 pesos. Sa Libertad, magamal kita Libertad Public Market, barato na daya mga balakon kaya mga nagabaligya sa Burgos Market, sa Central Market, dira pa na nila kwaon sa Libertad. So, kung makuha mo sa Libertad 280 pesos, siyempre, kung maglikadto na sa Burgos Market or sa Central Market or sa mga barangay market, sobra na 300. Imaginable. No? May lang gani, ang kilo sang talong nagbulubado, kaya last time to 120. Subong nagbalik sa pila, 70. Pilang kilo sang talong, 80. No? So, tiyan mo na gid ni,
ang manotice naton sa mga kauturan naton sa pagmahal nibla sa mga pangunang balaklon basta gani per month na inablang lapit na December do dira man yan nagamahal. Although syempre man gid tuga man gid sang bagyo paing kay most likely ang mga produkto no nahalitan ang mga sa agricultural products pero may mga times nga pamintaha man sa sitwasyon especially kung December na gid ni nga nagabakal na kita nga halos kalabanan na bakal gid na mga panakot tanan sus ang value sang kwarta mo ang valor sang pila na lang gid na gurong imos ning 1,000 ka pesos no ang mga ato balang diskusyon ta sa DTI ang Department of Trade and Industry TY Manila gani gina price freeze ang mga Noche Buena products hindi niya kabahin according sa DTI sa mga pangunay ang mga balaklon no mahal gid siya. No? Inablang kung sa aton pa do mga hakro kagid siya. Subong ti paano ka man na maka-enjoy. Mayo lang ng ibang tang mga kauturan ng mga empleyado ni mga bonus na ni. No? Iban ginambal ti sana all may 13th month pay, sana all may 14th month pay. Mihara pa gid 14th month pay mo. Pero di mga utod na nga ahay. Haluson mo lang gani. Tapos amo pa ni sa mga regapanguna pa nga mga balaklon do sa shadow na gidya kamahal. Didin ka man paano muna no? Paano ka man makahambal nga do kanami pasang ato diya nga sitwasyon. No? Paano ka man makahambal nga ay do kanami isang Pilipinas. Do hindi ka gidya makahambal sina. Kaya nga ang factor sinitanan ti kadamo lang gidya nalabyan kita sa bagyo paing ang presyo sang gatong tangasus. Do hindi mo man niya maintindihan. Kahapon nagmahal ang gasolina sang ang krudo nagbarato sinintimos. Pero pagkasunod naman nga Tuesday di ka naman ay kapakot. That is why nga generally speaking tiway gidjay. No? Kaya kung basihan mo lang why man to nagapahimuyong ang Russia kag ang Ukraine. Ang North Korea dumapadayaw man sang iya nga nuclear weapon. Tinagahanda naman niya gani ang South Korea, ang Amerika, ang Japan. No, kay balabagan gid na nila. Duay balaga pahimuyong bla. Kung tanaawon mo ti initanan may mga mga contributing factors ni sa kun nga ang inflation nga nabatyagan naton subong. In fact, hindi lang sa Pilipinas. Imagine nato kay nang ginaban yang white onion sa tag 350. Kabalo ka na nga naglabot gari ng white onion sa 500 pesos. Even sa mga interviews naton sa mga utod naton dito sa Amerika or sa din man yang nga bahin sang kalibutan, perte ang inflation. Ang presyo sang gatong amuman kataas man. So which means worldwide man ni naton nga nabatsyagan. Hindi lang man naton nga nabatsyagan riya sa aton sa may pungsod Pilipinas. O galing ang masubo lang kung ikumparar bala naton ang Pilipinas iti damo sa mga utod nga do. Inaplang kapigado gidjab lang nga sitwasyon. No? Sa luwas to ya sa pungsod let's say for example sa Amerika masik mahal sa balaklon, at least in fairness gatrabaho sila nga makabakal sila ya. Pero driya sa aton, no? Amo lang gid na ya ang mabudlay driya sa aton sa Pilipinas. Ay kapigado gid siya. Plus subong pa. Pero ni kundi ginasabayan ta ang technology man ginasabayan ta like for example kinanglan ta ang modernization. Hugkis maintindihan mo man ang mga utod naton like ang mga drivers ni nga hambal nga ti kapigado ni nga sitwasyon namo ni paano na lang ni. Do hindi man kami kasarangs ni. Pero na sa modernization niya, makasarang lang man niya ting mga atuya ang mga ang mga operator nga makasarang magbakal sang tarawon mo 2.9 million pesos nga balor ni sang Euro 4 nga pwede mo ibiyahe bla. Plus pa ya ang gobyerno. Okay gid yang tinutuyo nga modernization. Why kita question? Why na yung problema? Ang question lang ya, malibog lang paminsaron mo, kay ang previous administration, nag-approve, ang ila lang gid yang ginpanhugutan, isa lang gid ka supplier.
No, nga amo lang gid makasupply tapos 2.9 million pesos. That's why nga hindi mo man mabasol, iba naton yung mga kautulan ba niya ba to kabudlay gid ni sa amon haw. No? Kabudlay gid do haluson nga ni makabiyahe sila, bakal sila sang ila sa nga mga haluson bakal bugas sudan. Ti sa sinang isa ka adlaw nga na pag-abot nila sa merkado dumayuhoy pang ila nga pako kaya na lang nibit-bito nila pauli para allowance naman sang ila sini nga mga pamilya ni nan amo man na. That's why kita sa Pilipinas gusto ta magsabay bla gusto ta kay ti ang modernization gani para gini sa kayuhan kay nga ang jeep nga gamiton mo syempre bag-o siya ang pollution bla para manisaton palibot sa environment. Galing amo lang ng problem driya sa aton sa pungsod Pilipinas. Pigado gidyang sitwasyon. Tinong mahimo. Syempre kita nga mga kitaya may obligasyon testag sa tama ko gulingon ti maninguha kita. Pero mas matami gid kun tani nga ako nagabulig ba niya sa kadungan sa pagpaninguha tati gabulig gid ang gobyerno Pareho ni sa modernization program although nga tidugin tunguan man sang gobyerno pasulod ka mudra sa kooperatiba pwede gid na. No? Pero mo lang sa shadow gidjak mahal, ti kung magbulig na malang gobyerno, mo na ginambal, tuturo na lang gidya Nga, ining mga utod ta sa transport ni, nga makasulod sila sa kooperatiba, tani do bulubuhad do man nga sahi ni sang salakyan ni, para masarangan man. No? So, amo na. Amo nang difference naton. No? Why na yung question, modernization, ti para na sa kayuhan sang tanan? Ati, hindi man gid na malipod, manigar, ang iban nga mga jeep na naton nga, ginasakyan na dugay-dugay na gidman. Hindi na gidman niya safe sa ang ginabugan niya na nga asoda, no? Nga makatugaya sang pollution. Ti aridrio, namumbuan ang bill sang kuryente, ti amuman sulumpaan, ti amugit, kiti may mga factors tanan. Kung nga nagasaraka niyang bill pagid. Ti, because kung ang ginakuhaan man, mahal man ang supply, ang ginakuhaan, ang kuha nga supply sa aton iya nga mga electric cooperatives. Ti, syempre, pasa mo na sa mga konsumidor, ti halos na lang gidyatanan sa tuod-tuod lang. That is why, nga kung maghambal kaya nga bo kanami sa ekonomiya sa Pilipinas, do ka mawiit kagid no, mahambal ka idindampi man. Ay kami dres dalumya. No, kami dres dalumya gawi ito. Maski magbakal kami sa mga ahos, Bombay, kamates, diya. Ang isa namon kalibo nga ti pila subong ang minimum wage. No? Di bla? So mahambal ka gid nga din dampi nga nagnami ang ekonomiya sa Pilipinas. Ti gina-wish lang gid naton niya di bla? Kita ya sino man niya hindi abi gusto nga magnami ang ekonomiya sa Pilipinas. Galing kun hambalon mo, just for the sake nga dayawon ka lang niya, just for the sake kinambal niya, kay gatrabaho, gid ni, kay do ka nami, gid ni, at hindi naman na maayo. Kay because diri sa dalom niya, mabatsagan mo, gid mo, ang tuod-tuod, ang realidad, sa sitwasyon nga makahambal ka nga, susnano niya nga, pareho ni bala, like for example lang, ang kalamay, di subong ginambal, mabaratong kalamay, imagine nga naglabot 100 pesos ang kalamay, kilo, iban sobra pa, ti tungod nga ginambal, ti white supply, ti subong ginambal, mabarato, kaya nga nag-import kita, damo supply, pero tuod lang gidya nga sitwasyon. Ang kalamay, ang damo na driya sa aton niya sa Pilipinas, ang Negros #1 na nga sa kadako sang produksyon sang kalamay, ano ang kakatabo? Ti kay nga, may magilansya gidya nga mga trader mo. Gusto gidya pasudlon tong mga imported tong mga kalamay, para ano? Di para may ginansya ka mo? No? Amo gini ang realidad kung nga ang kung isabalan ka katabo sa aton, no nagamusdok na lang, kay damo ang nagapamintaha sang sitwasyon. Alang kalamay, may ara na gid kita ya. Ito magbati sang telikdan to ginambalga shortage kita. Ara ho ginatago sa mga traders so. No? Kita diri sa Bombo Radio has no, consistent yung nangambala. Why na shortage siya, Kay tutuon man, kita mo, ginapang-grade to gani mga warehouses. Subong ginambal, ay, damo na ta supply isang kalamay, kay ginalaw na may, may importation nga maabot.
nga, gusto tagid na iya nga ipangandalakan ang importation kay may nagaginansyada, di ba? Tuod man gid na. Nga sa pagkamatuod, kung dire, mayari malang kita ya supply. Kaling tiya mo na, bla. That's why nga, pigado na lang gid dyan sitwasyon. Tapos mauluhambal man na tiya, may mga price freeze. Tapos, tiyang klamaya nga mahal, hindi na iyan na sang Department of Agriculture. Tiway pulos eh. Why man kita gyapon may mahimo sa sitwasyon. Sa tuod-tuod lang. That's why nga hindi kita ya pwede makapabugal nga nagnami ng ekonomiya sa Pilipinas. Nga mahambal ka, anong sikreto? How? Kay Drias Dalomia, hindi na iya amo. Pigado, gyapon, sitwasyon ta diriya. Namin ibomboan ang mga minibus tani government-owned kay para damo sila mapaubra nga driver and ang gusto nga makakwarta mag-operator, pwede man. Sa bagay, galing kang kakatabo, subong, no? Ang mga ginapanigiyahan sa gobyerno, di ginatugyan naman ang gani sa pribado. Pero sa tuod-tuod lang. Pero nibla sa una, yung isa na sa mga example, bla. Dibla, ang Petro na muna, bla. Dibla sa una, parang iyana, ang gobyerno, sa ilo mo sa pribado. Siyempre, kung isa ilo mo yan sa pribado, yan, profit-oriented na iya eh. Kung government, yan, service-oriented. Diba? Pero kung pribado kayo mo yan, anong sa mindset, how? Sa private, how? Sa mga negosyante, profit eh. Diba? That's why nga do inablang ang privatization, mamba nila nga para mangis epektibo, mas manami. Pag prostituto lang, tayo mo ginaya, mahal ginaya dayon niya. Basta masulod na iyang pribado. So, why na rin kita mo pagkakasang oil deregulation? Ano bla? Kung isang uda, gina-regulate pa ng mga petroleum products bala? Mga oil? Di kayo tungod na sa oil deregulation law. Kung anong dikta sang world market, amo na lang niya, mga presyo, kita mo, pinagusto na lang yan presyo sang gatong. No. Corrupt gid. Amo pagid na. Kay kung ang corruption pagid sa gobyerno ara, tiway na gid. That is why nga hindi kita gyapon magpate nga karami na sa ekonomiya sa Pilipinas. Diin dampe, diin na yon, no? Wala nato nang ato niya nga presidente. No, nga dumagpabugal pa kita to sa iban to nga mga kapungsuran kaysa tuod-tuod, hindi na iaamo ang sitwasyon. Kita ya nagatsikyer ta ya sa merkado, nagapang-interview ta sa mga kauturan ta. That's why nga hindi kita ya magpate nga kanami nagidya sa ngato niya sa sitwasyon. Maybe gatinguha tayo mag-recover ara na iya. Nga inang COVID alangan manabi nga mag-ugot kadra sa COVID nga duway ka na may mahimo. Tiya mo na yung mga Pilipino ya. Ang resiliency nga ginatawag ara na iya. Resilient tayo amo na gani nga maski nagabaha na ang yum-yuhum tara man niya gyapon, no? Only in the Philippines. Amo na ka positibo sa totoo lang generally speaking ang mga Pilipino. Pero magambal ka subong ipabugal tayong ekonomiya. Tadi na yon na mga ginatawag nyo na sa gobyernong gross domestic product, no? Mga bulak-bulak na lang na yan sa sitwasyon. Kay ang realidad, this dalom, hindi amo. Kamahal gidya, halin sa gatong sa mga nagapanguna nga mga balaklon. No? Mahal gidya tanan. Hindi gid kita ya pwede maghambal nga do kanami lang gid sang aton nga sitwasyon. Mapos kita ya mga kabiran for a while, pagbalik ta, dugang pagidi nga mga tupiko. Ang aton iya nga diskusyonan dahil lang gida. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon.
ukon makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Mayo man balikan nato ng patrol kay way man untat nga drug by bust operation ang ginapatigayon sa ato niya nga mga kapulisan, no? This time naman niya isa ka high value individual, no? Dakop naman ni sa ginapatigayon nga drug by bust operation sa City Drug Enforcement Unit, no? Diriya sa aton sa may Barangay 1, Siyudad San Bacolod. Grabe, amo maning ginambal blang droga ni way gidya katapusan, no? Naglabay lang ang Duterte administration nga puwerte gito ya sa kampanyahan ay sa illegal nga droga. Moto gani during that time sus nagatalalas man ang mga drogista mo, no? Dumduman mo sa dumduman niya sa mga kauturan tadamon mga tiil nga nagkalauntay. Pero sa tuod lang balik man niya gyapon. Di ko kisa makambal ka na gidya nga ti syempre anhon man sa mga otoridad man. Ining illegal nga droga, mintras or samtang nga damo ang nagakonsumo, sini, at iway gyapon untat. Kag samtang, nga hindi magpadakop, magpangdakop niyo mga hari-hari, sini, kundri ka lang gyapon sa dalom, why gid niya hindi gid niya maguntat. Debla? Hindi gid niya maguntat, no? Ining illegal nga droga. Tiyan mo lang yan, sige-sige lang gid gyapon, do tiyog-tiyog lang gid kita sa gyapon. Kahit sa tuod lang, way untat man ito halos sa daw may dinakpanay man sa illegal nga droga. Pero, nga amo na man, nga balik-balik lang gid kita ya sa gyapon. Kung tanawon mo ni,
ang mga ginapang iniblang mga malas parang kisa may mga mapatay, may magkalasapwan. Tapos tanawon mo, anong rason? Tingnan ba illegal drugs naman ha? Duraga pinatsanay na lang, pero yara gidgyapon, no? Ang illegal nga droga. Amo nang masubo, dreya sa aton, duway gidjaya ga untat. Di nang gali ng supply how, no? Hindi man madakpan ang puno-puno man mo. Isa pa na. Tapos, sa gyapon, mayara, pagyapon niya kung may dinakpanay man, no? Sa ato niya nga mga kauturan ng patrol, Bombo Kim. Sa ato niya nga mga kabombo, kung magdinakpanay man, dugay-dugay, madakpan tong isak membro sa pamilya, masubo lang, dugay-dugay, sa loon na naman. No? So, amo na, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, ang problema naton dire sa illegal nga droga dire sa aton sa may pungsod Pilipinas. So, hindi na matuntat ang droga kay ang Godfather. No, muna iba nato ng mga kauturan, araman mga pagduda bla sa nagapungko man sa ato niya nga gobyerno nga hindi man mauntat-untat ang illegal nga droga. Kaya ang mga hari-hari, no? Tiara man gyapon mo. Aras ba? Hindi man magkalatandog. No? Tiara lang sa dalumi, di lang tatiyog-tiyog, dinakpanay, dire. Pero tanawon tablang detalye, checkeron tang detalye sa ning high value individual nga ini. Nga nadakpan sa illegal nga droga. Sa piyak nga linya, checkeron naton, Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please go ahead. Isa ka high-value individual abang mo andakop sa gimpatigay nga buy-bust operation sa CDEU sa Barangay 1 o kung sa Purok Ilak, Barangay 1, syudad sa Bacolod. Ang suspitsado diri amo ang kilala kay Lena Mabunay alias Love, 33 anyos, residente sa nasambit nga lugar, Bomboan. Kagaini siya ginakabing nga high-value individual. Ang nakuha sa iya nga paginakop, 2,000 pesos, amo ini ang buy-bust money, nakuhaan man ini siya sang 17 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, kag isa diri ka heat seal transparent plastic sachet nga buy-bust item nga mayar akon ini nga suspected shabu, Bomboan. Nakuhaan man ini siya sa isa ka sling bag, kag mera sang 500 pesos for proceeds money, Bombo. Ang kabugaton sa nga suspected shabu nga nakuha sa sospetsado, nagabugat 51 grams, kag nagabalor ini 346,800 pesos. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa nga Police Station 2 for proper disposition. So, Bombo Carla, yes, Bombo. sinoliwat ang pangalan ganili again? Lena Mabunay. Babayi. Yes, Bomboan, babayi. Kita mo lang. So, pila edad niya siniliwat? 33 anyos, Bomboan. Ang nakuha sa iya? 51 grams kag nagabalor ini, Bomboan, 346,800 pesos. So, high value individual, magambal kasi na Bombo Carla, nadakpan na ni siya nagdigad or anong natabo? Amo ning ibaloon nato na Bomboan sa katapos ng CDEU kung ano ni ang background sa sospetsado o hindi bala siya nadakpan na ini siya before Bomboan. Kiti kung lang tawon man nato makabig siya nga high value individual bagon nga madako o kung dako ang nakuha sa iya nga illegal nga droga, Bomboan. Oo. Kung ang iya ni bag-o lagid ni siya or for sure dugay na ni siya nga surveillance man sa aton yung mga katapos ang kapulisan. Yes, ako giniya, Bomboan, may ara giniya sang ginapatigay nga surveillance pag check sa ini nga suspetsado para matigayon ang buy-bust operation. So at least bala, Bomboan, na tigayon kagati malapit na nga daan ang December. So Bomboan, expected naman ini ang paglapnaag sa nga illegal nga droga parehas to gani sa nga maskara, antis-maskara, Bomboan, minilyon gid ang mga nakuha nga mga illegal nga droga sa mga sospetsado. So at least nga natapna, no? Bisan pa paano natapna ang paglapnaag sa nga illegal nga droga diri sa syudad sa nga Bacolod sa pag-celebrar naton sa Maskara Festival. So sa subong naman, Bomboan, amo naman ning ginahanting wala gauntat ang aton sini nga mga kapulisan
sa pagtapna sa illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod, Bamboan. Why pili babayi, lalaki subong amo ne do ka pila na gid ni ka mga instances Bombo Carla may man nagka-involve nga mga babayi sa dinakpanay sang illegal nga droga. Sakto gid Bamboan no. Kakakibot na lang kita no nga mga babayi na gali no ang involved sa Dumduman illegal nga ko droga. si Barangay Kagawad to bala sa Alihis, Bombo Carla. Yes, diba sa napasakaan Bamboan. na to siya sang kaso ni 28 anyos pa lang to si Kagawad. Abi Araneta, Bombo Carla, no? Yes. So napasaka na to siya Bamboan sa nga kaso ay inisubong Station 7, di ba? Yes, ini siya sa Station 7. Pero ang nag-operate sa to Bamboan o kung ang nagpatigal sa bypass operation amo ang City Drug Enforcement Unit Bamboan. Bakas-bakas man na si Dio. Sige, hol lang nila, Bombo Carla. Yes. Sakto gid Bamboan no kay tungod nga okay gid no ang performance sa aton sini nga mga kapulisan Bamboan. So nakabaton ini sila no sang bonus kag cash gift Bamboan nga gikan sa headquarters. So amo man ni ang gipasalamat sa mga kapulisan kabilugan gid ni no PNP national gid ini Bamboan. So ang NOPO Bamboan so nakabaton na ini sila sa ila sini nga bonus kag cash gift nga worth 5,000 pesos Bamboan. So sunod kay yes sana all gid Bamboan no. Wala pa sang December may nabato na ini sila yung bonus no nga gikan sa headquarters Bamboan. Susunod kay Pulis Lieutenant Joe Dices Catalogo, so hindi sila makabaton ini sila sang 5,000 pesos kag ako nakabaton na no ay ti kagapon ni Bamboan nagaabot ang ila sini nga cash gift ako na ila sini nga bonus so 5,000 pesos kag Bamboan ti ang hindi lang diriya makabaton sang sang 5,000 pesos ang may mga pending no may mga akong suspendido ini sila may ginapangatubang ini sila nga kaso so hindi sila sa makabaton sini nga 5,000 pesos kag bisan pa ano nga ranggo Bamboan may 5,000 pesos kagid o kung tulo para rihas ini sila tanan nga mabaton nga bonus Bamboan. So cash gift ni siya lain luwas pagid ni Bombo Carla sa ilang ano ni pagtawag di ba kung December may batunon pagid sila may 13th month pay or amo sina luwas pagid na. Yes sa Bamboan for sure may ari pa ni way labot sa 5,000 yati ang ila siniya kapag batunon niya by December tilain naman na iya Bamboan no pero iniya bonus ini nila nga nabaton nga gikan sa headquarters Bamboan. Oo. So, dapat inspired yun ni magtrabaho mga kapulisan. Takay bastantes bonus, bastante sa mga kag ang ila ng asuldo subong kadalag ko naman that's why gawin naman sa rason nga magtinamad pa. Yes, Bombo Carla. Yes, sakto gid Bamboan no tinaga-panumduman diri si Pulis Lieutenant Joe Dices Catalogo nga gabiton sa husto no ang ila sini nga nabaton nga bonus. So hindi lang one day billionaire Bamboan no. 1 year sustainer no. Tamo na ang term ni Police Lieutenant Joe Dices Catalogo. So gamiton sa husto ang ila sini nga nabaton nga bonus Bamboan kag dako gid ini nga bulig sa mga kapulisan Bamboan. So Bamboan, sige Bombo Carla, salamat gid. Sa Bamboan, may nag-report ikan sa patrol Bombo Carla Major Patrol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. So this is for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong iyang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Tiara malanggalioa nagasinulod man ang mga cash gifts, incentives, 13th month pay, no? Ti mga kapulisan niya, ugis dumuya naman lang kita yang hindi kita mag-perform kay kun sa mga bonuses lang kabastante man sa aton, no? Kita mo way pagani December may mga cash gift na nga mabaton. Ti kun ikaw ya pulis dumuya kanaya nga hindi kay mo iya mag-perform nga kumbaga way gid ya sang rason no? Nga hindi ka mag-perform kay sa compensation wise ara gid siya, no? Hindi ka na mahuya na. Tulog-tulog ka lang na sa police station. Hindi ka mag-perform. No? Duty mo, tulugan mo. Doon ko mahuya. Kung ako mahuya, ko ako sinaya. Diba?
Kaya iba natin mga kauturan, nagpapasana all na lang. Ti sana all may bonus, no? So pareho man sa mga government employees, kita mo mga government employees sa aton sa provincial capital, ang announcement ni Attorney Ray Frando Diaz, first week of December, mabato na nilang ilang at 13th month pay. Magluwas pa na ako na noon ng mga cash gifts, mga cash incentives, tanan, sang mga government employees, no? So, kung ikaw nagkatrabaho sa gobyerno, sa tuod lang gidya nga sugilanon, bastante ka gidya, bastante ka sa mga bonuses, bastante ka sa mga incentives, plastic on regular employee ka pa, kumbagaya, ang assured gidya ang imo, may ara ka ginasang ginatawag yang ang daw security mo bla nga ikaw yan nagatrabaho tapos hasta nga mag-retire ka that's why nga iniya dapat kung anong ginahatag sa aton mga compensation dira ano man na trabahuan ta ginayasang insakto hindi na niya pwede yang galigoy ta ti pareho ni ho. Dito ganiya sa Victoria City, nag-announce pagid sila yung may 14th month pay pagid yang ilang nga empleyado. Susperte na gid dyan, no? Kung may yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Mayong aga sa liwat, Bomboan. Mayong aga, gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Nagasugilano na kami diri sa mga bonus kay mga incentive. Okay, sa mga government employees diri, like sa provincial capital, kung niyabato nila first week of December lang ila sini nga 13th month pay. Ang sa Victoria City, Bombo Lindsay, may 14th month pay pagidya mo. Tapos sa mga kapulisan na Mondrea sa Negros Occidental, siguro mo man na sa inyo dira sa Iloilo, kabato na sa mga cash gifts na nila sang nagligad dya nga adlaw. Kaya mo na ganyan bako wala naman sa rason nga doon ng huya ka naman lang sinaya nga hindi kaya magtrabaho, no? Hindi ka mag-perform kay nga bastante kaya sa mga incentives kay mga bonuses. Ag sa busubong man sa dugang panamon diri yang balita, speaking man sa mo ni makatapos ang kapulisan ang City Drug Enforcement Unit, tinakadakop man sila diri sa isa ka high value individual sa ginpatigayon nga buy-bust operation diri sa Barangay 1 Syudad San Bacolod. Iniyado ka ordinaryo naman lang diri sa amo nya Bombo Lindsay nga mabayi madakpan sa drug buy-bust operation mo ining nadakpan naman ni bag-o lang ho 33 anyos pa lang ni siya, si Leyna Mabunay, pero nag high value individual na ni siya nga nagaduso sa illegal nga droga. Dumduman ko naman ang barangay Kagawads, barangay Alihis Blat, 28 anyos pa lang, Bombo Lindsay, tidakpan man to tiara to subungo nagakit-kit reha sa police station 7. Kaga subong man sa dugang panamon diri yang balita, pero speaking man bla sa nagahilapit nga adlaw sa Pasko, sus ang mga nagapanguna nga mga balaklon diri sa amon sa merkado, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kamalahal man tuod ang sa Libertad Public Market kay ining Libertad sa bagsakan mga ano na niya barato na ni kumparar bla kun kay diri ni nagapangumpra ang sa iban man namon nga mga merkado like ang Burgos Public Market, ang Central Market. So diri man is lagi pangumpra, pero ang kilo to sang Bombay tag 280 naman do 80 pesos gid ang ginmahal sang tinalikdan ng mga sinimana. And then ang paitan tag 200 man yang kilo amo ni mga nagmalahal subong. Tapos ang balatong ning isa ni kabugkos bla na Bombo Lindsay tag 70 pesos ang mga utanon diri sa amon subong kamahal man. Kag ang sa dugang panamon diri nga balita, ang kaso sang kolera diri sa amon sa Negros kag sa syudad San Bacolod nagsaka gid kay man 59 na tanan ang 59 na ang kaso iya sang kolera diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad San Bacolod. 39 diri sa Negros Occidental kag duha ang patay sunod diri sa data sang Provincial Health Office. Sa Talisay naka-record sang 17 ka mga kaso sang kolera, ang sa Silay City 13, sa Ibi Magalo na 6, sa Victoria City duha kag isa sa Cadiz City. While ang Bacolod City from 18 cases nagsaka na subong sa 21 ang kaso sang kolera. Amo ni so far, mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
Aha. Sige, balik-balikan talang ang Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita anay sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ginakondinaw sang amon nga St. John the Baptist Cathedral Church. Ini bala nga nagakatabo nga pag-sugal-sugal sa mga peryahan diri sa amon nga Banwasang Kalibo. Ti suno to kay Father Tad Vilandres, kinahanglan nga maghimo na sang tika nga amon nga local government unit agud nga pundohon na ang ini nga nagakatabo nga sugal sa mga peryahan diri sa Banwasang Kalibo. Kay ti siling niya to ang simbahang Katoliko way nagapabor sa amuni nga mga hilimuon kay ti ginaturan ang mga tawo nga sugal o kung isalig to ang ilang pambakal bugas nga ipusta anay no i-rely anay sa ini nga sugal samtang gina-challenge man diri sang isa ka sangguniang bayan member diri sa Banwasang Kalibo, particular ni Kalibo Sangguniang Bayan member Augusto Tolentino, si Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro, ang barangay Kagawad kag nagapungko nga spokesperson ni Mayor Sucro nga si barangay Kagawad Marxie kag ang amon nga katapos ang Kalibo PNP nga taong katuna ini nga nagakatabo nga illegal nga sugal sa peryahan diri sa Banwasang Kalibo. Gin-challenge na to, siling niya to, dapat ang LGU Kalibo kag Kalibo PNP magbugtaw na or else magaisip ang tawo nga nakabaton sila sang ini nga tong o kunti ba si tugin bayaran nga way nagahimo sang aksyon sa ini nga lapnaag no kag ginareklamo sang mga aklanon nga nagakatabo nga illegal nga sugal sa sulod sang mga peryahan diri sa amon nga Banwasang Kalibo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, inibala kasunod sa gyapon sang pagpatay sa aklanon blooded nga broadcaster nga si Percival Mabasaw kon Percy Lapid. Nagadihon sang resolusyon ng amon nga sangguniang pandalawigan diri sa probinsya sa Aklan nga nagatuyo nga pundohon na ini nga mga bayolente nga aksyon kag pang-atake sa mga mamahayag o kon media diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Si Aklan 2nd District Board Member JT Hada ang nagapanguna nga sponsor sa nasabitan nga resolusyon kag ini nagatuyo gid nga maprotektahan ang mga media particular di sa Aklan kag syempre tikang Manila ini kay man ini nga si Percy Lapid ginakabig gid nga isa ka dugong aklanon gid nga broadcaster. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Balik kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Saliwat, Bombo Lensi. Kamusta nga ako nasulod? Okay, good, Bombo Rita. Wondering ang mga balita sa syudad sa Rojas sa mga probinsya sa Capiz. Ang smoke-free, vape-free ordinance ni City Councilor ni Dr. Pip Ascension ang aprobado na sa Sangguniang Panlungsod. Ining ordinansa ang may kaungdano nakasaad diri nga tinutuyo sining ordinansa ang maprotektahan ng publiko kag malikaw sa hindi maayong resulta sa pagpanigarilyo o kung paggamit ng vape ang mga minor de edad, especially ang mga minor de edad kag may kaungdan ining ordinansa nga magapahamtang sa designated or smoking vaping area sa mga pampubliko nga lugar kag ginapanugutan lamang nga magpanigarilyo diri ang 21 anyos pababaw kag sa vape naman 18 anyos. Kung madakpan ang mga magalapas sa sining pagsulundan, may ara isang penalidad nga may ara ini sa nagakaigo nga penalidad. So 3,000 pesos sa nagagamit kag nagabaligya
tag 2,000 pesos naman sa first offense, 4,000 pesos para sa second offense, tag 5,000 pesos sa third offense o kung mahimo nga mapreso sa magalapaw pa dira nga mga offense. Sa dugang namon diri nga mga balita, closed season na ho sa ang Visayan Sea. Ini ang ginkumpirmar ni Mr. Edwin Javier, ang Provincial Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa DFAR, Capiz. Sunod diri kay Mr. Javier nga sandig sa Fishery Administrative Order o kon FAA 167-3, ini ang tuigan nga ginapatuman no ang ining closed season sa porsyon sa Visayan Sea kung sa diin ginadumilian ang pag-harvest o kung ang pagpangisda sa mga isda nga kaangay sang mga tuloy, tabaga, tamban, bulaw, mga hasa-hasa dira kag balantsong kay agod nga mahataga naman sang nagakaigo nga mga binulan agod nga makaano naman makapadamo naman ang nasambitan nga mga isda. Kag diri sa susunod sa Rojas, may nagakaigo man din nga pagsulundan na nagaano sini no palawig sa 4 ka bulan. Kag ang ibisa naman yang LGU ang nagano naman nagpugyon man sa sining pagpatigayon sa closed season sa kalalawran nga sakop sang Visayan Sea. Sa amon pagdiridugang nga mga balita ginapandaman sa mga kapulisan ng publiko nga maghalong kag mangin aligmat bala kay ibangod sining asod-asodo nga reklamo sa aton nga mga kapulisan nga nagapangsulod sa mga puloy-an ang mga kawatan. Kay isa gani kung may CCTV tikit anon galing kay gawin tikon kay isa makapulik ang CCTV kay madulom kag hindi klaro ang itsura sang mga kawatan. Gani nagapanumdum diri si Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo, ang hepe sa Rojas Component City Police Division nga mangin aligmat ang mga pumuluyo especially kung kaaganhon di situate nila nga secure ang ilang mga lugar. Nagsamon nga police report tayo ahay napatay gyud ining electrician, registered ini siya nga electrician matapos na makuryente. Oo, na kuryente ni siya kay man sa iya nga pagpadulong sa iya naginyo nga mapatakod kun tani isang linya sang kuryente ay nag-agi na siya sa kahon bala o kon sa pilapil ay nadanlog siya may ara sang nagalaylay nga kable sang kuryente kay isa bala magpatakod bala mga ara sa sa layo bala sa highway ti may linya gid na sang kuryente may kable nadanlog ining biktima na dalin asya ay why niya man to na expectar nga kaysa nagapangitag kita sang kalaptan naton nakaptan niya tong nagalaylay nga kuryente ti na kuryente gid siya patay. Ini natabo dito sa may bahin sa Banwasang Tapaz. Kung sa diin gani diri ang biktima ang gintilala kay Rodante gintilala diri sa kay Rodante nga ti residente dito sa may bahin Atanasio 53 anyos nga residente iya sang sitio Masnang Barangay Agambulong Hamindan Capiz pero ginpatawag siya dito sa may Banwasang Tapaz sa Barangay Candelaria agud nga magtakod kun tani mag-install sang kuryente. Amo ni so far mga balita diri sa amon sa siyudad sa Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz balay sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tigin aprubahan na sa Infrastructure Development Committee sang Regional Development Council Region 6 ang proposed 1.782 billion pesos nga budget para sa rehabilitation sa mga nagkalaguba nga mga infrastruktura kag dalan sa naglaslas ang Bagyo Paeng. Tianggi pahayag dari ni Mayor Jared Ranias nga mong chairman sang komitiba ila ini nga iga-endorso sa level sa Senado, Kongreso, sa Department of Public Works and Highways kag sa Office of the President. Samtang positibo ang nangin reaksyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag sa Department of Transportation sa pagpresentar sa Iloilo City Government sang Local Public Transport Route Plan. Sunod kay Mayor Tranias nga makadto sa syudad sa masunod nga tuig ang tiglawasang nasambit nga mga ahensya sa diin dala na sa mga ini ang aprobado nga Local Public Transport Route Plan. Sunod rin sa iya na nangin matalunsay ang pagplastar sa LPTRP sa diin paborable ini para sa mga motorista kag mga
pasahero. Tibukas man ring amon nga alkalde sa anuman nga suhesyon sa pagpatuman sini. Di ginako man rin ni Mayor Treñas nga nagtugas ang huol sa mga pasahero ang ining pagpatuman sang local public transport route plan na amo man ang nagtulod sa alkalde nga ini ang i-suspend. Samtang sa iban panamon nga mga balita, ginathag diri sang Iloilo City Veterinary Office nga wala na paidalom sa test ang mga nagkalamatay nga mga baboy nga ginkapig suspected cases ang African swine fever diri sa may Zone 1 Takas Haro. Tisuno diri kay Dr. Suzette Lial, ang veterinarian 4, iyaging pahayag nga ti wala nakakuha sang sample sang dugo sa napatay nga baboy bangod nga ti patay na ang mga ini. Tisuno sa veterinarian, mayara man sila sa patigayunon nga surveillance test sa mga baboy sa lugar apang ti wala pa iniyasang schedule. Ti matandaan nga na-record ang suspected case ng balatian sang napatay ang isa kanayon nga ginsundan man sang kamatayon pagid sang iyaya nga mga idik. Ti ginapahayag nga nagmasakit ang ining nayon kasunod sang paglaslas sang Bagyo Paeng. Samtang sa iban panamon nga mga balita, nakita nito Bombo Radio Western Visayas ang video bala nga tinag-viral halin sa isa ka estudyante nga nagasakay sa series bus kung sa diin tinaghilibion toya ang estudyante kay nagbayad siya sang 500 pesos o galing kay tigi na-insist gidya sang konduktor nga wala kuno nagbayad sang 500 pesos sa baylo. 100 pesos ang ginbayad kuno sang estudyante. Ti ang 500 pesos na tukuntani allowance pa to sang bata. Ginsuspend rio sang Volare Car Transit ang ining konduktor nga nagpakatiga nga ibalik ang sensilyo sa kwarta nga ginplete sang estudyante nga pasahero. Ti nagpangayo man diri sang sang pasaylo ang nasambit ya nga konduktor. Di under ini siya sa subong suspension ang ining konduktor. Kati nagahinulsol ini siya Bombo Radio Western Visayas nga natabo ini kati nagdepensa nga hindi niya matandaan ang tanan nga nagabayad ilabi na nga ti madamo kuno ang mga pasahero nga nagasakay sa bus. Samtang ti ang mga regular employees Bombo Radio Western Visayas, mga government employees nga ti regular na ya, amat-amat na nga ginakuha ang ilang mga year-end bonus. Ti may mga nakitaan kita dirigani sa mga bangko nga ti malaba-laba nagawang pila. Kaya gina-check na yang ila tagsa ka mga account kung nagsulod na ya ang ila nga year-end bonus. Ti dako gini nga bulig sa mga empleyado. Kung tani magluwas lang ya sa iban kag nga masiling nato ti hindi man tani deserve nga makabaton sa bonus kay ti obra lang Manila. Chismis, kata-kata, Facebook, hampang Candy Crush, malag-in lang tapos malagaw-lagaw, bumbuan. Baw, amugid, bombolinse, ang balko na gani kay na. Sus na ka namin na sa mga yumi-home, sa mga makabaton sang bonus, ang mga government employees, makatapos lang sang kapulisan, di daw mahuya ka bombolinse, no? Nga hindi ka mag-perform, inablang daway kay imo yan nagatrabaho, do kata-kata ka, pag-abot mo pa sa opisina, mo pa pagpamahaw mo, pag-abot mo pa sa opisina, do hindi ka na magsugod trabaho, kay way ka pakakaon, manghusay ka pa, mangpulbos ka pa, mapagkwapa ka pa, tapos do wala ka malang hinimuan, do mahuya ka, no, bombolinse? Amo tani, dapat ko tani, mahuya man ko tani Pero ti sa 100% nga mga government employees, mga regular government employees, Bombo Radio Western Visayas, gamay lang manadari ang mga wala mayo ga obra sang ilang katungdanan. Mamati dapat kung tani nga tigabaton sila sweldo kati kwarta man inayas ang publiko, kwarta sang tao ang ginapasweldo sa ila, ti tani tungdan manila sang maayong ilang trabaho, Bomborita. Gidi, mahuya-huya man kung tani ning mga way huya. Ay huya, kay mahuya-huya man kung tani sila, makonsensya na lang ni sila ining mga wala nagahimo sang ilang mga katungdanan. Di nagapati kita nga madamo no sa mga empleyado sa aton nga gobyerno, mga nagatuman niya sa ilang pagpanerbisyo. Ilisipon man lang inang pag-abot sa opisina nila, na sagad pa nila ka lantaw ang ilang mga outfit, no? Ang ilang mga tsura dira
kumparar sa mga himuon nila nga mga paperwork si Bombolinsi. Ang iban talaga ni ang ila pagsulod pa lang sa opisina, dayon ka libak to sa empleyado sa piyakman nga opisina, araw-araw pa. Ang iba niya nga mga government employees, Balabombo Radio Western Visayas, do mga mayor, kisa sobra pa sila sa department head nila kung mag-asta mag-deal abi sa tawo, in kaso nga may iinog transa kadabaw. Kung kaisa nagapudag-pudag, pagkataas pang kilay, Bombo April. Ay, sakto ka gidira Bombolensi, no? Makarelate gida kita sa imo nga ginapanghambal. Kag of course makarelate gida ang aton nga mga kabombo kay ti amo gid ang problema no sa mga government employee kung kisa daw imbes nga maging maayo ang ilang pamatasan or maayo ang pag-approach sa sang tawo sa ila. Nagataas gilayon ang kilay nila imbes to nga hindi mahadlukan to ang mga pobre nga pangayo tani sang bulig. Nakulbaan na lang to nga maggasaka sa opisina kaya daw ka terror gilayon ang ilang mga aura, hindi lang aura, pati ang batasan nga ilang nga ginapakita. Pero ama nami man tani Bombolensi no mahambal man to sang tawo nga syempre tax man to ang ginahatag sa ila ay deserve man tani nila pero daw ang iba na hindi gituod Bombolensi. Amo gid amo na gani kakatingala kita kon kaysa nga mga hindi man tanan gamay man lang na sila pipila man lang na sila ka mga empleyado sang gobyerno nga gid sila yaman supladahan gid yan ilang tawo nga nagapangayo sang bulig sa ila nga sa lamang sa kamatuoran ng mga tawo man ang nagapasweldo sa ila. Sige, lang na ginangakon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Okay, sige. Kagway naman kita may nabilin nga tiyempo sa subong iyang aga. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 39 days to go before Christmas. 39 dias na lang, kag Pasko na. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakuludon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalag sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan na sang November sa ningatig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kakaroon sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 39 kaadlaw na lang nabilino ko na 39 days to go before Christmas. Kagkaroon, kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, income sa Bacolod City Treasurer's Office. Nagsaka na humalin sa nangin updated ang pagbayad sa mga tenant sa Manukan Country. Pagpasaka sang sweldo sa masunod nga tuig, suportado sang labor group sa Negros Occidental. Mga kapulisan sa Bacolod, ginapahanumduman nga hindi magbaton sa mga regalo sa karon nga Christmas season. Sa balita national, Pilipinas, nagaprioridad gihapon sang self-sufficiency sa isda, bisan mag-import sa 25 mil katinolada sa nagkalain-lain nga isda suno sa B4. Department of Health nagakinahanglan sang 27 billion pesos nga pondo nagikan sa DBM para sa COVID allowance sa mga health workers. Sa balita international, group of 20 countries nagakonsiderar nga magpasar sang resolusyon nga nagakondenar sa Russian invasion sa Ukraine. Sa balita nga espesyal, 8 ka bilyon nga tawo sa bilog nga kalibutan, isa ka baby girl nga ginbunag sa Manila kahapon. Sa balita sa negosyo, Malacanang, kampante nga mapanubo ang poverty level sang Pilipinas sa 9% sa masunod nga 6 katuig. Sa balita sa hinampang, Filipino wakeboarding athlete nga si Raf Trinidad nagpauli isang silver medal nagikan sa international competition sa Thailand. Sa balita sa entertainment, former beauty queen nga si Ariela Arida nagalam sang bag-o nga era sang Miss Universe idalam sang bag-o nga tag-iya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad tumakabombo nga ito mga headlines sa karon sa ilo na kita sa detalye na sa nga ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Kag karon mga kabombo, kadto na kita sa detalye na sa nga ito nga nagapanguna nga balita lokal. Nagasaka ng income sang Bacolod City Treasurer's Office pagi sa updated nga pagbayad sang renta sa mga stall owners sang Manukan Country kag sang 3 kadalagko nga mga merkado diri sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., santo sa agreement sang syudad sa mga stall owners sa Manukan Country. Ang ilang first payments ang ilang mga arrears kag monthly payment nga 2,400 pesos ang magasugod sa katapusan sang bulan sang Nobyembre gani amo ini sa karon ang ilang nga ginabantayan. Samtang nakahatag naman sang notice ang City Legal Office sa mga stall owners sa mga merkado nga mayara sang unpaid arrears. Sunod diri malapit 90% sa merkado ang ginahatagan sang notice ang Oktobre nga sila ang dapat nga magbayad sang 10% sang ilang nga arrears kada bulan. Sa karon wala pa ini sang record kung sila ang nag-comply. Apang nagsaka naman ang collection sa merkado santo sa data sang City Treasurer's Office. Nagpanugyan si Ting nga dapat nga bayaran sa mga stall owners ang ilang mga arrears agod nga hindi mga nabugat para sa ila kung mag-implementar ang syudad sang panukot. Subong gabayad na sila eh. Ang agreement nila, ang sugod pa lang ang first payment nila daw mo subong ni na end of the month ng November. Subong daw monthly daw gabayad na sila. Subong siya sa kondisyon mabayad na sila monthly gidya mo. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Samtang ginasuportahan sang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o gawa,
ang pagpanawagan sa mga wage increase o kansang wage increase kadungan sa pagsaka sang rate sang inflation kag pagmahal sa mga balaklon ilabi na sa mga basic commodities. Sa interview sa Bombo Radyo kay gawa Secretary General Wenny Sancho, makit-an gid ang tanan nga indikasyon nga kinahanglan sang wage increase para sa mga mamugon sa pungsod. Sunod rin nagadangat sa kapin 7.7% ang inflation rate, nagataas ang presyo sa mga balaklon kag naganubo ang purchasing power sa mga konsumidor kag trabahante. Sunod rin mayara sang ruling wage order number 26 ang National Wages and Productivity Commission nga nag-take effect sang Hunyo 5 kag Santo sa layi, mayara sang isa ka tuig nga period nga hindi matandog ang existing wage order, magluwas lamang kung may supervening conditions. Nagapati si Sancho nga sa sitwasyon sa karon, nagasululobra ang supervening conditions bangod sa tuman nga pagsaka sa presyo sang gatong kag basic goods and services. Nagikan sa iya eksperyensya, kung sila ang mag-file sa petition para sa wage increase, sila ang hambalan nga i-determinar pa kung na mayara sang supervening conditions apang maskin ang hindi ekonomista makakita gid sang indicators. Suno sa iya agod hindi o kan agod ini ang matilawan, dapat mayara sa maskin ano nga labor organization nga mag-file sa petition para sa wage increase kag mas matahom pa kung mayara sang consolidated petition. Ginapaabot naman sini nga magapamatok diri ang management kag igarason nga bag-o lamang naka-recover sa pandemic. Sunod sa iya samtang ginatinguhaan nga mapasar ang petisyon, paabuton gid ang struggle para sa wage increase sa mga mamumugon. Suhestyon sini sa gobyerno nga maghatag anay isang subsidy sa mga workers, tubtob nga sila ang maka-issue na sang wage increase. In the first place, kinahanglan magid may indications na makita naton subong. Kinahanglan magid may wage increase, no? Emanti ang aton nga inflation is about, I think, 7.6 or 7.7, no? Nagataas ang presyo. Kaya ang purchasing power sang workers, kung nagataas ang inflation, nagadrop mo na siya, no? Nabatian si gawa Secretary General Wenny Sancho. Samtang nagpahanumduman director sa Bacolod City Police Office o kon BCPO sa mga kapulisan nga hindi magbaton sa mga regalo sini nga Christmas season, sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginpaig sini nga una na nga nagpahanumdum si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azorin Jr. sa mga police personnel nga ginadubilian ang pagbaton sa mga regalo maskin sa kaisin o nagikan. Suno kay Martir ini agod nga malikawan ang mga haka-haka o kon mga malisya. Sunod diri mas maayo naman ini bangod mayara man sang bonus ang mga kapulisan. Nagpanugyan man ini nga gastuhon sang maayo ang ilang Christmas bonus agod nga maka-benefit kag maka-enjoy sang Paskwa. Suno kay BCPO Director, wala mayara man naman sila sang security plan para sa holiday season. Especially sa upcoming military season. Amo mo na may reminder sa every Christmas season na hindi magbatan sa mga gifts. Ay siguro para ma-avoid na ng mga kung ano na pala mas mali mo na gamit yung mga bonus man kami. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kag sa katapusan nga balita lokal, temporaryo nga magapungko bilang acting commander sang Visayas Command sang Armed Forces of the Philippines si 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo matapos nagretiro si Lieutenant General Robert Daoz. Sa interview sa Bombo Radyo kay Arevalo, ginpahayag sini nga matapos nga nagretiro si Daoz, mayara pa sang proseso nga agyan tuhoy sa pag-assign sa magabulo sa iya. Gani in the meantime, inianay ang gintalana ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro nga mangin acting commander bilang pinaka-senior general sa Visayas. Hindi naman sinimasabat kung tubtob saan o siya magapungko sa pwesto, bangod din ang magadepende pa kung saan o maaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang appointment sa mangin commander sang Visayas Command. Sa karon duha ka posisyon ang ginakaptan ni Arevalo. Ginpahayag man sini ang pagpakibatok-batok sa CPP-NPA ang hindi lamang iya kay AFP kag PNP, kundi sang tanan nga mga pumuluyo, gani dapat nga magbuligay agud sila ang malutos. Sa bahin sa operations, ila pa iga-intensify ang ilang mga operasyon batok sa armado nga grupo. May proseso pa kasi yan dahil ang appointment ng commander ng Visayas Command is approved by the President. So medyo may proseso pa yan na dadaanan. For the meantime, as the most senior general dito sa Visayas, tayo muna ang tinalaga ng Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, na maging acting commander.
Nabatian si 3rd Infantry Division Commander Major General Benedek Arevalo. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, patay ang 63 anyos nga tricycle driver matapos nga madulaan sang kontrol sa ginadala nga tricycle sa barangay Cubay, siyudad sang La Carlota. Ang biktima kilala nga si Freddy Rivera, residente sang sitio Kingalan, barangay La Granja sa nasambit nga siyudad. Suno kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sang La Carlota City Police Station, mayara sang 7 ka pasahero ang tricycle nga ginadala ni Rivera. Sang nadulaan ini sang kontrol, gani iya nga ginliso sa piya ka bahin sang dalan ang tricycle kag gindiretso sa kampo. Nag-agom sang minor injury sa mga pasahero sini. Apang wala nakaluwas ang driver kung sa diin ini ang gindeklarar nga dead on arrival pagdangat sa ospital. Uri ng isa ka tricycle na si certain Freddy Rivera. Ito nga driver is dulaan siya controls. Iya nga drive na tricycle. Nga may mga pasahero ini siya. Pito kabilog iya nga pasahero. Then nag-overshoot ini sa sugarcane field. In tricycle ya. Naliso iya. Minor injuries naman iya mga pasahero. Pero siya, nandala sa hospital. Kag ginunturnaw siya dito na arrival. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sang La Carlota City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad ito mga kabumbo nga mga balita lokal. Karon bantayan naman nato ng atong balita national, international kagiban pa. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton mga kabombo, kantuan ang aton mga balita nasyonal. Aton daning nga hibaluon ang aton nga weather update. Ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Yaran sa piya kalinya, Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo. Ang shear line ang makapekto sa eastern section sang Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ o kun ang pagsugata ay sang hangin nga gikan sa Northern Hemisphere kag Southern Hemisphere ang magapekto sa Mindanao. Samtang subong nga adlaw, maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagob sa Aurora, Bicol Region, Eastern Visayas kag northern portion sang Quezon tugas sang shear line. Ang Caraga, Davao Region kag Sac-Surgen ang maeksperiensyahan o kung maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagob tugas sang ITCZ. Ang nabiling nga bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya naman sa nga maghulugal-umon tubtob sa bagal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Mamatyagan sa eastern section sang Luzon ang makasarangan tubtob sa baskog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa baskog ang pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minhana sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 32 degrees Celsius nga may 86% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3.5 kilometers per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0 km per hour nga mostly cloudy. Naga, 24 to 30 degrees Celsius nga may 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 km per hour nga may scattered clouds. Rojas, 26 to 29 degrees Celsius nga may 89% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 4.8 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius nga may 85% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:44 subong nga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligat stock ng alas 6 sa aga. Kagamuyan to mga kabombo ang dalagan sa aton nga panahon sa aton nga weather update. Ikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Kagkaroon saylo naman kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Ginpahig sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR nga prioridad sa gihapon sang Marcos administration ang seafood sufficient apisar sa sufficiency apisar sa plano nga pag-import sang 25,000 metric tons sang isda. Suno kay BFAR Information and Fisher Folks Coordinator o Coordination Unit Head Nazario Briguera, apisar nga importante ang import plan ug nya masiguro ang nagakaigo nga supply sang isda sa close fishing season. Ini ang wala nagkakahulugan niya ginapabayaan na ang fish sufficiency plan sang administrasyon na ibaluan nga sa tion sang close fishing season. Ginadumilian ang mga korporasyon sa pagpangisda sa sulod sang 3 ka bulan agud niya mapahanugutan ang mga isda nga magpadamo. Agud niya masiguro ang nagkakaigo nga supply sang isda sa wet markets. Ginaprubahan sa Department of Agriculture kon DA tinalikdan niya semana ang importasyon sang 25,000 metric tons sang frozen
rounds kad o kon tuloy, big eyes kad o kon matan, mackerel, bonito o kon tulingan, kag moonfish o kon bilong-bilong. Humalin subong nga Nobyembre 2022 tugtog Enero 2023, suno kay Briguera, nagapabili ng ilang nga tinutuyo nga makaangkon sang fish sufficiency. Gani sila ang may ginabuhat man nga conservative measures kangay sang closed fishing season, agod nga magdamo ang mga isda nga sa ginalantaw nga long-term solution. Samtang ginpahayag sa Department of Health nga padayon ang ila komunikasyon sa Department of Budget and Management kag sa iban pang ahensya sa gobyerno para sa dugang nga pondo para sa COVID-19 response allowance sa mga healthcare workers. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa karon sila ang nakapagawa na sang 19.4 billion pesos nagikan sa General Appropriation Act ag Special Allotment Release Orders nga ginrelease ang DBM para sa mga healthcare workers. Dugang pasiningas ang damlag lamang sila ang nag-request naman sang 27 billion pesos nagikan sa DBM, kung sa din ang letter ang ginpadala sa Nobyembre 8, agud makover ang nabilin nga binulan sang tuig nga wala pa na-cover sang health emergency allowance. Pahayag ni Vergere nga ginaulat pa nila ang sabat sang DBM sa nasambit nga request, kag ang issuance agud nga mapanagtag na sa mga healthcare workers. Nagalao man ini nga antes ang Pasko mahatag na ang mga ini, agud nga mangin malipayon ang Pasko sa mga healthcare workers. Madumduman na ginpirmahan ni former President Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11712 o kanang Public Health Emergency Benefits and Allowance for Healthcare Workers Act nga naghatag sa mandato sa pagpadayon sa benepisyo sa tanan nga mga healthcare workers sa pungsod kadungan sang COVID-19 pandemic ag iban pa nga public health emergencies sa palaabuton. Just recently, nag-request po tayo ng 27 billion from DBM. We released the letter last November 8 para po makover na natin yung remaining months of the year na hindi pa po nako-cover for our health emergency allowance. So antayin lamang po natin yung sagot ng DBM and of course yung issuance para maibigay din po natin sa ating mga healthcare workers yung kanilang benefits sana bago magpasko maibigay natin para masaya ang Pasko ng ating mga healthcare workers. Nabatian si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Samtang ginpaidalom sang Office of the Ombudsman si National Irrigation Administration na Kondiya Administrator Benny Antipurda sa preventive suspension sa sulod sang 6 ka bulan kag wala sang pagabatunon nga sweldo, nakita sang opisina nga mabaskog ang guilt ni Antipurda santo sa complaints nga ginfile batok sa iya sang pila ka mga NIA employees. Ang administrative complaints na ginalakipan sang grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of service, kag operasyon. Santo sa ombudsman, wala ginakalipay ni Antipurda. Sang ginpagwa sa mga abogado sa NIA, ang pahayag nga ang most senior officer sa ahensya nga si Administrator Ricardo Visaya, ang ibutang nga acting administrator, santo sa Memorandum Circular No. 1 ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ginhingyo man ni Antipurda nga paluson na ang term nga acting sang siya ang gin-appoint bilang acting administrator. Ginpahayag nga ini ang nagresulta sa pagbalos ni Antipurda sa mga empleyado kung sa diin sila ang gindumilian sa pag-travel. Ginaaligar man nga ginpakahuian sini sa atubang sang publiko ang pila ka mga empleyado kag gin-reassign apisar nga wala sang nagakaigo nga basihan. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, naglapaw na sa 100 billion pesos ang revenues nagikan sa sektor sang turismo bungod sa masobra 2 ka milyon nga mga turista nga nagbisita sa Pilipinas. Humalin sang liwat nga ginbuksan ang borders para sa leisure travel sang Pebrero subong nga tuig. Santo sa Department of Tourism o DOT, kabugusan nga 2,025,421 visitor arrivals ang na-monitor sa pungsod as of November 14. Gikan sa nasambit nga figure, 73.43% o kon 1,487,343 ang mga foreign tourists, samtang 26.57% o kon 538,078 naman ang overseas Filipinos. Sa latest data nagikan sa ahensya, makita nga mga visitor arrivals sumalin sang Pebrero tubtob Setyembre tuig 2022
Ang yara na sa estimate nga 100.7 billion pesos, mas mataas ang sa 4.94 billion pesos nga na-record sa kaangay nga period tinalikdan nga tuig. Suno kay DOT Secretary Cristina Frasco, ang latest figures ang naglapaw na sang masobra 1.7 million kung ipaanggid sa tourist projections sa ahensya. Ini ang nagapakita lamang nga may mataas nga demand sa mga pagbiyahe padulong sa aton matahom nga pungsod, samtang ang pagbutang naman sang Marcos administration sang turismo bilang isa sa mga prioridad ang nagapakita nga yara sa insakto nga banas ang pungsod padulong sa recovery. Ini ang ginatubang pinaagi sa padayon nga implementasyon sang enabling mechanism nga magapakita hindi lamang sang pagkabukas sang pungsod sa pag-welcome sang dugang mga turista, kasubong man ang pagsanyog sa mga tourism business kag livelihood opportunities para sa mga Pilipino. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligan sa takna alas 6 ang aga. Kagkaroon kanto naman kita sa detalye nasa ating nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Indonesia, ginakonsiderar sa mga leader sa Group of 20 o G20 nations ang pagdraft sang resolution kung sa diin kadamuan sa mga membro ang nagakondinar sa gera sa Ukraine kadungan sa panindugan. Ngayon niya nagapalala pa sa paghuyang sang global economy sa 16-page draft declaration. Nakapagkit nga mga pananawan kag assessment sa sitwasyon kasubong man sanctions. Ini ang ginaduktar sa mga leader sa ginalauman na nga pamatukan sang Russia payag sa mga diplomats nga mahimo ipagwa ang desisyon atoy sa resolusyon subong nga Miyerkules santo sa draft apisar nga ang G20 ang hindi nagkakaigo nga forum sa pagresolbar sang security issues. Aminado ang mga ini nga ang security issues na nagatugas ang dako nga konsekwensya sa global economy. Naibaluan niya ang G20 Ministers Gathering sumalinsad to ang napasdawan sa paghuman sang joint declaration bangod sa disagreement sa tunga sang Russia kag iban niya mga miyembro. May kaangtanan sa language kalakip na sa kung paano ginalaragway ang giyera sa Ukraine. Ang summit ang ginpatigayan sa isla sang Bali sa Indonesia ang nagamarka sang 11 nga pagsinapol sa G20 leaders. Humalin sang gin-invade sang Russia ang Ukraine sang Pebrero nga ginalaragway sang Russia bilang special military operation. Ginistoryahan sa meeting ang giyera kag ang kahangawa sa epekto sini nga nagapalala sa global inflation kasubang man food kag energy security. Kag sa katapusan nga balita international sa Indonesia, sa Group of 20 o G20 Summit, ginpahayag ni Foreign Minister Sergey Lavrov sang Russia nga unrealistic ang ginplastar nga kondisyon sang Ukraine para sa liwat nga pag-umpisa sang paghinunanon sa Moscow. Ini ang kadungan sa mga panawagan nga tapuso na sang Russia ang konflikto. Suno kay Lavrov, tanan nga problema ang yara sa bahin sang Ukraine nga santo diri nagabalibad sa negosasyon kag nagapapanaog sang kondisyon nga maathag nga unrealistic. Sunod rin palabot na niya ang ila posisyon sang siya ang maghinunanon kay French President Emmanuel Macron kasubong man ginpaathag man sa niyang posisyon sang Russia sa paghinunanon kay German Chancellor Olaf Scholz. Madumduman nga ang Russia kag Ukrainian officials ang nagpatigayon na sa pila ka round sa negosasyon sa una pa lamang ang mga binulan sa paglinaway. Kalakip na ang meeting nga gin-host ni Turkey President Recep Tayyip Erdogan nga natapos nga wala man lamang sang kasugtanan nga makapahagan-hagan sa pag-ilinaway. Kaupod sa United Nations kag Turkey, ang Russia kag Ukraine ang nagpirma sang kasugtanan sang summer nga nagabukas ang pila ka mga Ukrainian ports agon mapanugutan ang grain exports gikan sa isa sa mga pinakadako nga producers sa kalibutan. Samtang sa balitang espesyal, nakuha sang isa ka baby girl ang titulo bilang ika-8 billion baby o kung ika-8 ka bilyon nga tawo sa bugos nga kalibutan sang iniyang ginbunag sa Manila kahapon Nobyembre 15. Si baby Venus Villorente ang nangin ika-8 billion nga tawo sa kalibutan kung sa din iniyang ginbunag alas sa 1:29 sang kaagahon sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital. Suno sa iloy nga si Margaret Villorente, tuman ang kalipay nila bangod ang ilang nga bata ang nangin ika-8 billion baby nga para sa ila, isa ka blessing. Samtang ginalauman sang Commission on Population ang development nga ang symbolic baby, mangin isa ka simbolo man sang pagsanyog sang buwas damlag sang pungsod. Gani ginainganyo sang Popcom ang mga local government units nga buligan ang kinahanglanon sang bata kasubong man sang iban pang makabataan sa ilang panglawason, pag-eskwela kag puloy-an. Para naman sa National Nutrition Council, importante ang una nga 1,000 kaadlaw sang bata nga nagakinahanglan sang hustong atensyon
populasyon agud malikawan nga mangin malnourished o kun hindi makatapos sa pag-eskwela. Suno sa Popcom, nagnubo ang populasyon sa Pilipinas sang 1.9% nga fertility rate subong nga tuig 2022 kung ikumpara sa 2.7% sang tuig 2017. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginplastar sang palasyo sang Malacañang ang mga paagi agod nga mapanubo sa 9% ang poverty level sa pungsod tubtob sa tuig 2028. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Kampante ang palasyo sang Malacañang nga mapanubo sa 9% ang poverty level sa pungsod sa masunod nga 6 katuig. So sa Office of the Press Secretary, ginpahayag ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga mapanubo ang poverty level paagi sa paghimo sa madamo nga trabaho kag pagpasanyog sang social protection system. Suno kay Balisacan ang pagsulod sa madamo nga negosyo nga nagahatag sang dugang nga trabaho kag paghatag sang atensyon sa social protection agud nga ma-address ang mga problema nga nagadala sang bagyo kag krisis ang makabulig sa Pilipinas agud nga madasig nga mapanubo ang poverty ukon kapigaduhon nagikan sa subong nga 9% ukon 9% sang kabuusan nga populasyon ang pigado. Suno sa Philippine Statistics Authority sang tuig 2021 ang poverty incidence sa Pilipinas ang nagsaka sa 19.1%, butang balon 19.99 million ka mga Pilipino ang pigado. Ini ang mas mataas kung ikumpara sa 16.7% nga poverty incidence ang tuig 2018. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 21 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 76 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 31 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 19 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 24 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 67 pesos and 55 centavos. Tubtob 67 pesos and 65 centavos ang presyo sang unleaded. 67 pesos and 75 centavos tubtob 68 pesos and 55 centavos ang presyo sang premium. Kag 76 pesos and 25 centavos tubtob 79 pesos and 15 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, ginpauli sang Pilipino wakeboarding athlete nga si Ralph Trinidad ang silver medal sang iniya nagdaog sa men's wakeboard wakeboard finals open sa International Water Ski and Wakeboard Federation o IWWF Championship nga ginhiwat sa Estai Wake Park sa Thailand. Ang 21 anyos nga wakeboarding athlete ang nag-score sang 85.67 sa second place nga nagpadugang sa iya nga achievements ang tangyara sa tion sang iya nga young career. Pahayag ni Trinidad isa ini sa mga handom niya nga gusto nga makuha kag thankful gid ini sa mga naagom niya nga silver medal sa World Championship. Ang Red Bull athlete ang una nga Pilipino nga nakakuha sang spot sa world ranking sang wakeboarding. Tuig 2019, ginhatagan ni Trinidad sang first silver medal ang pungsod Pilipinas sa 10th IWWF World Wakeboard Championship kag nag-secure sang isa pagid ka silver medal sa 2019 Southeast Asian Games. Samtang sa ato naman nga 2022 FIFA World Cup Trivia. Santo sa kasaysayan sang FIFA, 21 ang napatay kag 27 ang pilason, kalakip na ang pila ka mga kabataan sa isa ka bombing incident sa 2014 FIFA World Cup. Ang pagbomba nga natabo ang ginhimo sang Boko Haram terrorist samtang yara sa tunga sang hampang ang pungsod sang Mexico kag Brazil sa isa ka set-up viewing center sa Nigeria. Bangod sini madamo sa mga fans ang nagtiner na lamang sa ilang mga puluyan sa paglantaw sang World Cup tournament. Kag sa balita sa entertainment, nagalaom ang former beauty queen nga si Ariela Arida sang bago nga era sang Miss Universe sa idalom sang bago sini nga owner nga isa ka Thai billionaire. May chika si Bombo Macy of Amen. Sang former beauty queen Ariela Arida ang bago nga era sang Miss Universe sa pamalakad sang bago sini nga owner ang Thai billionaire nga si Anjak Rajutatip.
Pahayag ni Arida isa ini ka game changer matapos ang pila ka mga dekada nga yara sa Estados Unidos ang Miss Universe kag sa karon yara na sa Thailand nga isa ka Asian country. Bangod diri mahapos na lang ang pagbisita sa mga Pilipino sa Thailand sa gusto nga magtambong sa kompetisyon. Inisunod sa beauty queen nga naging third runner-up sa Miss Universe 2013. Iya man ginalauman ang tsansa nga magadaog ang Pilipinas sa madason nga kompetisyon kung sa di ng pungsodyar sa semifinals sumalin tuig 2010 nga ginhatagan sang highlight sa pagdaog ni Pia Wurtz back tuig 2015 kag Catriona Grace ang tuig 2018. Dugang pa niya iya man ginalauman nga madugangan pa ang mga advokasya sang organisasyon. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo nga nga kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adaw kita sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan na sa Nobyembre siniktig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. 39 kaadlaw na lang nabilino kon 39 days to go before Christmas. Kagkaroon nato naman nga bantayan ang masunod natin nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Makaupo naman natin si Bombo Erlin Bayonita. Sa katapusan kami nyo ng Intag Balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ngin padalas ang aton maukod nga tagpanati pagbasaon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Confidential Fund. Ginadibatihan sa Senado Confidential Fund nga ginapangayo sa aton Vice Presidente nga muman ang nagapungko nga DepEd Secretary. 500 milyones ka pesos tuman kadako si parado nga pundo nga ginapangayo sa malapit sa 700 milyones ka pesos nga pundo nga ginaprubahan sang Senado. Ano kuno ang paggagamitan sini sang aton DepEd Secretary? Nga mo man ang aton Vice Presidente. Sa pagibalo sa mga kakulangan sa mga bulutuan, hindi na kinahanglan ang tuman kadako nga confidential fund. Kaysa iya gani mismo opisina, pundo sobra 200% ang ginsaka. Kung ikumparar sa nagligad nga administrasyon, nga ang pundo sa opisina sa Vice Presidente, wala gani makalabot sa 1 bilyon. May isa ka senador ang nagdepensa. Pasugta na lang ang ginapangayo ni Sara. Kay tungod sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno, siya nagapangaduha. Gani nagakadapat lang nga suportahan siya. Amo lang ina ang iya mahambal. Pangod hindi man mapangapinan pundo nga ginangasal. Confidential fund nga hindi mo man mahibalaan kundi ingid magakadto ang iya pagagastuhan. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Leodegario Bermudez, sang Talisay City, Negros Occidental. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang minutos ang nakaligad sa taklang alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad isang Bombo Report Second Edition nadlaw sa Miyerkules sa PET sa 16 sa bulan sang Nobyembre sa 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upatay kita asala sa siyata nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. 39 dia sa lang banwa na bilin nanta sa adlaw sa Pasko. 39 days to go before Christmas. Pero iba na nato na sa mga kotoran na sa paggasugod pa lang sa Burman sa pagatika pa lang ni Jose Marichan. Nagasugod na yan, pang pamuntang dira sa mga Christmas lights at sa matay may banda pang mga Christmas decorations. Mayra sang panumdom sa Liwata Banwa ang Bureau of Fire Protection para sa ato na tanan. Ilabi na sa pagpili dira sang kalidad sang Christmas lights nga muning pagabaklo na ninyo at to those nga wala pa ya nakabakal kaya tingiban na dira gina hulata pagidwa ng kaayuhan mo, no? Iba na ko na sa unang semana sa bulan na sa Desyembre magtubod na. Magtupa na mga kaayuhan. Para sa bagay gani saya sa gobyerno not later than or sugod I think November 16. So today, iba na kahapon na nakasulod ng ilaman ng mga year-end bonus.
So, diba sa gobyerno, kaya medyo supot-supot agawa mo raw ang incentives sa private sector naman na magdepende ang paghatag na yasang Christmas bonus. Kay, ang ginamando sa nga to na siningalaye, ang paghatag sang 13th month pay. So, depende gyapon sa discretion o kung sa prerogative sang inyo yung kumpanya o kung employer kung maghatag sila yasang 14th month pay. O kung na Christmas bonus pero sa iba niyang mga financial institutions or ang nature sa nilayang negosyo is kwarta pagpahula mabidra para sa mga lending iba na dira depende ka commission based man ang ilayang 14th ang ilang 14th month pay. Again, sa mga employer, hindi ka mo maglapaw no Desyembre 24 sa paghahatag sang 30th month pay sa mga empleyado. Kaya mula na nabotang sa ato na siningalayi kang hindi dapat yung staggered o amat-amaton lang ninyo balaya. Sila nga subong nga na 5,000 lang pagkasunod naman nga si Manay isa naman na kalibo. Ano gani pagbulan na sa Enero naman na nabilin mo yung 4,000. Hindi na yan pwede. Kaya ba na ginaman do sa nga to na siningalayi, ihatag ninyo ang 13th month pay not later than December 24. So, kuto ba lang December 24 ang paghatag ninyo maluoy man kamo sa mga empleyado. Gamito na pamanayan nila. And that is a violation sang aton nga layi nga naglapaw na kamo December 24 sa paghatag sang 13th month pay. Mayroon din isang reminder ang Bureau of Fire Protection sa aton na sining mga kauturan o sa aton na tanana. Kaya siyempre dulay nagiman niya mo kung may kumukuti-kutitap na sa aton na sining balay. Pero depende sa aton yung masarangan kay subong susuperte ka mahal nga na mga balaklon. Sa nga sang iba na bisawal na yung mga nagaigpat-igpat na importante, meron lang kita pagkaon si Babaw Lamesa kay angin kamata subong gusto na lang ibakal sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Importante ka especially ang ining pagkaon gid. So, mas mayog gid ako mga may PS mark dra, may mga ICC mark or import commodity clearance nga mark. Ang mabakalan ninyo sa mga Christmas lights, kag importante mabakod siya kay pwede gid ma-recycle kay makalikawag kita sa sining pagalupok bala sa Christmas lights makalikawag kita sa sunog. Sa patrol Bombo Carla Defensor sa report kamin. Yes, Bombarlin, Bureau of Fire of Protection na nagprepara na para sa uplan paalala kag uplan iwas sa paputok kasi nga Christmas season kag sa pagsaulog sang bag-ong tuig Bombarlin. Susunod kay Chief Superintendent Jerry Candido, Regional Director sang Bureau of Fire of Protection na Region 6 Bombarlin. Susunod sa iya Bureau of Fire Protection. Yes, Bombarlin, ini preparahan na ini nila ang pagsaulog sa Yuletide season Bombarlin no ti amo gining una nila nga gina kahanumdom sa tanan no ang ining iwas paputok no so hindi lang bisan diin lang nga mag haboy sa mga mga paputok Bombarlin no kun ini nga mga kritis dabi mga time dabi Bombarlin no so hindi lang bisan diin ang lupok no sa mga palupok kay ti delikado gid iniya Bombarlin kag sa mga Bomokal kinaitsa pa nila bala sa mga nagalabay. Yes, amo gina ang pinakadelikado tripping kung kaisa Bombarlin no. So kag-aari mayara pagid sa mga programa nga gina preparahan ang katapos ang BFP Bombarlin ang hindi ni bala monotonous nga mga programs para at least nga hindi kung attractive no para sa aton sini nga mga kauturan para sa mga aktibidades nga ginahimo sa mga sa katapos ang BFP last may mga kabataan pamatanon nga nagpadulong sa isa ka mall nga mayara isang aktibidades
may mga first aid din sila nga ginapahimo sa mga kabataan kung may mga makaya no sa mga kabataan kundi madamo ya ang nagapadulong. So hopefully Bang Parlin sini nga December may ma-expectar pa kita nga mga programa nga gikan sa katapos sa BFP Bang Parlin. Kaya sa mga nga na nagahimugasan na ning paghimo sang firecrackers bala. Bombo Carl kay actually before pa man nagani magsugod ang Burmans nakamatamat na nahimo sila mo. For example, mga kotoran naton bala dira sa may banwas ang Hinigaran kaya man ang aton nga firecracker capital diri sa Negros Occidental. So nagapreparar na sila. In fact, mga nahimo na sila subong. Yes, sakto ginaabo for early no subong pa lang ya. Naka-stock na ini sila pang-stock na ining aton sila nga mga retailers diri sa may area sa Hinigaran di gani may naubra na ini sila yun no kay ting iba na do sa area pa sang Cebu dagakuha. May-ari man diri sa aton nga lokal. So may-ari man diri gani Bang Parlin nagaplastar man diri aton sini nga mga kauturan diri sa may Bread Port nga area. May-ara na dira nga ginabiligyaan sa mga firecrackers. So sa subong wala pa man sila sa mga kiosk dira, wala pa sila nakaplastar pero expected na ni this coming December nga may-ara gid dira nga magapalastar Bang Parlin. Okay. Yes, Bang Parlin napamatian nato ng paayagi kay Chief Superintendent Jerry Candido. We are preparing again sa among kampanya sa Off-Plan Paalaala. And Off-Plan Iwas Tapoto, of course, ang Paalaala Christmas season. And Off-Plan Iwas Tapoto, of course, sa pagsugalaw na ito sa bagong tuig. Ang aton Off-Plan Iwas Tapoto, this is always in line with the program of the UX. And kinagadugang lang kami, no? Again, may mga in-place na ng mga activities every year. Ginatagaan ng discretion ng region, kami, ng mga region director, to add sa mga program lang hindi siya monotonous. Kasi kung monotonous again, mabudlay mo naman makuha ang attention sa Pumuloyo. Because we are very busy commemorating Christmas and sang pagtugalaw sa bagong. So, we are again, the formulate ng mga different program is quite unique, no? Nga makuha ang attention sa Pumuloyo. Pero ara man nagyapon ng aton pag-emphasize sang event mo sang exit in the home. Kasi we have to admit that despite of our prevention efforts, matuhaw ginang kanayo because of technology. We seek for economic development. Coupled with it is also the chance of more fires because of technology. That's the thing that we have to admit. So that's why equal importance ang inatag naton sa pag-save sa kabuhi whenever fire happens sa atong taniman. We are expecting another round of distributions on new fire trucks. Okay. So, dere, abombo Carl Mayara sang ining mga ginadumili anay nga daan mo nga mga firecrackers. We have Piccolo, bote ko nga kaysa nagalusot sa mga kabataan, Piccolo, Watusi, sa subong wala na gawang giant bawang gani. Si giant whistle bomb, hindi man siya pwede. Large Judas belt ng katay, balang katagadarago ng mga triangulo nga radara. Super Lolo Thunder, Atomic Bomb Triangulo, hindi man pwede. Pillbox, Boga, Quiton, may Goodbye Earth. Grabe, no? May mga Goodbye Earth paglisang una daw. Hello Colombia, Coke in can, hindi man pwede. May Goodbye Bading. Si OG kag si Kabasi. Actually, nagligan, mayroon pa ningalan sang Yolanda, bla? Yes, oo. Yolanda nga firecrackers. Si Bagyo Yolanda nagatudlo lang to sa aton ya sang ining mga leksyon ang ati dapat mag-evacuate agad dayon kung mayroon sige naman do. Hindi nga do hugyawon na tapay ang obrahan tapan ang firecrackers ang marimay da mga tawo kung ano ang halit nga ginabilin sang bagyo. Abogid ka ni Bang Parlin, no? So, na lang nga, wala na lang na Bang Parlin. Pag isa pa, ang mga firecrackers nga daan, gid na dumilian, ang lupok sina Bang Parlin na si Gabong, gid, no? Ang makita mo, gid, ang inagyan, sa, kung sa diin mo na siya gimbutang, Bang Parlin. So, mo na ang mga palupok, ginbawal, gid, ina, kay delikado, gid, Bang Parlin. So, una, pero tiba na pa tunog-tunog, gani nga daan niya, Bombo Carl. So, bongyan din na naya pwede. And, mayo man na, because sa pagsugatan naton sang 2022 ini kitama kanabo mga na-report nga mga napilasan. Natututo na rin.
Yes, oo, dutay lang ya ang record mayara man pero ang dako gid ba lang nga damage aton sini nga lawas wala kita reported last year Bombarlin. So hopefully sini nga pagsaulog sang bagong tuig Bombarlin pag-welcome naton 2013 kung 2023 rather kabay pa nga wala Bombarlin sa nga may masamara no kung makaangkon sa nga dako gid nga damage Bombarlin. Sa bagay ako na kaysa may raman ni positibong resulta ini nga pag mahal blas ang presyo kay man mahal maning presyo naman na bumukal it's either 5 pesos kung ikumparar mo let's say 2019 before balang COVID pandemic year. So damo sa mga nagadesisyon hindi na nagkatanay magbakal kay pagasindi mo sina why na dayon imong kwarta. So, saan nagbakal kaya pagkaon? Sakto gid Bombarlin no so iban diri improvise na lang sila sang ila sini nga mga kaldero patik-patik na lang gid ang ila sini nga pagahimuon na Bombarlin. Pasirit pwede na na. May mga pasirit di ba lang mas laba siya sang andan tato lang sa nguna nga daw pila lang yung ka-inches. Yes, sakto gid sa Japan na iya Bombarlin no pero dapat palayo lang para hindi man mapista na aton sini nga mga mata Bombarlin no para at least nga safe kita yan tagaan Bombarlin. So mas mayo na lang magpatik-patik na lang sa mga kaldero, taklob sang kaldero para at least magahod man ina no maka-enjoy pagi kita wala iya sang samad nga makuha Bombarlin. May kumukotik-kotik tapya ko na sa likod mo no. Amo gani Bombarlin so galing mahal man Bobo Carl. Oo kay ti ini Bombarlin daw made ini sa wire ang ginabala nga makuha naton sa mga wires sa Bombarlin amo ni siya ang LED ginaguro dira mo. Bombarlin LED ang suga. Yes, LED ang suga pero manami no bisan adlaw thankful kita gipasigahan kita diri Bombarlin. So thank you so much sa ila sini diri ni sir. Dugan-dugangan niya pang sa likod mo ho. Amo gani gindugangan niya pagid ang kanami kay Christmas tree ini siya Bombarlin. So no need ka na nga magputang sa mga ibang pagin nga iga-decorate. So lights na lang gid. So mas mayo Bombarlin pero expensive lang siya no. May price lang sa pero at least nga matiner iniya Bombarlin. Ito importante nang yung bako na ganyan subong kay man pwede man lang ma-recycle mo. For example, ginbakal mo siya 2020, pagka 2021 magamit mo man siya gyapon. Para man na siniti depende na sa kadakuon niya di ba ang ilang presyo. Yes. Depende sa kadakuon Bombarlin kay tigi na make sure man ini nga ang mga ginapanggamit nga mga lights sa Bombarlin safe ini siya. Bisan tag 2 hours mo nga iga-saksak kag pasigahon ang lights okay gid siya kay mayara mga Christmas lights ug kaisa Bombarlin nga isa pa lang ka oras nagainaso na no so dapat naging aware gid ang aton sa consumidor. In fairness mula sa mga medyo barato andara mga inject na bala mo Carl. Yes. Hindi taman na malipod manigar ang iba ng mga products especially panipadalan nila blood rin sa Pilipinas sa standard gid nga Chinese nga produkto. Yes. Pero kung sa iban nga pong isod na nila ipadala, lain manabing quality control nila dito mo. So, sundon man nagyapon na sa China. Diri sa Pilipinas, so nagapasober man na sila, okay lang man na. Makalusot man nagyapon, dabo man nagyapon sa mga nagabakal. But anyway, pag kita nagabotang dira sa mga Christmas lanterns, Christmas light, kung wala tawag sa balay, i-unplug na lang gid. Yes, mas maayo. Mas maayo, Bombarlin, no, nga i-unplug na lang gid para at least nga likaw kita sa sunog, no? Ay, hindi lang man kung kaisa, kung light materials sa imo nga balay, hindi lang imo balay ang masunog, kundi pati ang tupad mo balay, no? So, mas maayo na lang gid nga, siguraduhon na lang gid, Bombarlin. Sige, Bobo Carl, thank you gid. Yes, Bombarlin, amoy nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of All number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor nagasugad ng pila ka mga ahensya sa gobyerno sa paggalonsya sa ning programa nga mga iwas sa papotok kaga sa mga manaligtas nga pag-celebrar nato na sa Yuletide season. Kaya tingiba na daraya mayara naman ko na kaisa batian mo na mga nagalupok-lupok pero subong sa kamahalon sang presyo sang tanan nga mga balaklon mas ginapasulabi na lang nato na importante mayra kita pagkaon.
Kati ko na sa bagay, pag sindi mo sina, why na daw ng imo yung kwarta mo. Magluwas lang gid, sininaanda na nato ng Disyembre 31, sang gabi, kita pinalupok. Para nga ma-welcome naton ang bagong tuig. 2 minutos sa nabilin, nantay sa alas 7 sa Agasan, baya kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 16, taong 2022, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dadalo muna sa ilang aktibidad sa Mandaluyong at Pasay bago tutungo po doon sa Thailand para pa rin sa APEC Summit. Economic Manager naman ng Marcos Administration muling nagpayag ng kumpiyansang maabot ang 9% poverty incidence sa taong 2028. Ito namang sa pinalaban sa suspendidong Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag, handa raw tanggapin doon sa Baguio City. Ang Department of Tourism naman tiniyak na ipagpapatuloy ang mga nasimulang mekanismo para gumanda pa ang industriya ng turismo sa bansa matapos malagpasan ng 1.7 tourist projection ngayong taon. Ang Department of Health naman hinimok ang publiko na ugaliin itong pag-ehersisyo matapos lumabas sa survey na lumobo itong bilang ng mga obese sa Pilipinas sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ang aktor na si Vong Navarro nakatakdang ilipat naman sa Taguig City Jail mula sa National Bureau of Investigation. Ang Pangulong Ferdinand Marcos naman daw dapat i-prioridad itong pagtatalaga ng Department of Health Secretary kasunod ng pag-appoint ng bagong Department of Health Undersecretary. At sa ating international news, ang missile ng Russia tumama sa Poland. Ukraine President Zelensky naman hiniling sa mga leader ng G20 summit na tulungan sila para matapos ang pananakop ng Russia. At sa atin pong sports, balita itong naturalization ni Justin Brownlee pinamamadali para makapaglaro daw dito sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Muling nagpahayag ng kumpiyansa po itong Marcos administration na magtatagumpay ang pamahalaan sa pag-abot ng target na maibaba sa single digit o sa 9% ang poverty incidence ng bansa sa taong 2028 kasabay naman ng pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, achievable itong target na ito sa gitna ng mga international factor at mga hamong dala ng mas mabilis na inflation dito sa Pilipinas. Ayon sa kalihim, ang 9% na pagbaba na ito ay maisa sa katuparan sa pamamagitan po ng pag-aangat pa ng naitatalang economic growth. Itong pagpapaigting ng kalidad ng mga pag-unlad sa pamamagitan po ng pagbubukas ng mga dekalidad na trabaho at pagpapalakas ng social protection system upang matugunan itong epekto ng pinsalang iniwan ng kalamidad at sakuna. Makakatulong anya ang mga hakbang na ito sa mabilis na pagpapababa ng antas ng kahirapan dito sa Pilipinas. Matatandaan na ang pagpapababa ng poverty incidence sa Pilipinas ay bahagi ng Philippine Development Plan 2023 to 2028 ng kasalukuyang administrasyon tungo sa pagkakaroon ng greener economy at mas sustainable, abot kaya at komportableng residential areas sa susunod na 6 na taon. Samantala, sumailalim na si Pangulong Marcos dito pa rin sa COVID-19 test kahapon bilang bahagi naman ng health protocol para sa paglipad nito patungo doon po sa ASEAN o itong Asia Pacific Economic Cooperation o itong APEC Summit sa Thailand. Ito yung pahayag po kahapon ni Undersecretary Garafil makaraang magpositibo sa virus itong Cambodian Prime Minister na si Hun Sen na nakapulong po ng Pangulo mismo at iba pang world leaders sa katatapos lamang na ASEAN Summit. Mamaya may update pa tayo dito sa mga aktibidad ng Pangulong Marcos bago raw tumulak patungo doon po sa Thailand. Samantala, handa raw ang kampo ng suspendidong si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na tanggapin ang kanyang supina kaugnay ng pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Pero ayon sa abogado ni Bantag na si Attorney Rocky Balisong, ito ay kung ipapadala ang supina sa Baguio City. Kahapon ang kinumpirma ni Senior Assistant State Prosecutor Charlie Guhit na ipinadala na sa pinakahuling address ni Bantag ang supina. Pero sa kanilang natanggap na impormasyon ay hindi na naninirahan si Bantag sa address nito sa Caloocan simula nang maupo bilang hepe ng Bureau of Corrections. Paliwanag pa ni Guhit na hindi nila alam kung saan nakatira ngayon sa Baguio si Bantag at base anya sa kanilang record ay ibinigay lang ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation ang last known address nito sa Caloocan. Nagpaliwanag din si Guhit na dapat ipaalam ng NBI at PNP sa panel of prosecutors sa pamamagitan ng manifestation o appropriate pleading hinggil sa bagong address ni Bantag bago sila gumawa ng aksyon. Sina Bantag, Bucor Senior Superintendent o Superintendent Ricardo Zulueta at iba pang personalidad ay nasampahan na ng reklamong pagpatay sa Department of Justice. Kasama rin sa reklamong pagpatay ang ilang personalidad dahil sa pagkamatay ng umano'y middleman sa pagpatay kay Lapid na si New Bilibid Prison inmate Cristito Villamor Palanya o June Villamor. Sa naging statement ni Prosecutor General Benedicto Malcontento, ang hearing sa November 23, dakong alas 9 ng umaga at ang susunod na hearing naman ay sa December 5, dakong alauna ng hapon. Samantala, ito na si Pangulong Marcos daw may mga dadaluhan pa palang ilang aktibidad dito sa Metro Manila bago nga tutungo doon sa Thailand para pa rin dito sa APEC Summit. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Unang tutunguhin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong umaga ang bahagi ng Mandaluyong kung saan ito yung launching ng Kadiwa store na nais niyang isulong nitong nakalipas na mga pagkakataon. Na ito talaga yung proyekto na nais ng Pangulo na palawakin pa sa iba't ibang bahagi ng bansa. At yan ay mangyayari ngayong umaga at dyan sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. At bandang hapon naman o tanghali
magtutungo na siya sa Villamor Air Base. Pero hindi agad-agad lilipad, Bombo Gerald, Bombo Jane, dahil kinakailangan muna na dumalo ng Pangulo dun sa blessing ng Maharlika Hall, dyan mismo sa lugar kung saan manggagaling ang paglipad ng kanyang sasakyan patungo naman doon sa bansang Thailand, kung saan dadalo ang Pangulo para dito sa APEC Summit and related summits. At kaugnay nga niyan, ipinaliwanag ng Palasyo Malacanang kung anong magiging partisipasyon ng Pangulo sa naturang aktibidad para sa APEC Summit. Ayon kay Undersecretary at Officer in Charge ng Office of the Press Secretary Cheloy Garapil, ay marami ang magiging papel ng Pangulo sa naturang aktibidad at hindi ito po pwedeng isantabi kagaya ng mga panawagan ng ilan, lalo't magkakasunod na yung kanyang pagtungo sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, dahil nga sunod-sunod yung aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos. Ano nga ba nakapaloob dito sa APEC Summit? Narito ang pagpapaliwanag ni Undersecretary Cheloy Garapil. The economic leaders from 21 APEC economies will discuss sustainable trade and investment, reconnecting the region and charting our paths towards post-pandemic recovery and inclusive and sustainable growth. The APEC is an opportunity for us to push for our economic agenda and priorities. These include the empowerment of our MSMEs and their inclusion in global value chains, recognition of the essential role of our maritime crews and seafarers in ensuring stable and resilient supply chains, ensuring our food and energy security and climate change mitigation and adaptation. The President will likewise participate in the APEC CEO Summit, which is a meeting of top business leaders in the region. He will meet with top executives of Thai companies to discuss business opportunities, investments, and expansion plans. We will also have the opportunity to meet with leaders of economies to discuss our bilateral relations and seek paths towards mutual economic benefits. The President will also meet with the Filipino community in Thailand. Ang bahagi ng naging pagpapaliwanag ni Undersecretary Cheloy Garapil, ang officer in charge ng Office of the Press Secretary, at dito nga ay mapapansin na nandun yung schedule ng Pangulo para sa meet and greet with Filipino community, at yan talaga ang kabilin-bilinan ng Pangulo na huwag aalisin sa schedule dahil ito yung isa sa mga pangunahing nasa isip niya sa pagtungo umano sa iba't ibang mga bansa. So mangyayari yan 2:30 ng hapon, yung pagtatalumpati ng Pangulo yung kanyang departure message bago aalis patungo ng Thailand, at maraming aktibidad yung nakahanay pagdating pa lamang ng Pangulo. So antabay tayo, Bombo Gerald, Bombo Jane at mga kabombo, dahil malaking kaganapan pa rin ito, lalo't magtatapos ang taon ay may mga pinupursigi na mga agenda ang mga leader ng iba't ibang bansa. Bombo Dennis, ang inaabangan magdamag, Bombo Dennis, pero for formality na lang ito, yung resulta, negative result ng Pangulong Bongbong Marcos dito pa rin sa COVID test, dahil nakasalamuhan yung Prime Minister ng Cambodia na negative, positibo nga sa COVID-19, Bombo Dennis. The mere fact na nag-confirm dito sa mga schedule ng kanyang pag-alis at iba pang mga lakad ng Pangulo ay nagpapatunay na negatibo yung resulta na lumabas ukol sa test na isinagawa. Yung parte naman ng proseso ito, kumbaga protocol, na kung ikaw ay na-expose ay kinakailangan dumaan ka sa pagsusuri. Yun nga lang, pati yung mga kasama niyang, mga kasamahan namin dito sa Malacanang Press Corps ay tinest din. At yun, may nagpositibo, isa. Lilipad na sana, mauna yung team. Hindi pinayagan dahil natuklasan na ito pala ay maliban sa na-expose ay positibo. So yan, parte pa rin ng mga pag-iingat. Mabuti na lamang si Pangulo ay negatibo naman dito sa naturang sakit. Kagaya ng pinangangambahan kasi ng iba, baka raw dahil na-expose, kitang-kita nga naman, nakipagkamay dito kay Cambodian Prime Minister Hun Sen, pati na si First Lady Lisa Marcos. Maraming nag-alala nitong nakalipas na magdamag kung ano nga yung resulta ng naturang test. At ito, confirmation naman yung kanyang pagtuloy dun sa lakad na siya ay negatibo sa naturang sakit, Pombo Chera. So
mga hapon na siguro, Bombo Dennis, na tutulak doon sa Cambodia itong or sa Thailand itong si Pangulong Marcos sapagkat mayroon pa palang mga aktibidad dito sa National Capital Region, Bombo Dennis. Unang-una, binabanggit natin by morning ay sa Mandaluyong City and tanghali ay dyan sa Villamor Air Base. Pero dyan na rin yung event at dyan na rin siya sasakay ng eroplano patungo ng Thailand. So, kumbaga, lagari na lang yung mga lakad ng Pangulo dito sa iba't ibang event na ito at tuloy yung kanyang lakad patungo ng Thailand para dumalo sa APEC Summit and related summits. Hindi lang kasi ito isang particular na event dahil importante rin yung sidelines. Yun nga lang, yung ibang leader ng na makakausap sana ng Pangulo ay nag-back out na dahil na-expose dito kay Prime Minister Hun Sen ng Cambodia nang sila ay dumalo doon sa ASEAN Summit and related summits nitong nakalipas na mga araw. Panghuli na lang, Bombo Dennis, kung marami pa rin mang bit-bit na mga team itong si Pangulong Marcos sa pagdalo dito sa APEC Summit dyan sa Thailand, Bombo Dennis. More on economic managers, Bombo Gerald. Hindi dito masyadong kailangan yung iba pang mga kalihim sapagkat ito ay more on economic issues ang itatakel dahil mga member economies ang magiging bahagi nitong aktibidad na ito. So, ganoon din, yung mga representative din ng iba't ibang bansa ay more doon sa kanilang mga economic team na magsusulong ng kanilang mga agenda para maipursige bago matapos ang taon at kung ano yung mga plano para sa 2023 and sa succeeding years, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. At ito, Bombo Gerald, mapapapu na lamang tayo. Iba na kasi talaga yung panahon ngayon, no? Mga kabombo, mga ka-Star Nation, batindi yung init, tapos bigla-bigla naman, manaka-naka yung ulan, ay nakulagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ito, ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and meron din syrup for kids, also in 40 variant. So mula dito sa aming studio, kahit nasan ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita po, tiniyak ngayon ng Department of Tourism na tuloy-tuloy itong pagpapatupad ng mga ito sa mekanismo na nasimulan po ng Marcos administration para sa paglago ng industriya ng itong turismo dito sa bansa. Kasunod na rin ito ng naitalang revenue ng Department of Tourism na 100 billion pesos matapos bumisita sa bansa ang mahigit 2 milyon ng mga turista mula Pebrero po yan hanggang sa kasalukuyan. Ayon po sa Department of Tourism, sa ngayon ay nasa kabuang 2,025,421 visitor arrivals na po itong na-monitor sa bansa base dito sa latest na data noong November 14. Sa naturang figure, nasa 73.43% o nasa mahigit 1.4 million itong mga foreign tourist, habang 26.5% naman, mahigit 500,000 itong mga overseas Filipinos. Base sa pinakahuling data mula sa ahensya, ang mga visitor arrivals mula Pebrero hanggang September 2022 ay nakapag-ambag ng 100.7 billion pesos na kita na mas mataas dito sa 4.94 billion na naitala sa parehong period noong nakaraang taon. Sinabi po ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa isang press statement na nalagpasan na rin ng bansa ang kailangang 1.7 million tourist projections na kapag nagpapakita lamang daw ito na mataas na itong demand ng mga travelers sa ating magandang pasyalan sa bansa. Isa rin umano dito yung pagprioridad ng kasalukuyang administrasyon sa turismo at iniligay ang bansa sa tamang landas para sa pag-recover ng bansa sa pinadapa po yan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Dagdag pa ni Frasco, bukas daw ang Pilipinas para sa lahat ng gustong bumisita, lalo na sa mga magagandang tourist destination sa iba't ibang lugar. Bukas din ang bansa para sa conduciveness sa tourism business at livelihood opportunities
para yan sa ating mga kababayan. Samantala, nananatili namang nangunguna ang United States sa mga pinakamaraming banyagang bumisita sa bansa na mayroong 385,121 o 19.01%. Sinundan ito ng South Korea na mayroong 285,583 o 14.10% at Australia na mayroong 96,297 o 4.75%. Ikapat naman ang Canada at ang United Kingdom na may 77,267 o 3.81%. Sinundan nito ng Japan na nakapagtala ng mahigit 75,500 o 3.73%. Habang nasa ikapitong pwesto naman ang India na mayroong mahigit 41,000 o 2.04%. Kabilang din dito ang Singapore na mayroong 39,801 o 1.97%. Malaysia na mayroong 35,128 o 1.73% at Vietnam na mayroong 32,970 o 1.63%. Samantala po, umaasa ngayon itong Department of Health na pagbibigyan ng Department of Budget and Management o DBM itong kanilang hirit na 27 billion pesos para sa allowance ng mga health workers na nagbigay ng kanilang serbisyo sa kasagsagan po ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Ayon kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang kanilang hirit ay karagdagang pondo po yan para sa mga health workers. Sa ngayon, tuloy-tuloy daw ang kanilang komunikasyon sa Department of Budget and Management para sa kanilang hiling na dagdag na pondo. Sa ngayon, nakapagpalabas daw itong DBM ng 19.4 billion. Galing po yan sa General Appropriations Act or GAA Special Allotment Release Orders o SAROS. Inilabas daw ito ng DBM para sa mga healthcare workers. Hinihintay pa rin naman daw ng Department of Health ang tugon ng Department of Budget and Management sa kanilang hirit at issuance para maipamahagi na ito sa mga healthcare workers. Umaasa rin po si Vergere na maibibigay na ito bago magpasko para maging masaya raw ang magiging Christmas ng ating mga kababayang healthcare workers. Kung maalala po, pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act number 11712 na kinilala ring Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na nagmamandato sa patuloy na pagbibigay ng benepisyo sa lahat ng mga healthcare workers dito sa bansa. Mamaya abangan din po, mayroon tayong panayam live doon sa Bangkok, Thailand, kaugnay pa rin sa pagbisita doon ng Pangulong Marcos. Sa dagdag pang balita, nagtakda ng panibagong pagdinig ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon ng Transport Corps kaugnay sa surge fee sa mga sakay ng jeep at bus tuwing rush hours. Dahil dito, kailangan ng grupo na maghintay hanggang sa susunod na taon. Dumalo ang mga petitioners sa unang pagdinig sa LTFRB kahapon at humingi ng 30 days para magsumite ng memorandum. Itinakda ng board ang susunod na pagdinig sa February 2, 2023 ayon pa sa abogado ng Transport Corp na si Attorney Nichelle Ann Cabog Bergonia. Ginagalang naman ng mga petitioner ang desisyon ng LTFRB na itakda ang pagdinig sa susunod na taon kahit na gusto nilang bigyan ng agarang relief ang mga driver at operator sa gitna ito ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Nauna nang iginit na mga petitioners ng surge price na minimum fare ay malaking tulong na madagdagan ang daily income ng mga drivers. Samantala, naniniwala itong author ng panukalang batas na dagdag na 5 araw para gawing 10 araw po itong service incentive leave ng mga empleyado na magiging beneficial ito sa mga employees. Kasunod na rin ito ng pagkakapasa sa ikatlong pagbasa po, third reading ng bill na nagtataas sa mandatory yearly service incentive leave para sa mga workers mula sa 5 sa panukala po, 10 araw. Good news po ito sa mga mahilig magbakasyon. Ang House Bill 988 ay inakda ni Baguio City Representative Mark Go na umani naman ng 273 yes votes, 0 po yung hindi bumoto at 0 abstentions sa isinagawang plenary session. Sa ilalim ng naturang panukalang batas, ang 10 service incentive leave days
ay kailangang ipagkaloob sa bawat employee na na-employ o nakapagtrabaho na po ng kahit isang taon sa pinagtatrabahuan nito. Naniniwala si Go na sa pamamagitan ng kanyang panukalang batas ay magiging daan para mapataas itong moral at satisfaction ng mga employees. Maliban dito sa pamagitan daw ng leave credits ay mapapababa rin ang risk ito panganib sa health at safety issues na posibleng maging mas magastos pa sa mga employees at mga employers. Muling iginiit naman ng Marcos administration na prioridad pa rin ng mga ito ang seafood self-sufficiency sa kabila ng kailang planong pag-angkat ng 25,000 metric tons ng isda. Ayon pa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, habang import plan ay kinakailangan para masiguro ang sapat na supply ng isda sa bansa sa closed fishing season. Hindi raw ibig sabihin nito ang fish sufficiency plan ng administrasyon ay makokompromiso na. Sinabi pa ni BIFAR Information and Fisheries Coordination Unit Head Nazario Briguera, sa closed fishing season, ang mga corporations ay pinagbabawalan sa pangingisda sa loob ng 3 buwan para bigyan ng pagkakataon ng mga isda na mag-repopulate o magparami. Para siguruhing mayroong sapat na supply ng isda sa wet market, ay inaprobahan ng Department of Agriculture noong nakaraang linggo ang pag-angkat ng 25,000 metric tons ng frozen round cod o galunggong, big eyes cod, mackerel, bonito at moonfish mula November hanggang January 2023. Samantala po, lumalabas dito sa survey na tumaas daw yung lumobo yung bilang ng mga obese sa Pilipinas sa kasagsagan niya ng COVID-19 pandemic. Mayroon daw payo dito ang Department of Health at may buong detalye si Bomochil Emprido. Hinimok ang publiko na ugaliin ng pag-ehersisyo at tamang diet matapos ang lumabas na survey na lumobo ang bilang ng mga obese sa Pilipinas noong panahon ng pandemic. Nalimitahan rin kasi umano ang physical activities o paglabas ng mga tao dahil sa restrictions noong mga nakaraang taon. Sa inilabas ng 2021 Expanded National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, ay nakakita ng obesity rate sa mga batang edad 5 pababa at hanggang 10 sa 3.9% at 14%. Ang parehong trend ay nakita sa mga matatanda na may isa sa bawat 10 kabataan at 4 sa 10 matatanda ay sobra sa timbang o napakataba. Ayon kay DOH Secretary Maria Rosario Vergere, ilang mga factors ang naging dahilan kung bakit mas tumaas ang bilang ng mga obese sa Pilipinas, partikular na sa kabataan. Narito at pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. For these past 2 years of the pandemic has shown na tumaas talaga yung rates ng obesity both in adults and in children here in the country. So, syempre, ang main precursors or reasons natin for this increase during this time of the pandemic was lahat tayo na lockdown during that time. No? So, wala tayo talagang chance para lumabas at mag-exercise. Especially for those yung mga kabahayan nila is not expansive para nakakapag-exercise sa bahay. Pangalawa, nagkaroon tayo ng mas madaming online na ordering ng food which became very convenient for families na hindi na makapagluto, order na lang mayat-maya ng mga pagkain which we know that we cannot really oversee and regulate yung content ng pagkain na yan. Especially among children because nasa bahay lang sila lagi. Siyempre, order ng mga pag-grab sila ng mga merienda. Even in the early hours of the morning, kumakain ng mga fast food. So these are all contributory to this increase in obesity, especially during this time of the pandemic. So paano po ba natin ito maiiwasan? So unang-una po, ang obesity, yun pong pagiging overweight ng isang bata o ng isang matanda, unang-una makikita natin yan dun sa choices of food that we eat. Yun pong pagkain na atin pong kinakain, ay ito po ang malaking impluwensya kung bakit nagkakaroon ng pagtaas ng obesity or obese people dito sa Pilipinas. So kailangan laging healthy po ang pagkain. Kailangan ang mga nanay monitoring po yung ating intake ng ating mga bata, especially on calories, dun po sa matatabang pagkain, dun po sa maaalat na pagkain, dun po sa mga pagkain na nakakapag-retain ng tubig sa katawan. Kailangan din lagi may ehersisyo.
Hindi lamang po yan masosolve ng diet na. Kailangan tayo physically active tayo lahat. Para yun pong ating mga metabolism ay mas bumibilis, mas nakaka-burn tayo kung ano man ang ating kinakain. For these past 2 years of the pandemic has shown na Mga kabombo, pinapaalalahanan pa din ng Department of Health ang mga nanay sa pagpili ng mga pagkain binibili at inihahain sa kanilang mga anak, lalo na't yung may mas mataas na calories na isa ring dahilan ng pagiging obese ng isang tao. Suriin din umanong mabuti ang mga ito kung may dulot na hindi maganda sa ating katawan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chil Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Health todo rin sa panawagan sa publiko kasunod dito sa patuloy daw na tumataas na problema ng antimicrobial resistance dito sa Pilipinas. Habang itong Court of Appeals kinatigan naman ang pinagsamang petisyon ng mga akusado dito sa pagkamatay ng law student ng University of Santo Tomas na si Horacio Acho Castillo noong taong 2017. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kampante raw ang Presidential Commission for the Urban Poor na nasa tamang landas ang kailang programang pagbibigay ng serbisyo sa mga indigent Filipinos. Kasundo rin ito ng pag-ani ni Chairperson Undersecretary Elpidio Jordan Jr. ng papuri mula sa kanyang mga constituent, kabilang na ang Commission Division Head sa buong bansa kasabay ng ika-100 araw nito sa pwesto. Kinilala si Jordan dahil sa kanyang ilang inisyatiba, kabilang ng paghahanda sa Urban Poor Solidarity Week sa buwan ng Disyembre ngayong taon at ang planong pagpapatupad ng 4 banner pro-poor programs ng Presidential Commission for the Urban Poor sa taong 2023. Pinapurihan din si Yusek Jordan ng mga opisyal ng komisyon at ng mga rank and file dahil sa pagbabalik niya sa ahensya sa truck para maisakatuparan ang mandato nitong magsilbi sa marginalized at underprivileged sectors. Partikular na rito ang urban poor communities at informal sector families sa iba't ibang lugar sa bansa. Kasabay nito, tiniyak naman ni Jordan ang pagpapatuloy nito ang mga measures na magiging daan para mag-benefit hindi lamang ang mga mahihirap na pamilya pero maging ng Presidential Commission for the Urban Poor personnel na nagnanais na magkaroon ng magandang buhay at masiguro ang kanilang kinabukasan. Ang Presidential Commission for the Urban Poor ay nilikha noong 1986 at ang operasyon nito ay nasa ilalim niya ng Office of the President. Layo nitong i-promote at protektahan ang karapatan ng urban poor kabilang na mga informal settler families. Samantala, todo ngayon ang panawagan ng Department of Health sa publiko na tumulong para bumaba itong bilang ng mga mayroong resistance sa antibiotics dahil na rin sa malawak na practice itong tinatawag na self-medication. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kailangan daw ngayon ang whole of society approach para malutas ang naturang issue. Aminado si Vergere na ang problema sa antimicrobial resistance ay tumataas sa bansa at ang pinaka-critical daw dito ay dadating po yung punto na ang mga ganitong ordinaryong ginagamit na gamot laban sa mga infection ay baka hindi nagagana sa iba pang sakit ng mga Pilipino. Ito ay dahil posibleng maging resistant na tayo dito sa hindi tamang paggamit at ang hindi tamang pag-take ng mga antimicrobials.
Sinabi ni Vergere na ang antimicrobial resistance ay matagal na umanong problema dito pa rin sa health sector. Paliwanag parang officer in charge ng Department of Health na kaugyarian daw kasi ng Pilipinas ng mga Pilipino po na imbes na pumunta sa mga klinika at magpakonsulta sa doktora ay sila na ang nagpre-prescribe sa kanilang mga sarili at sila na itong bibili ng gamot sa butika. Dahil ito nakipag-ugnayan na raw si Vergere sa iba pang government agencies para mapalakas ang kanilang advokasya at ma-regulate itong antimicrobials. Tinukoy din itong nagpasa na raw ang gobyerno ng regulations na sumusuporta sa antimicrobial resistance sa mga nakalipas na taon. Kabilang na rito itong requirement ng prescriptions para sa antibiotics purchases para maiwasan daw itong hindi paggamit o hindi tamang paggamit ng mga gamot. Kinatigan naman ng Court of Appeals ang pinagsamang petisyon ng mga akusado sa kasong pagkamatay ng isang law student ng University of Santo Tomas noong 2017. Sa desisyon ay nilabas ng CA 8th Division, pinaburan nilang punto ng mga akusado na mali ang deskripsyon sa lugar na isinailalim sa search warrant at hindi rin tukoy kung ano ang mga ebidensyang kukumpiskahin. Kaugnay ito sa pagkasawi ng University Santo Tomas law student na si Horacio Castillo III sa hazing na naganap sa opisina yan ng isang fraternity sa Sampaloc, Maynila. Sa utos ng CA 8th Division, ipinasasantabi at ipinagbawal na gamitin sa paglilitis ang mga ebidensya na nakuha yan sa isang Aegis Juris Resources Center gamit ang kinukwestyong search warrant. Samantala, ibinasura naman ng CA ang petisyon for disqualification laban kay RTC 20 Presiding Judge Marvic Balisi Umali at kay yumaong RTC 11 Judge Cicero Jurado Jr. Samantala, mahigpit ngayon ang pagbabantay ng Manila Police District. Makaraang makabalik sa syudad ang mga katutubong badyaw na namamalimos sa kalsada, makaraang mawalis at mapabalik sila sa kanilang mga probinsya. Sinabi po ni Manila Police District Director Police Brigadier General Andre Dizon, palalakasin nila ngayon itong pagbabantay sa mga kalsada kung saan palalabasin na sa mga opisina ang mga pulis para tumulong sa pagpapatrolya. Isiniwalat rin ni Dizon itong sindikato na nagre-recruit para mismo sa mga badyaw na nang eengganyo po sa kanila na magtungo dito sa Metro Manila. Pagdating sa Maynila ay pagtitirahin daw ang mga badyaw at sisingilin ng 50 pesos sa kada ulo araw-araw. Kung may 300 badyaw ang nasa Maynila, nangangahulugan daw na nakasisingil ang sindikato ng 450,000 sa isang buwan. Kasama ng panghihikayat ng sindikato sa mga badyaw itong ay sasabihin na sila ay ito pong mahirap alisin na mayaman dito pa rin at sila ay babalik. Ngunit ang totoo ay nakakapag-uwi ng bawat pamilya mula sa 10,000 pataas, depende pa rin sa kanilang pamimilit sa publiko na bigyan sila ng limos. Bukod dito, sinabi ni Dizon na may banta rin sa seguridad ang pagbuhos ng mga badyaw sa Metro Manila dahil sa posibilidad na maisingit sa kanila ang mga terorista na naghahasik ng kaguluhan. Nitong Nobyembre lamang, sinuyod ng Manila Police District at Manila Department of Social Welfare and Development ang mga tinutuluyan ng mga katutubong badyaw at iniligtas ang mga katutubong ito at pauuwiin sa kanilang mga probinsya. Samantala po, ang NIA Administrator na si Benny Antiporda sinuspindi ng 6 na buwan ayon yan sa Ombudsman. At itong aktor na si Vong Navarro nakatakdang ilipat naman sa Taguig City Jail. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar
mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, 3, 4, 5. Okay na? Samantala po, alamin muna natin itong sitwasyon dyan pa rin sa mga local testing sites dito sa ikatlong araw ng bar examination dito sa National Capital Region at nasa Pasay City si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa Manila Adventist College sa Pasay City kung saan nagpapatuloy ang ikatlong araw ng bar exam sa 14 local testing centers dito sa ating bansa. Dito sa Manila Adventist College kung saan pangalawa sa may pinakamababang bilang ng mga bar takers ay alas 4. Balikan natin si Bombo JC Galvez kaugnay pa rin dito sa kanyang ulat na bar examination dyan pa rin sa Pasay City. Pambalita sa oras na ito, pinatawan ng Office of the Ombudsman sa 6 na buwang preventive suspension si National Irrigation Administration Administrator Benny Antiporda. Kasunod ito sa inihaing administrative complaints ng ilang empleyado ng kagawaran. Ang 5 pahinang kautusan ay inilabas ni Ombudsman Samuel Martires dahil sa reklamo ng mga empleyado ng ahensya na sina Lloyd Alain Cudal at Michelle Gonzalez Raimundo laban kay Antiporda. Ito ay dahil sa conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, harassment, oppression at ignorance of the law. Inilabas ang nasabing suspension order matapos ang ginanap na masusing pag-aaral sa nasabing reklamo. Tinawag naman ni Antiporda na ang reklamo sa kanya ay walang basihan at pawang mga imbento lamang. Handa umano niyang harapin ang nasabing aligasyon para malinisan ang kanyang pangalan. Nakatakdang ilipat naman sa Taguig City Jail ang aktor na si Vong Navarro. Sa nilabas na commitment order ng Taguig Regional Trial Court Branch 69, inatasan nito ang paglipat mula yan sa National Bureau of Investigation Detention Center patungo naman sa Taguig City Jail. Dadaan din siya sa tamang health protocol requirements. Nauna nang nahaharap umano sa kasong panggagahasa ang aktor matapos akusahan ng modelong si Denise Cornejo na nangyari noong 2014 na maaari naman umariing pinabulaanan ng aktor. Samantala todo ngayon ang pasasalamat po ng National Housing Authority na si General Manager Jobin Tay sa kanilang mga partner agencies sa pagbibigay ng mga pangkabuhayan program para sa mga benepisaryo ng ahensya sa Convergence of Livelihood Partners. Sinabi ni Tay na bukod sa pabahay, mahalaga rin na umanong mayroong pangkabuhayan ang mga benepisaryo ng NHA, lalo na itong informal settler families. Sa pagsasakatuparan po ng Building Better and More o itong BBM Housing, ipagpapatuloy ng NHA itong pagkikipagsosyo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga pribadong kumpanya upang mapagkalooban ng programang pangkabuhayan itong mga Pinoy. Ilan sa mga katuwang ng NHA sa proyektong ito ay ang Department of Agriculture, ang Department of Environment and Natural Resources, ang Department of Labor and Employment, Department of Public Works and Highways, Department of Science and Technology, Department of Social Welfare and Development, maging ng Department of Trade and Industry, Department of Tourism, Technical Education and Skills Development Authority, ito yung Cooperative Development Authority at National Dairy Authority. Balikan natin yung linya ni Bombo JC Galvez live dyan pa rin sa Pasay City dito sa ikatlong araw ng bar examination. Mga riyan, Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa Manila Adventist College kung saan nagpapatuloy ngayon ang ikatlong araw ng 2022 bar exam sa 14 local testing centers sa bansa. Dito sa Manila Adventist College kung saan pangalawa sa may pinakamababang bilang ng mga bar takers ay alas 4 pa lang ng umaga ay may bar examinista dito kung saan ay wala na raw umunong pilang naganap at tuloy-tuloy na silang pumasok sa kanilang designated rooms.
Ang mga otoridad ay mahigpit pa rin nagbabantay sa magkabilang dulo ng San Juan Street at hindi inaalaw ang mga motorista na makapasok sa vicinity dahil sa ingay na dala nito. Asahan ang bilang ng mga kukuha ng pagsusulit dito sa Manila Adventist ay humigit kumulang 300 ngayong ikatlong araw ng 2022 bar exam. Una rito, Bombo Gerald, sa 10,006 examinees para sa 2022 bar examinations, 9,207 ang present sa unang araw ng pagsusulit noong Nobyembre 9 na may attendance rate na 92.01%. Samantala naman noong ikalawang araw ng examination, mayroong sumatotal na 9,196 ang kumuha ng pagsusulit na mayroong attendance rate na 91.90% na bahagyang mas mababa kaysa sa naitala sa unang araw ng pagsusulit. Ang unang araw ng pagsusulit ay nakapagtala ng kabuang 799 absent examinees habang 810 absentees nitong linggo. Kaya naman patuloy na hinihimok ni Bar Chair Associate Justice Benjamin Caguioa na patuloy na paalalahanan ng mga naghahangad na maging abogado ang kanilang mga sarili kung ano nga ba ang pagsusulit, kaya hindi na isipin nila ang kanilang mga mahal sa buhay, ang mga taong nais nilang tulungan at ang paaralan na nais nilang parangalan at ang bansang nais nilang pagsilbihan. Dagdag pa ni Bar Chair Associate Justice Caguioa para sa lahat ng mga naghahangad na maging abogado na maging manatili raw umano sa kurso at magpatuloy. At kung iniisip doon na mag-quit, wag daw at wag hayaang sirain ng sinuman ang binuong tapang at lakas ng loob. Bombo Gerald? May mga fire trucks pa dyan, may mga PNP personnel. Necessary ba dyan para sa bar examination yung mga i-deploy na mga bumbero dyan, Bombo JC? Yes, Bombo Gerald, tama ka riyan. Dito sa ating likuran ko sa Manila Adventist College, may mga autoridad dito na kinagbibilangan ng pulisya, gayon din ng mga bumbero kung sakaling magkaroon ng aberya, lalong-lalo na sa seguridad din ng mga partakers dito sa Manila Adventist College, Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. At live mula rito sa Pasay City, partikular na sa Manila Adventist College, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala po yung tamang proseso at ligtas para sa human consumption ng mga isdang aangkatin ng Pilipinas. Sinigurong dadaan sa tamang proseso at ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dapat daw iprioridad itong pagtatalaga ng bagong Department of Health Secretary kasunod ng pag-appoint ng bagong Undersecretary. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, balikan natin itong FIFA World Cup trivia ni Bombo Jovino Gala. Sa tuwing ginaganap ang FIFA Men's World Cup kada 4 na taon, ay may mga pagbabagong ipinapatupad ang FIFA. Ngayong 2022 FIFA World Cup na gaganapin sa Qatar, matutunghayan ang ilang mga pagbabago. Sa unang pagkakataon ay makikita ang pag-officiate ng 3 babaeng referees. Ito ay sina Stephanie Frappart ng France, Yoshimi Yamashita ng Japan, at Salima Mukasanga ng Rwanda. Ang nasabing 3 mga referee ay kasama sa 36 referee na sasabak sa FIFA World Cup sa Qatar. Ang mga nabanggit na referee na rin ay hindi na baguhan dahil nakapag-officiate na sila sa ilang torneo gaya sa Europe Super Cup at Africa Cup of Nations. Ikinatuwa naman ng 32 teams ang pagbabagong ginawa ng FIFA ngayong taon dahil mayroon ng 26 na maximum na manlalaro ang papayagang maglaro mula sa dating 23 at ang squad list naman ay pinalawig ng hanggang 55 players mula sa 35 players. Papayagan rin ang 5 substitution sa bawat laro mula sa dating 3 lamang noong World Cup 2018 na ginanap sa Russia. Kapag mayroong extra time
ay papayagan din ang dagdag na substitution. Sa unang pagkakataon rin ay hinigpitan nila ang goalkeepers kung saan dapat ang bahagi ng kanyang paa ay nasa linya kapag isinasagawa ang penalty kick. At ayon sa FIFA, ang nasabing pagbabago ay base na rin sa isinagawa nilang pag-aaral. Ganon din ang mga reklamong natatanggap mula sa mga nagdaang FIFA World Cup. Kakaiba rin matutunghayan ngayong FIFA World Cup sa Qatar ay ang semi-automatic offside system na makakatulong sa mabilis at accurate na offside calls. Ang nasabing teknolohiya ay maglalagay sila ng mga sensor sa bola at limb tracking system na tinatawag para masundan ang mga galaw ng mga manlalaro. Makakatulong din ito sa mga fans at mga manonood na maintindihan ang desisyon ng referee. Gagamit din sila ng data ng 3D image na ilalagay sa mga projector na nakapalibot sa mga arena. Yan ang ating trivia sa FIFA World Cup. Antabayanan ang mga update sa laro at resulta ng FIFA World Cup. Samantala pa itong nakatakdang Asia-Pacific Economic Cooperation, yung APEC Summit, magpipresenta daw ng mas maraming oportunidad sa Pilipinas, lalo na sa kalakaran at yung pamumuhunan. Ayon po yan sa Speaker ng Kamara. At may buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Meeting sa bansang Thailand. Pagkakataon din ito na maibida ang Pilipinas sa mga negosyante at mamumuhunan. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, malaking pagkakataon na maipakita ng Chief Executive sa APEC ang gumagandang lagay ng ekonomiya ng bansa, lalo at mga developed countries ang kasama sa pulong. Mahalaga din anya sa mga ganitong pulong makabuo ng mabuting relasyon sa ibang bansa upang maitulak ang interes ng Pilipinas sa pakikipagnegosyo at sa pamumuhunan. Ang APEC ay isang intergovernmental forum na kinabibilangan ng 21 bansa sa Pacific Rim na nagsusulong ng free trade sa kabuuan ng Asia-Pacific region. Kabilang sa mga APEC member states ang Australia, Brunei, Canada, Chile, China, Hong Kong, Indonesia, Japan, South Korea, Malaysia, Mexico, New Zealand, Papua New Guinea, Peru, Philippines, Russia, Singapore, Chinese Taipei, Thailand, United States at Vietnam. Ipinunto ni Speaker Romualdez na ang ekonomiya ng bansa ay naging pandaigdigan na magiging bentahe ito sa Pilipinas upang maisulong ang mas magandang kalakalan sa ibang mga bansa, makamit sa pamamagitan ng magandang kasunduan sa partner sa ekonomiya. Kasama naman si Speaker Romualdez ng Philippine delegation na magtutungo sa APEC Leaders Meeting. Ngayong linggo, nakatakdang aalis ang delegasyon ng Pilipinas papuntang Thailand. Pakinggan natin ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez. I have definitely seen our president up to the push of the engagement with all of the heads of state has been wonderful. He has been welcomed and taken in by the other heads of state in ASEAN as well as the Bomboan? Yes, Bombo, Gerald, yan yung naging pahayag ni Speaker Martin Romualdez kahapon yan nang makapanayam natin. Ayon pa, binanggit din ni Speaker Romualdez ang mataas na itong paglago ng 7.6% paglago sa ekonomiya ng Pilipinas na naitala sa third quarter. Pagbabawas ng antas ng unemployment, isang batas na populasyon at ang pagpapadala ng dolyar ng ating mga overseas Filipino workers bilang mga katibayan na magagamit ni Pangulong Marcos ang mga ito upang maisulong ang bansa bilang kaakit-akit na lugar para sa pamuhunan o bilang destinasyon sa turismo, kabilang na ang pagiging isang magandang partner sa kalakalan.
So ito yung mga naging pahayag ni ni Speaker Martin Romualdez at inaasahan nga na magkakaroon pa o maglalago pa ang ekonomiya ng bansa dahil sa patuloy na panghikayat ng Pilipinas sa mga foreign investors na mag-invest dito sa ating bansa, Bombo Gerald. So kasama pala itong si Speaker Romualdez dyan sa biyahe ng Pangulong Marcos sa Thailand. Sumalang din ba siya COVID test dahil siyempre positibo yung nakasalamuhan nila doon sa Cambodia, Bombo Annalyn? Yes, kahapon nga, no, negatibo naman sila, Bombo Gerald, dahil hindi naman makakapasok ang lahat ng mga individual. Maging si Speaker Romualdez, hindi makakapasok sa loob ng kamara kung hindi siya mag-antigen test o mag-RT-PCR. So, negative naman ang result. Nandoon naman siya simula nung Lunes hanggang kahapon at maging ngayon. At sunod-sunod yung mga activities niya. Kahapon nga, pagkatapos ang ilang mga aktibidad sa kamara, dumalo ito kaagad sa itong Bangsamoro Parliament Forum na isinagawa nga sa Pasay City at siniguro nga ni Speaker Martin na buo ang suporta ng House of Representatives sa mga kapatid nating Moro. At ito nga ang sabi niya na magpapatuloy ang magandang koordinasyon ng gobyerno at itong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hinikayat din ni Speaker Romualdez ang Bangsamoro Transition Authority na i-adapt o gayahin ang mga inilatag na medium-term fiscal framework at 8-point socio-economic agenda ng gobyerno sa paglatag ng kanilang polisiya na tiyak na sa pagbangon at katatagan ng ekonomiya ng bansa. So kung lalago ang ating ekonomiya, Bombo Gerald, kasama na din ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bombo, Annalyn, last na lang, ano yung asahan ngayon? May mga hearing pa ba dyan sa Kamara? Maraming naipasang mga panukala sa ikatlong pagbasa kahapon, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Sunod-sunod itong mga committee hearing at kahapon nga maraming mga batas ang pinagtibay. Kabilang na itong pagbibigay ng 10-day paid incentive leave sa ating mga empleyado, lalo na din dito sa private sector. So, aprobado na yan sa third and final reading ang pagkakaloob ng 10 days na paid incentive leave sa mga empleyado, hindi lamang sa mga private sector, Bombo Gerald. At nagkaroon na din ng mga pagpapatibay ng panukalang batas itong Hijab Day, no, para sa ating mga kapatid na Muslim na pagsusuot ng hijab ay isa na rin panukalang batas sa Bombo Gerald. Lusot na rin itong sa third and final reading ang panukalang pagdeklara sa February 1 ng bawat taon bilang National Hijab Day nga at nagbibigay mandato sa pamahalaan na ilunsad ang mga program awareness ukol sa pagsusuot ng hijab ng ating mga kapatid na mga Muslim, Bombo Gerald. At ito nga, no, ang panawagan naman sa pagbibitiw umano nitong si DOJ Secretary Remulla ayon kay House Majority Leader Representative Manix Dalipe, premature at unnecessary. Ayon, binigyang diin ni Ma'am Dalipe na hindi dapat pa, no, itong mga panawagan na ito ay hindi pa dapat gawin dahil maari lamang makagulo o makaapekto ang panawagang ito sa kaso ng anak ni Secretary Remulla na naaresto nga dahil sa illegal drugs, Bombo Gerald. So sa ngayong araw, magkakaroon din ng mga series of committee hearings, lalo na yung Committee on Electoral and Suffrage, at dito nga tatalakayin itong mga pagboto nga, no, Bombo Gerald, early voting para sa ating mga senior citizens. So yan ang ilan sa mga nakalinya ngayong araw dito sa kamera ang mga pagdinig na gagawin ng iba't ibang House Committee. Okay. Wala kamera. Yes, Bombo Gerald. Okay, Bomboan, maraming salamat. Wala kamera, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mayroon namang panawagan ang ilang grupo kay Pangulong Marcos matapos niyang italagang Department of Health Undersecretary itong dati ng Secretary na si Dr. Tayag at may panayam po itong Bombo Radio Legazpi.
Ikinatuwa ng Alliance of Health Workers OHW ang pagkakatalaga kay epidemiologist at infectious diseases expert na si Dr. Eric Tayag bilang bagong Undersecretary ng Department of Health. Ayon kay OHW President Robert Mendoza sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, marami nang napatunayan ang binansagang dancing doktor kaya siguradong kwalipikado ito na maging DOH Undersecretary. Subalit ang dapat anya na pagtuunan ng pansin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ang pagtatalaga ng bagong kalihim ng Health Department. Hanggang sa ngayon kasi ay wala pa ring napipili ang Pangulo bilang DOH Secretary sa loob ng 5 buwan na paninilbihan nito sa bansa. Pagbibigay diin ni Mendoza na mahalagang magtalaga na ang Pangulo dahil papatapos ng taon ay marami pang programang nakabinbin ang tanggapan at hindi pa naaaksyonan. Isa na rito ang hindi pa naipapamahagi na COVID-19 allowance ng mga health workers. Nakakalungkot lang po 5 months na si President Bongbong Marcos. Talagang hindi niya prioridad ang pag-appoint talaga ng Secretary of Health. Dapat sana ito yung kanyang pagtuunan ng pansin dahil sa kasalukuyan po ang daming mga problema pa sa Department of Health at hindi natutugunan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Agad na nagpatawag ng emergency meeting si Polish Prime Minister Mateusz Morawiecki sa kanyang National Security Council. Ito'y matapos ang ulat na isang missile ng Russia ang tumama sa kabukiran na border nila ng Ukraine. Dahil sa pagtama ng missile ay 2 katao ang naiulat na nasawi. Tiniyak din ni Department of Defense Press Secretary Brigadier General Patrick Ryder na nakabantay ang Amerika sa naganap na missile attack ng Russia. Magugunitang nasa mahigit 100 missiles ang pinaulan ng Russia sa Ukraine kung saan natamaan ang maraming gusali doon. Samantala naman, muling nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga leader ng mga bansa na tulungan sila na matigil ang pananakop ng Russia. Sa kanyang video message sa G20 Summit na ginaganap sa Bali, Indonesia, hiniling din ito sa mga leader na dapat ay matulungan nilang mapalawig ang grain export na pansamantalang binuksan ng Russia ang pantalan para makadaan ang mga barko ng trigo nila. Tinawag din ng Ukrainian President ng G19 Summit dahil sa hindi personal na pagdalo ni Russian President Vladimir Putin at ang pinadala lamang nito ay ang kanyang foreign minister. Hindi rin mapigilan ni Zelensky na akusahan ng Russia sa patuloy na pambobomba nito sa Ukraine na sanhi ng kamatayan ng maraming mga sibilyan. Bombo Sports News. Nang dumalo naman sa pagdinig ng Kongreso ang veteranong PBA import na si Justin Brownlee para sa kanyang naturalization. Isa si Brownlee sa pinagpipilian ng Gilas Pilipinas na maging naturalized player. Sinabi ni Samahang Basketball ng Pilipinas Executive Director Sonny Barrios na sa araw ng Biyernes ang itinakdang pagpapatawag kay Brownlee. Pinayuhan din ito si Brownlee na isaulo ang pambansang awit ng bansa itong lupang hinirang. Bukod kay Brownlee kasi ay inayos na nila itong naturalization ni na Ateneo player at University Athletic Association of the Philippines Most Valuable Player Anje Kwame at si Utah Jazz Filipino-American player Jordan Clarkson. Target nila na maaprubahan ang kanilang naturalization bago ganapin itong ika-6 na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 57 pesos at 21 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang US dollar Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 31 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 76 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 24 centavos habang ang Euro 59 pesos at 19 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa COVID-19 sa buong mundo, samahan niyo kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death.
restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga pamilya na dumadalo sa isang misa ng hating gabi na tinatawag na Misa de Gallo, Mass of the Rooster, isa sa mga natatanging tradisyon ng Pasko sa Bolivia ay ang pagdadala ng 2 handog sa misa o 2 offerings. Ito ay kinabibilangan ng isang maliit na baby Jesus figurine at isang bagay na sumasalamin sa propesyon ng isang tao. Halimbawa, maring magdala ng sapatos kung ikaw ay isang manggagawa ng sapatos, o maring magdala ng kaunting tinapay kung ikaw naman ay isang panadero. Ikaw, Bombo Gerald, ano ang magiging offering mo sa misa? Siguro sa profession natin, anong maganda, Bombo Jane? Teleprompter? Ikaw, marami kang pinyahan so pwede pinya ang dalhin mo. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 39 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo, kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo, kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Trantayan 9 días sa Banwa na Binin, lantes ang adlaw sangga Paskwa. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa daknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa mga lagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules petsa 16 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ika-3 na ning adlaw sang Miyerkules sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Subong nga aga manginakaupo din yung walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan kita asalasan 9:30 nga takna subong nga aga sa dalong nga sa inyo sa nga dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungso, subong man mga balita sa bataga sa ginampang, kaga balita sa artista.
Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga maging sentro sa nga ng talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ibaro nato na karon nga presyo naya sang isda sa mga merkado publiko adiri sa maya syudad sa nga Bacolod kagen pahayag sa nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources aprobado na ang ganing pag-import na naman naton pag-import na naman pagbakal sa lawasang pungsod sang 25,000 katonelada sa nga isda halina subong nga bulan sa nga Nobyembre hasta na sa bulan sa nga Enero. Sa iba na pang mga balita lokal, syempre kanakalipaya sa mga empleyado sa ato na sa Kapitolyo mga pagbato na sa year-end bonus. Kaya ti syempre magimanaya mga incentives ko na kaya sa gobyerno. Kaya tiniman nga na basta-basta mo no, ang pagsulod sa gobyerno. May raman sa mga eligibility at the same time, kadungan na sini, ginalauban man naton ang basagin na basanyo kapag nga serbisyo sa mga empleyado. Kaya sining sa Civil Service Commission, magasugodan na ang ining pagbato na sa mga empleyado sa ilang bonus sa Nobyembre 15. Ginakaupod dato na karon nga presidente sa nga Progressive Alliance of Capital Employees sa Mr. Rinelo Lastiere. By the way, ginapanginbulahan nato na bag-o na naman nga mga pharmacist diri sa aton na pungsod. Kagabi ginapagwas sa Professional Regulation Commission ang resulta sa pharmacist licensure examination. Ngagad mayara sa 2,390 ka mga nakapasar, nagikan na sa 3,828 ka mga test takers. Sa mga balita national, Department of Justice nag-issue na sang sabina bato ka sa suspended nga Bucor Chief nga si Gerald Bantag. May kang tanan sa sining pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid Mabasa. US Vice President Kamala Harris sa magabisita sa Palawan Islands. Kadungan na banwa sa sining atensyon sa bahin sa West Philippine Sea. However, ginalantaw ini sa mga analyst nga tikang sa Estados Unidos nga interpretar naman na hindi naman malaan sa China ang ini siya pagpanggarit-garit na naman. Abot ko na nung katoyuan sa Estados Unidos sa Senedari. Kaya magabisita si Kamala Harris dari sa aton pungsod. Estados Unidos sa banwa nagplano nga magapatindog sa 5 kadugang pang mga pasilidad dari sa aton na pungsod sa idalom sang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Duha ka mga sites sa ginalauman nga ipatindog sa Cagayan, isa sa Isabela, isa man sa may Zambales, isa sa Palawan. Sa iba na pang mga balita national, administrasyon ni President Bongbong Marcos kampante nga mapanubo na to ng poverty rate sa 9% sa bagatako pa sang iyang termino. Ang bota ko na paano ini siya bota banwa, bati may mga ginpresentar naman to ang National Economic and Development Authority. Pero sa subong tiwagid sang isang way nagareklamo sa sining pagasaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Bisa na pa mo na siling nga nagasaka ang kambyo sa dolyar, ang presyo sa merkado kulang pa ganito saka sa kambyo sang dolyar mo. Sa iba na pang mga balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos nag-appoint kay Romeo Lumagi Jr. Anay man siya nga Deputy Commissioner sa Bureau of Internal Revenue. Siya na subong ang bagong commissioner sang BIR sa Malacanang. Sa balita international, ang Poland naman na subong do ginagarit-garit na naman sang Russia. Siling nga dali sa report, mayara sang ginpaydalom na sa heightened readiness subong ang Poland military. Kasunod sining report nga mayara sang Russian missile nga nagtupa sa sulod o sa border man na mismo sang miyembro sang NATO amo ni ang Poland.
Tisalinga sa US Defense Department ginalantawa pa nila mo na subong gina-verify ang ini mga report ang mayara sa Russian missile nga naggato pa sa sulod mismo sa Poland. Samtang China nagreklamo sa sining bulig nga ginahatag sa Taiwan. Ilabi na sining pagatelepon sa United Nations Conference of Parties dito sa Egypt. Siling nila do ginaduso nyo ginaya. Nga malakip pa na diri ang Taiwan, nga malakip or ma-include sila sa annual climate talks ilabi na diri sa Maya COP27. Sige, iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagpangalagad kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Siyempre, yara karon ang ato na sining FIFA World Cup trivia. Isa naman na kapong so ng ato na sining pagkilalahon ng ilang national football team. 12 minutos sa nakaligad sa tangang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ginatagan na sang go signal sa Department of Agriculture. Ang ining pag-import naton sa 25,000 ka tonelada sa isda. Again, aprobado na sa Department of Agriculture ang pag-import pagbakal naton sa iban nga mga kapongsoran sang 25,000 ka tonelada sang isda. Halin subong nga bulan sang Nobyembre hasta sa bulan na sang Enero sa masunod nga tuig. Ang rason na diri parang at least mayara sang dugang nga supply kay nagpatuman ang the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sang closed fishing season sa mga commercial nga mga fishing vessels. Pero ini mga kotoran naton nga yara lang sa sulod sa municipal waters bot silingon ini mga nagagamit sa magagmay nga mga sakayang pandagat nga lapit man lang naya sila sa may higad sa dagat. For example, dire lang between sa may area sa Negros Island or Negros Occidental and Guimaras, so pwede pa na dira. Mas hindi ka lang maglapaw sa municipal waters sa piyak nga probinsya. Amo na subong lang niya ang ginapanugutan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources katiara sa spawning period o kung nagapangbuto bala ang isda sa sining mga binulan. Amo na at least matagan man niya sang kaygayonan nga magdako-dako ni sila hindi pa ya madala sa sining mga commercial nga mga fishing vessel. Ang order nagtala na sang guidelines for the certificate of necessity to import 25,000 metric tons of frozen round scad. Natuloy ni siya. Si Big Aya scad, si mackerel, bonito or tulingan or aloy abicondri sa aton, ang moonfish amo ni siyang bilong-bilong. Para sa wet market, allocated to registered importers from Commercial Fishers and Fisheries Association o kon mga kooperatiba. Na mga-importer sa mga apektado malang yang mga grupo sa mga commercial fishing vessel kaya hindi naman na sila subong nga makapangisda sa nga baybayon nga dagdagan sang closed fishing season na sila dara. Sa order, ginpermahan ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Ginatagan man sa instruction ang tanan nga sanitary and the phytosanitary import clearances. Iga-issue ini on or before December 15, valid for 45 days from the date of issuance. It added that no clearances shall be deemed valid after January 30, 2023. Meaning, hindi dapat magalapaw sa Enero 20 sa masunod nga tuig ang ining permit ang igahatag sa mga baga-import diri kay suno sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sila man ang mag-encourage sa immediate disposal sa imported fish para nga masiguro nga wala hindi ini siya mag-overlap. Hindi siya magdunga na bala sa aton nga local supply by the end of the closed fishing season.
Nagpanomdom man rin sa mga importers, hindi dapat sila mag-stock. Hindi sila magkuha from sources engaged in illegal, unreported, kag unregulated fishing. Galing ba sa mga Chinese naman kita mabakal lang ending na daraman gyapon sa babayon nato naging kuwa baligya man na sa aton. Sanga nagligad ang bulan sa Enero ginaprobahan sa Department of Agriculture kumabalikan nato ng importasyon sangga sa 100,000 ka tonelada. Sa 100,000 ka tonelada sang isda for the first quarter of 2022 kay ginalauman ang supply shortfall, meaning mas manubo ang aton suning supply or production na binato na mahulik sa mga kotoran naton nga mga nagapangisda sa aton nga konsumo. And gina-extend ini siya hasta sa second quarter sa subong nga tuig nga nagadangat sa 38,695 ka tonelada. Teka na, mo man ganing nga mga senadora nagkwestiyon nga kita diri sa Pilipinas. Napalibutan kita sang tubig, pila ka libo ka ang aton sa nga mga isla, but we still need to import fish nga makahinder sa development sa aton nga fisheries sector. Imagine na ninyo, iba na sa bongga mga nagapangisda, padanggin na lang na nilang ilang mga sakayang pandagat, kaya magluwas nga kamahal sang fuel nga dana sa bongga, kati diesel man ang ginagamit nila. Ang iba na drati, daway naman nagidya sang gana, bisan pa gani mga nag-operate sa dos ang punungan. Kumusta nga presyo anaya subong sang isda dira sa may Burgos Public Market. I-check nato na direkta dira sa area Bombo Carmen Defensor sa report. Come in. Yes, Bomporlin, live kita diri subong sa Burgos Public Market. Bomporlin, so makita diri naton nga madamo sa mga na-display nga mga nagkalilain nga mga isda diri sa may Burgos Public Market. Bomporlin, makita naton nga mga bisan sa mabangros sa Bomporlin na madalagpo, no? So diri naman sa piyak makita nato ng marot diri magagmay, pero ang presyo ti dako sa iya Bombarlin ko nagalabot siya sa 200 pesos sa Bombo Arlin. So check natin naton ang presyo hanay Bombo Arlin. Pinakanubo ng 200 sa marot. Yes, Bombarlin, kag kung madagpo ini siya tag 240 to 50 ang presyo sa marot Bombo Arlin, no? So kalabanan diri naton makita is ang bangros kita, no? Ang kalabanan naton nga makita diri nga sa isdaan Bombarlin. So check aron dala naton kamustahon naton no ang presyohanay diri sa isda subong nga aga diri sa may Burgos Public Market Bombarlin. So may mga ginadibone man tigani nga mga bangros subong nga aga sa si sir. Kasi ani ang una naton diri nga nakita nga nagabaligya sa bangros. So sir, mayong aga si Bombo Carla, sino imo pangalan sir? Si Jared Sotabinto, ma'am. Jared. Okay, si Sir Jared. So sir, kamusta ang baligyaan ay sa subong? Mahal? Mahal man ang presyo sang isda, ma'am. Amo na mahal man ang baligyan ay naman. Pero kapigaw man sang bakla na subong ng mga chinkob lang. So ano yung mga isda diri sir? Galunggong lang, ma'am. Bangros kag panit. Kay ang panit tag 240 miss. 240 per kilo. Ang panit. Ang bangros tag 200 lang gid. 200. Are 200 man ang galunggong miss. Gagmay. Grabe, no? Biskan diin lang, ma'am, kay kisaga pangumpra, may tabaw, ng palapala, sibukaw, kag may ga-deliver man di sa amon nga, iya katabaw. So, kamusta ang supply, sir? Damo o kung dutay? Dutay. Amo na kamahal? Amo na gamalang isda kay dutay, supply sa butang isda. Ano pa ni halit pa ni sa Pag sugod sa pandemic, siguro. Ay dutay isang supply sang isda. Pagsugod sa pandemic. Bombarlin. So, mga pila na katuig mo na yung presyo. Let's say, abis ang 2019, pilang marot sa do? 2019, sir, tag pilang marot? Ang marot, guro, mga 160 sang 2019. Dira lang yan. Pero nasaga saka na sa 200 kay gamahal man sa dayon. Okay. Ambot nang gida kay basta sa adutayon guro sang isda.
Muna sa Paano ta na kaunahan? Bomborlin. paano ta na ma-describe abi nga jutay ang supply? For example, sa tong 2019, for example, pila ka banyera nag-aabot sa ila ang subong mga pila na lang. Okay, sir, compare naton 2019, no? Lataw naton kung ano gid ang rason no kung dutay. 2019, mga tagpila ka banyera ka marot ang inyo sinigay ginagawa. Apat. Subong yan tigtat. Daw na lang ay do hindi ka makapaubos bala. Kay tatlo tatlo duwa ka daw mapaubos mong isda subong kay grabe ang kapigado sa sa Bacolod subong. Jutay ga bakal. So dutay ga bakal. Dutay na lang din. Sang una Paano niyo sang una ya, sir? Sang una ya grabe damo gid tao. So, hindi gani matapos ang adlaw, maubos na tong 4 ka banyera. Oh, so sa una ya 2019 ang 4 ka banyera maubos sa isa ka adlaw o kung hindi matapos ang adlaw. Hindi pa man. Mga dagan ng duwa. Isa ga kaubos gid sa isa lang kadlaw. Ang 4 ka banyera. Sa subong. Daya budlayan ka mapaubos subong. Sa isa ka banyera mapaubos sa isa ka adlaw. Depende man miss. Ngara man chimpo-chimpo lang sa buong baklanay mo. Isa mapaubos mo lang sa kadlaw. Isa duwa kadlaw man. Mo man. Sa subong nga maabot na ang Christmas. Kamusta ang baklanay? Mga November, December, kamusta na yung baklanay? Kasi ni gani do ngara man okay, ngara man hindi. So bulubal dagid. So hindi guro na yung tag isa ka kilo ginabakal, kundi nga binilog na lang bala bumukal, hindi lang yung magabot isa ka kilo, ang mabakal sang dira sa ila, nagakanto. So ano ni sir, kinilo o tagpilang kilo lang per minute ginabakal? Pintunganay, may araman kinilo per kilo among ginakuha. Ang bangros kay per kilo ni. So mga pila lang ang sarang mabakal sa mga tagbumalakas. Tag isa kilo, may araman tunga. Kalabanan yan, subong ginabakal 1/4 na lang yun. 1/4 na lang yun. Grabe no, ginapaigo-igo man lang abi nila budget nila mo. Amugid ka ni Bomborlin no, ti ang mera ka Bomborlin. So kung sang una, Bamakar, laban gid pag siling nga pila na isa gid ka kilo na ginabakal nila bala. Subong ya, kung pila na lang sila kabilog, sulod balay, basi kung tag isa o kung tagutod. Tagutod na lang gani ginabakal ang patupa to bala magluto. Sakto gid ta Bomborlin no, sa una ya magsulusubra pa. Subong ti saktuhan na lang gid no, dapat saktuhan di sa 4 ka tawo, 5 ka tawo, amo na lang gid na usually ang ginabakal Bomborlin. So sir, may mga dalagpo kadi nga mga isda, kamusta man? Kay kita nagpo ini siya. Ang Ang baligyanay, ang dalagpo ng isda. Pare untol ni baligya. Untol ni baligya, do ka dugay blay paubos aw. Pero mabato mo sa sanay. Baligya na. Basta freska lang. Oo. Ang bangros. Ang bangros ya, sige gina sa. Tagpila. Oo. Amo lang yung sigat. Tag 200 ng kilo baligya na din namo. Sa isa ka dako na napila. Madlagan sa 3/4 ang isa ka bilog. Hindi pa siya magdakot. May araman tunga man, may tunga. Di na ya mostly naghalin ng bangros. Di niya halin ang bangros. Sa sa Palapala lang ginakumpra na. Palapala. Oo, sa may Ayala, Palapala bala. Okay. So Bomborlin, diri lamang sa syudad sa Bacolod, ila sininga pang akunyakwan. Bomborlin. Hapon na dira no, nagabagsak or kagahon. Ano na nagabagsak sa Palapala, kagahon o kun hapon? Hapon mga alas 2. Oo. So dapat na to karon alas 2. Oo. Para manami ang makuha mo. Or may suki ka na. May damo man may pwede makuha pa sa iban. Kaya ka nagabalik yan. Mga 7 years na guro on 8 years. Nadaga na 8. Oo. Bamakar. Huwag pa man. Bomborlin. May bilong-bilong da subong kag tulingan, tagpilang presyo. May bilong-bilong ka diya, sir? Huwag. Tulingan. Amo man sa tulingan. Dako. Galing dagko lang sa. Amo nang ginatawag na mong gipanit. Ano? Panit. Okay. Arin dako nga tulingan, Bomborlin. Dako nga aloy no. Maano gani ang aloy gamay. Dason ang aloy pagdako. Aloy gagmay na sa nabilugan. Ha?
Aloya bilogan na sa. Bilogan. Gagmay nga bilog. Di na dang tuli ang panit Bomokar amaning ito mo nga daw bilonggeng lawas. Aring dako gid Bombo Arlene, nga do angay sa Plasang Ilopin Bombo Arlene. Okay. Amo na si panit. Ang gid sila Bombo Arlene kalikiting Ilopin niya do may nagaidlak-idlak na iya ayon sa iya sining ikog iniya Bombo Arlene wala no. Si Aloya inang bilog ba nang iya nga lawas pero gagmay kag itom. Yes, Bombo Arlene. So amo ni ang tulingan no. Panit kung dako. Tag 240 ang kilo Bombo Arlene. Ang isa sir pila ang kilo? Madagan sa ano? Dagan sa 1 in 1/4, bali 300. Okay. Isa ka ano? 1 in 1/4. 300. Pero ang per kilo ya pila? Ang per kilo ya 240 gid. Pero gabagsak man kun sa 200 lang kay para lang mapaubos mo lang isda mo. Tigpaway ka naman na? Mayara may kaginensyon ginagmay lang galing Mangigo-higo lang gid sa galastoon. Yes. Hindi ka nakakaano sa sulod balay-bala. Bombo Arlene. Pilang banyera subong? Tagpilang banyera sinasa. Are ng 5 mil Pila na nakabilo? ng mga 28 kilos, 29 lang sa Pieces na. ng hindi per kilo. Okay. Bomokar. Pero pintong sa pagbakal. Bombo Arlene. Grabe no. Pwede mo lang mapa-tilt lang ng kamera ta sa isda ba lang? Sige. Kaya naman sa ganyan, po ako ni kilo, tag 200 ang kilo. Ay, pila? Alin sa inubaan, tag 200. Ang kapital pa lang. Ano na panip na? Oo. Kapital pa lang ng 200? Sa last na ako ni 200. Kapital pala ng 200? Oo. Di paligya mo din 200 wala Hindi, na? gani. Kaya mas dagko, pag ito kay ang sizes ito, mga madagan, 5 ka kilo, 4. Okay. Dako. Bombo Arlene. Ano ning gagmay? Amo ning marot ning nga gagmay? Oo. Ay sus. Yes, Bombo Arlene. Tagpila Amo ng na? marot. 240? 200 ang per kilo. Amo na nga gagmay? 200? Oo. Pila ka bilog sa isa ka kilo, sir? Ang Ang marot? marot damo, madagan guro 26 kabilog. Okay. 30 dira. Kaya gagmay man lang sa. Pang-paksiw. Oo. Di na siya mostly halin. Dini sa halin, sir. Sa inubaan pa naman. Dira ka gid may kakuha. Dira lang sa palapala. Okay. So ang kapital So, sina pala. Oo, dira sila gabagsak. Hindi na ihop. Dira lang sila gabagsak sa palapala. Sa may ayan. Bombo Arlene. So ang kapital sina pila 180, 160 pila? Pila ang kapital, sir? Areo? Ng 5'6". 5 mil size. 5 mil size. Sa isa ka Sa isa ka box. Sa isa ka box. Oo. Ay, sa isa ka kilo yan. Isa kilo yan matupaan. Siguro 118 kapital yan. Grabe no. May 20 sa Sir Bombo Arlene. So ano subong ang panilag ni sir nagjutay giba ng pangwaon o kon nano man? Bombo Arlene? Anong panilag ni sir subong nagjutay giba ng pangwaon sang mga mangingisda? So sir, pag lantaw mo, jutay sa bang ilang Oo, total. Jutay. Huwag pa man mayo, panguluwa. Bimis. Kaya kung may ara na mahinabot man lang ng mga porcine nga mga panguluwaon mo. Porciner. Ano na sa China? Imported? Dire lang na di. Dire lang na mga gagbay Yaka na mga sila. porciniran. Okay. Di na sila dira mostly no sa may Southern Negros. Bombo Arlene. Kalabanan gid dira sa Southern Negros no. Kalabanan, South Kibahin, kung nagkakuha sa isla. Depende man mismo ara man north kag south. Pero kalabanan niya sa South. Oo. Bombo Arlene. Ti paano abi na kon mayara sang inang iga-import nato na bala ang isda ti syempre mayara na sang kakompetensya ni sila. Hindi man pwede nga kung pila ang kuha nila sa dira sa palapala, panubuan nila, kahit imported ba si medyo barato. Ganun nga yung tao. Yes. Di paano niya, sir, kung mayroon isang important nga nagasulod, di ang sa may palapala, hindi man sila pwede nga magpalubo, kasi syempre lokal na yan nato. Di ano naman ba, sir, kung may mga important nga nagasulod. Pero mayroon mag-get. Bot lang kay way man ko naga ano sa muna nga ano. Pero kung may ara gid nga gasulod ya.
Nga mo no. Imported. Okay naman sa inyo. Amo. Okay man lang na. O galing. Okay man lang iya sabor, pero do mula na do pasar lang gamay. Kapalig ka. Frozen na siya. Why? Frozen na siya. Be mo pag-abot dere. Amo gani abo Berlino frozen Pero- gid siya nga pag-abot diri. That's Oo. why nga do hindi na siya libas ako na natawag preska Oo. Bombo Arlene. Hindi siya labas. So mas Pero subong. kalabanan diri local gid nga mga isda mapadagko man mapagagmay. Oo. Local gid sila nakuha Bombo Arlene. Bisayan sila ni siya halin mo. So bali subong Bobo Carl, hindi problema ang supply gani dira sa merkado, kundi nga jutay gidyang nagabakal. Yes, dutay no. Makita diri kanina Nakatabi to si ni pa Sir. naton. Bombo Arlene. Nakwata si Sir Jared. So sir ti dutay gid siya mambal nga dutay gid ang tagmalakas. Oh. So ang supply okay gid. Supply do tay man lang. Dutay man. Pero hindi man gani nila mapaubos. O galing Mga kita hindi gamay gid ang isda kay dutay. o galing kita hindi naman mapaubos sir. Tubong nga mga tinim ko do hindi nakapaubos kay dali wala. Hindi mapaubos. So dutay ang tagbumalakal, dutay man ang supply. Bombardi. Bisan jutay ang supply, hindi man siya kulangon kay ang tawo wala inog bakal. Oh, Na, sakto. amo na yan. So bisan dutay ang supply kay mga tao wala man og bakal kay amo na problema na. Oo. Anong kalabanan gid diri nga ginabakal? Bisan do tay ba paubos mo gid yung mga ano. Correct. Kay nabaligya. Basta damo lang man og bakal. Oo. Berlin. Sa una, bisan damo ang supply nila, mapaubos gyapon kay damo man niya nagabakal. Yes, sakto gid ti subong at ti dutay lang gid ang tagbumalakal ang Berlin. No, makita naton nga ang kada table diri mga ginabutangan sang isda. Mera gid daya sang isda no, wala sang dutay ako na occupied din nila tanan nga mga lamisa nga may mga isda gid pa Berlin. So dere sa mga isda no gid ang mabakal ba mo Carl wala ning marot? Sir, ano diring mas bakal gid? Ang mas bakal bulaw sa galing wala man supply sa buong bulaw. Dutay lang. Ay, ang bulaw na muna sang pink nga isda no. Hindi ang green. Ang green? Oo. Ito? Bulaw Tawa mo ni sa Ah. pero dako sila. Arara mo no. Namin na siya sa bawal prituon. Oo. Yes, sakto gid bang Porly nakita ko na lang siya gali no. So medyo orange iya sining color, gagaw-gaw ang pink kag ang orange siya daw light. Amo na siya ang bulaw no. Ari Lagaw na siyang daw pink. Oo. Ano man? Amo na siya. Lagaw na yung pink. Ay. Ang ano, atong bulaw. Ang bulaw bla ng atong bulaw, ang dako-dako. Ari. Diba Sa lagali pong Porlin. Ari oh. Nan. Correct. Amo na Si bulaw na. Ang tupad niya ang daw pink, si lagaw na. Mahal na yan si lagaw. Oh, lagaw abang Porlin. Hindi mahal gid. Kay manog lagaw gid siya. Sobra na yung 300 sa gurong lagaw subong. Oo. So, gid, Sir Jan. Pilang lagaw. Kita, dari naman kita sa piyak abang Berlin. So, kadamo ba sa supply Bombo Carlo? Tawo lang yung ginapala? Oo. Hindi lang, dari lang naman. 380. Oh, 380 gid. Okay. 380. Di lang si Sir magpa-video Sa isda na lang 380. 380, grabe no? Oo. Wala lang ano to 60 tanan. So, andom lang ng guro kabilog. Ariyo. Ha? 380. 350. Ang lagaw. Ariyo. Ano nisa? Salmonite. May dako. Magaling nga salmonite, Bombo Arlene. Oo. Doon din na lang siya sa tama gid ka pink ko magdako na. Gani, layo na siya sa iya. Siniya nga kulor gid kung gamay pa siya Bombo Arlene. So gagmay gid man ang banrot sa subong. So for the money ang nakita ko nga isda ang gamay sa subong nga mga tinion na Bombo Arlene. Ang bilong-bilong nga na pila. Ang bilong-bilong tay tag pila. 280. 280. Okay. Grabe. 280 Bombo Arlene. Ang bilong-bilong ko mo ni no ang daw palad kadako. Oo. Bilong-bilong moonlight na siya ano tawag to. Yes, Bombo Arlene. So 280 na siya mahal gina siya Bombo Arlene no sila sinisa nga
lagaw. So mo ni ang aton sini makita diri nga mga Moonfish, isda nga gali. ginabaligya, Ma'am Marlene. Moonlight man nga ako niya nga moonfish. Ma'am Marlene. So, tiamo niya. Kung sa bagay, gani, pero teka na mo, isda, dara mo, Carl, ang manong bakal, ang ginagina ko lang ni. So, kung di maubos, sa karon sa hapon, ibutang naman na nila, ay man na nila, gina pagwa, ginabi, tanan alin sa box mo. So, Yes, oo, kung pila lang niya sa bana-bana nila, nga mo na maubos, amo man na Oo. ipagwa. Amo gid sakto gid Ma'am Marlene, no. Kada isa sila may box gid preparado sa ice para at least mas manami gid siya nga preska gid ang isda, Ma'am Marlene. Sige, at least na-confirm nato na dira nga hindi ya siling yang jutay or ginakulang subong ang supply bulsa sang tawo mo na ginakulang why dunod gid. Wala gid dunod yes, mabokal. Kung sa una guro bilog nga isda kada isa ang isa ka miyembro sa nga pamilya, isa ka isda subong guro utod na lang. Amo gid tungao na lang gid Ma'am Marlene, no. So kabay pa. Iting iban diya ginapili na lang ang magagmay nga mga isda para makaigo sa ila, Ma'am Marlene. Sige, Babakal, thank you gid. Yes, Ma'am Marlene, nagikan diri sa Burgos Public Market. Ini si Bubo Carlameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent at proud number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Bea, defensor maning matuod sa mga sitwasyon ilabi na sa ato sa mga merkado. Naga-jutay ang supply kaya temo man mabakal nila nagikan sa mga nagabagsa kabaladra sa may Negros First Food Terminal o sa Palapala. Mas naggamay man ang mabakal nila when it comes to one number sa mga binanyera. Pero hindi man gyapon na problema nga ini nila mapaubos. Nga kulangon na rather. Kay tagduha man ganing kaadlaw nila mapaubos kay jutay man ang nagabakal. Sino man lang subong wala nagapanghakroy man. Sino man lang subong nga wala nagapanghakroy. Sa sining pagtaas sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon, halin pa sang nagalunta ng COVID pandemic, subong naglala pagyed banwa. Ang purchasing power naton subong labi pa nga nagnubo suno sa Philippine Statistics Authority. Sa ginpagwa na rin nga data sang PSA, nag-decline further ang Philippine peso or ang purchasing power sang Philippine peso sa nagligad nga bulan sang Oktubre kay nagataas ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon sa sulod sang 14 ka tuig banwa. And ang aton nga local currency labi nga naghuyang batok sa dolyar. Nagligad ato gani nagdangat sa 59 ang kambyo sang isa ka US dollar subong masobra sa 57 pesos. Suno kay PSA Chief Dennis Mapa, ang value sang isa ka sang piso sang 2018 subong nagnubo sa 85 centimos. Bot silingon, ang piso nga ginauyatan naton hindi na siya piso ang value niya but 85 centavos. Meaning, ang imo isa kagatos 85 pesos na lang ang value sina. Ang aton isa kalibo 850 na lang hindi na isa kalibo. So nagnubo kita from 86 centavos sa nagligad nga bulan sang Hulyo. Ang purchasing power sang Philippine peso gina-compute ini siya 1 divided by the consumer price index multiplied by 100. Medyo technical na siya kaya mo ng formula ang ginagamit sang Philippine Statistics Authority. But again, ang piso mo 85 centimos na lang ang value niya sinasubong. Ang 100 is 85 pesos. Ang isa kalibo mo matingala kang kaduway ka man gani maginabitbit gani kakabatsa kay perte lang ikamag-an. Ang isa mo kalibo 850 na lang ang iya sina nga value. Na-record ba nga 7.7% nga inflation rate sa nga bulan sang Oktubre kay ang aton nga nagapanguna nga mga balaklon na sa may basket of goods. Basket of goods sa mga ginabasihan para nga ma-solve ang inflation. Ang aton sa nga pagkaon, karne, bugas,
ato ng mga ginagastuhan, ginainom ta mga beverages and iba na pa. So nalakip na dira sila sa basket of goods amo na ginabasihan sa Philippine Statistics Authority sa pagsolba o pag-compute sa inflation rate. Amo na subong bisan may mga remittances kamo gikan sa lawasang pungsod sa mga overseas Filipino workers o kon mayara sa ginabaton nga remittances in dollars kung ang inyong ang kambyo sadto sang dolyar 50 hindi gani 48 subong 57 nagdagat pag gani nagligad 59 at least medyo okay gawa kay do nakabawi na kata subong. However, hindi mo man gihapon ma-enjoy ang kambyo o ang ginpabayluhan mo to kay pag-abot mo sa merkado. For example, 50 nagligad amo ning presyo sang goods nga ginabakal naton sa masami. Daso nag 59, 58, 57 ang ginsaka sang common ning or basic na gid nga commodities nga ginabakal naton sobra 7. For example, ang 50 sang una, subong pila na 65. Ang dolyar, ang ginbaton nimo nga kambyo sang dolyar mo, 7 lang ginsaka, 8 o 9 risto ka pa. Di paano mo na ma-enjoy? Paano makambal ang mga economic managers ang presidente? God, this is okay ni gani para sa mga nagabaton remittances. Paano na nag-okay kay ang gindugang sa kambyo sang dolyar nga ginbaton mo? Kulang pa ganito sa ginsaka sa presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon pag-abot mo sa merkado. Subong ang isa naman sa plano is importation. E din nila niya plano but this is approved already by the Department of Agriculture nga gato ni subong nga presidente amo man ang concurrent secretary. Ti importation na naman kita. Another demand na naman sa US dollars. Kaya ang aton nga ginagamit o na ginagamit sa mga importers, US dollar, mag-import sila din kita ma-import. Sa China na naman. Masige na baligyan na rin sa aton naman may babayo na galin. Kaya man dumilian na katangadaan sa West Philippine Sea, basi sila man ga-enjoy na dira. So, hindi ka mo na pwede ka pangisda, kami na mangisda, kaya baligyan man ni namon Japon sa inyo. Pero kung sa bagay, bisan closed fishing season subong, hindi man gani problema nga ginakulang gigata supply pero man sa kalamay. Okay nga ang ining pahayag nga di maapektuhan ang ining supply sang isda sa merkado because closed fishing season. Di sino gid na nagareklamo nga way mabakal nga isda? Kay mismo ang mga nagabaligya dira sa Burgos Market na nagpahayag, nagdubo tuod ang supply subong, ang tawo ay man gana magbakal. Way kita gana magbakal kay nga namitan na ni kita sa isda, puwerte man ka mahal. Why ni kita purchasing power? Why kita buying capacity? Meron man kita tuod kwarta, ginawa talang ka pa igo-igo. Kung sa una, nagabakal ka op sa tagpila ng kilo, 200. Sige, isa dahil nga kilo. Pero subong, magambal ka pila na tunga. Amo na diferensya, subong. Sa una, gamangkol ka ta pilang kilo, subong pilang tunga. O sa bagay ng marketing strategy, manangita nyo na mabakal ka mong prutas. Di ganin ng ano lang na sigad sang mga ambulant vendors, wala. May rambutan na dira, may paho, kung mga ano-ano maganda, lansones. Wala nila ginabutang na dira nga aboning presyo per kilo. Ginabutang nila, aboning presyo, for example, 60, pero sa dalom na 1/2. Ito nga, di gani 1/4. Kaya nakahibaluman sila, nga kung amo na ang ibutang nila dara ang presyo per kilo, tama kataas. Di ka na butang na 60. 60 lang na naka-highlight ka na lang ang dako nga in digit. Pero sa dalom na 1/2 kilo. Abi mo na kilo na pero tunga lang gali. Perte ka mahal gyud subong isang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Kung magsaka pag nagdemand sang dolyar batok sa piece, asang dolyar, mas magahuyang pagid ang balor sang piso. Ilabi na subong perte kadako ang utang sa ngaton sa gobyerno, magbayad kita sang utang naton we pay in dollars. That is why nagliga nag-utang kita in dollars. At ang masobra sa 100 billion dollars, that is reserve naton
nga amo ning inugbayad naton sa aton utang. The more nga nagabakal kita sang dolyar, the more nga nagasaka ang demand, the more nga nagahuyang ang piso. Okay, ganun sa mga, at least from 59 pala na ito naglikan, ang kangawa to ba si magdangat sa 60. Magdangat sa 60 ang dollar, pero na nga ito sa ning fuel. Kahapon no, nagsaka naman ang presyo. Kag gina-question subong ang Marcos administration kung pwede din na sa gapang utang. Pero tinakadako ang ito sa utang sobra na sa 13 trilyones pesos. Sang time nga ni former President Rodrigo Duterte. Sobra nagdobo lang ito sa nga utang kung ikumparar sa ginbili ni former President Noynoy Aquino. Mas sobra sa 6 trillion pesos ang ginutang sang Duterte administration. Isabong mga senador, gina-question nila ang Marcos administration. Kung pwede pa malang kung hindi kita magedya ka-importante, hindi lang kita nanay mga utang. Kung para man lang inisa ng mga ambisyoso nga mga programa ilabi na sa infrastruktura, pwede na mapaiway. Siling ni Senator Risa Ontiveros, wag sanang tularan ni President Marcos, si ex-President Duterte, na nagpumilit umutang sa China kahit hindi naman kailangan. Kaya President Marcos, to quote Ontiveros, hinay-hinay lang sa pera ng bayan. Kay, kung pwede pa malang nga malikawan na to ng debt build-up. Malikawan na to ang debt build-up, pinaagi sa dugang nga mga foreign borrowings. Pwede man kita makamal, ha? Baydan man na nagyapon, tob-tob sa to sa mga kaapuhan. Di kung pwede pa man lang mapili na to ng mga botang mo ng aton sa nagastuhan. Okay, malana ko nina sila mayara sang return of investment. Mera sila sang income. Nagutang kita tuon, naging patindog na siya naton. Pero at least meron kita dira sang income kada bulan. Kung kada tuig manabi. Pero kung wala man lang pagkatapos sa mga infrastructure nga ni, tuon malabayan na sila, but ano ka sigurado ngayon na sila mangin white elephant nga mga proyekto. Tayo subong, nga mayara sang plenary discussion ng Senado o the proposed national budget for 2023, isa na diri sa mga site nila, nga example, major projects nga suportahan sang Chinese investors. 18 billion Kaliwa Dam, 18 billion pesos. 171 billion pesos South Luzon Long Haul Rail Project from Calamba, Laguna to Matnog, Sorsogon, pertene ka ambitious. 151 bilyones pesos. Tingin ni mga massive developments remain in limbo. Kaya ang mga Chinese investors, wala pa gid subong sang commitment ka magpaulam sa aton pungsod. Okay man kanin siling ni Senator Risa Ontiveros. This is a blessing in disguise. Okay gina nga mangutang kita banwa. Kung ini para man sa aton tanan nga mga Pilipino, wala ko digahambal. Nga kung magkatindog magkata infrastruktura hindi para sa aton tanan. Pero ano gini bala naton kakinahanglanon? Ano gini ang urgency niya subong? Nga kinahanglanon magpatindog ng kita dira. Because ang aton pungsod para man sa aton nga panimalay. Kung hindi gani kita sarang magbayad, hindi magpangutang. Because ang nagkakatabo subong, ang utang sa isa ka panimalay is more than 100% of the gross monthly income sang mga miyembro. Paano kasi na mabuhi? Kung hindi ba niya 100%, why pa sweldo ng utang ka na? Paano kita makabudget? Amo ba na sa aton nga national government banwa? Kung ang utang man kita, okay, gid ko na siya inugbulig para sa mga tao, hindi nga spoon feed lang o galing kita sa maghatag sa ayuda. Subong ko nagaproblema kita sa supply sang isda. Maybe because due tayo naman lang nag-operate sa mga punugan, ang mga Pilipino na takana kaya tabog man kita sa West Philippine Sea nga kamanggarado na dira sang marine and aquatic resources. Tigaling, nangutang kita, okay man ninong patindog gani sang mga amuning infrastruktura,
Kung pagaligad sa pila ka tuig, mabawi na naton tong aton isa nga utang. Pero subong nga sitwasyon naton, anugin man balahaw. Ang matuod nga sitwasyon naton, labi kita nga nagpigado. Aba na nga we are expecting more from this administration. Gibabugal na naton sa ASEAN Summit, kaya nakasurvive kita. Ano ina siya kamatuod? Kaya pagkatapos ng COVID-19 pandemic, kung nagligad nga 2020, 2021 doon sa kabudlay sa nga to nga pangabuhi, hindi mga nagabaligya, apektado ang ilang sa nga income, subong doon naglala, pagid. Subong bisa ano kadako, sweldo mo. Bisa ano ka pa ka-wise mag-budget. Ayawan ka man gyapon. Abo nagagasaludo kita sa mga budget officers ang panimalay, kalabanan dira mga Iloy. Pati may mga yara man nga mga aswan, sila man niya naga-budget, ayawan ka gaya subong. Pero ka mahal mo. Bisan ano pa na yung kapasaka sang sweldo. Sa Department of Labor and Employment, we need to review ang basikan ng landon na to ng wage increase next year. Pero kung mga empleyado naman pambalon mo, okay lang ganyan magsaka ang sweldo, basta ang presyo sang balaklon, nubo. O kung decrease gamay. Bisan gamay lang gid, pero at least may yara sang pagnubo. Kamanini man gapon makatrespasser ang gensaka sa sweldo ta sa sining presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Sakang plete, sakang presyo. Paano ka nakabawi kung 50 gensaka sa imong sweldo? Sa una to, hindi ka na muna kadako ang minimum wage. Bisan pag ano yung subong nga mga above minimum bala. Yawan ka na kapaigo sa imong nga sweldo. Huwag ka nagabakal bayo. Diba, Momokem? Huwag ka nagabakal bayo. Huwag ka nagabakal sa sapatos. Ay, sapatos mo ko na, isa lang, okay na na. Kung isang una yan, subungan si Mana, lain sapatos mo, pagkasunod si Mana, lain na naman. Pagkasunod si Mana, katino may 3 ka bidra ka pares. Subong yan forever, kada adlaw mo na nasuksukon mo, kaya nga, hindi ka naka-afford. Ang ginapasulabitan na lang subong pagkaon. Tisiling sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kulang kita sa isda. Abi kadto ka mo sa merkado kung ginakulang ang isda. Ginakulang yung kwarta sa mga tao. Subong, kaya bisan na jutay lang galing supply, naman galing po nila mapaubos. Ayo. Galing BFAR, subong hindi naman pa-interview. May order ang concurrent secretary sa Department of Agriculture. Hindi na pwede ka pa-interview mga yarasan na nagbuan. Sa mga manubo nga mga posisyon, hindi na pwede ka pa-interview. Ay, tinanaw na lang ni. Hindi nagkikatandaya ka bati sa ilagali. Without the clearance, sa nga toto sa babaw. Tingaton kang current secretary man sumong si President Marcos. Siya tumayo na ito sa nabilin nantes ang alas 9 sa aga. Pagabalikan na ito, okay, nagawa ko na sa gobyerno, no? This is good news. Pero magaling, mas ano pa ka mga year-end bonus mo subong, 14th month pay mo subong. Kulang man nga po kay kamahal sa mga balaklon. Magabalik ang Bombohanay Big Time. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
Natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. Bombo Breaking News. Bago nagid lamang banwa sining pagbaysay man kay nasa kagahon dira sa isa ka bar sa may barangay Singang Airport nga nagresulta sa pagtinirahay patay ang isa ka miyembro sang Philippine Army. Isa ka miyembro sang Philippine Army o kon isa ka soldado matapos nga tiniro sang isa man mismo ka official or branch accountant sang bangko diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kay nauna na diri nga nagainom-inom ang grupo sang soldado o pod maning tag-iya sang bar dira sa may barangay Singang Airport sa nag-abot ang ining grupo sa mga suspetsado nagayo tani silang mainom-inom. However, timasirado na nagpamilit pa ni siguro nga grupo man ya sang branch accountant sang bangko until na nga tinagsabtanay na nagtugda man na diri ang grupo sang mga soldado hasta nga nagtiniruhay. Ang masubo diri napatay ang ining soldado nga taga diri man sa aton sa may Negros Occidental, Private First Class Edmark Iyawan. Private First Class Edmark Iyawan at taga syudad sang Escalante. Para sa dugang detalye sini direkta dara sa bar Babacar may defensor. Kamin. Yes, Bang Parlin, live kita dito subong sa isa ka bar dito sa area sa Barangay Singang Airport. Tulips Bar ini siya. Bombo Arlene kung sa diin naglungtad diri kagaina sang kagao ng isa ka shooting incident kagalima diri ang involvado kon na 4 ang pilason, isa ang patay kag ang isa diri nga patay Bang Parlin ti amo na no ang isa ka
ako na army, no? Bombarlin, ang ini siya patay, no? Kilala kay Edmark Iwayan, 26 anyos, ang Balintawak Escalante, Negros Occidental, Bombarlin, sa mga pilason, kilala kay Jobert Villagracia, 29 anyos, Barangay Hinulingan, Moises Padilla, kag ini sila nga duwa na assign sa 94th Infantry Division, Bombarlin. Ining si Jobert Bisam gali Bombarlin, isa ini ang owner sang Tulips Resto Bar nga taga Sipalay, kag mayra pa sang isa nga si Joseph John Magahom, 45 years old, sa Barangay Takuling. Amo ini ang upod sang suspetsado. Nga si Yoleses Karampatana, nga 41 anyos, isa ka branch accountant sa isa ka bangko. Kag residente ini siya sa Santa Lucia, Barangay Takuling, syudad sa Bacolod, Bombarlin. So subong makita diri naton sa area o sa bar Bombarlin, may mga dugo pa, no? Rima diri ang manager nasa bar Bombarlin, sa i-try naton ini siya nga makuhaan man sa statement subong aga Bombarlin. So yes. So, bali, sa una, sa information nga nakuha nato na Bomokal, una na yan dira, no, ang grupo ni sang soldado. Yes, Bombarlin, sa aton sini nga impormasyon, nauna diri ang grupo sang asang biktima, sa mga biktima Bombarlin. So, ari subong. So, si victim, amo ni si soldier. Yes, sakto, Bombarlin. Okay. So, Bombarlin, ari subong, no, ang manager sa Tulips Bar. Sinagay pangalan natin, ma'am. Good morning. Si Bomokar Dani. Raquel Resuma. Yes, Raquel Resuma. Si Ma'am Raquel Resuma. So, ma'am, anong information mo? Raquel May information Resuma. ka sa natabo kagabi. Sang time to mamoy ko sang nagtabo gid. Sang mga 8 nang naglakat ko. Pero mga 4 PM nagkanto na di sila, nag-inom sila. Siya ang biktima. Ang mga kabatch ng Tagiya. Okay. Kaya ang Tagiya, retired na ni? Retired siya. Okay. Tapos naman na nag-inom din sila, ma'am. Mga anong oras, di ba, ma'am? Mga 4 PM. PM. Okay. Tapos, dili man nakagisarado man naman nila ang perta kay bintana kay man sila nagbukas kasi sila man lang din naginom. Tapos may contact sila nga duha ka bahay nang dire gipainom nila kay gipalinis nila. Tapos sang time to mga 8 naglakat na ko. Okay, paman din sila man ang adigay. Tapos sa mga bandang 1 may nagsulod ko mga customer dire nga nag-ayo nga mawan battle. Tapos nagpasugot man ang Tagiya nga mawan battle sila. Kay mga 1, mga 2 nag-close na kami, may mga 2. Tapos nipasugtan Jobert na mo. Tapos sang naubos na to ilay limingon, nag-ayo pagid sila nga mawan battle. Kaya ang Tagiya hindi na magpasugot. Muna nga daw naglain buot nila bala kay lang alas 2 naman mo closing na kami. Sang nag-bail out na sa sang dire na sa dapit sa may nagbunot sa sang postelya. May ginalisan, may kalalisan siya. Wala man kay golpe lang man to siya nagpagawa sang tapos nag-react man tong isa ka ron. Motong napatay daw, nag-react man sa bala. Nga sa di na table on dire. Dire sila ang napatay to. Hanggang dire sila sa piya. Okay. So, Bombarlin nati ang gamay lang man ang space ang area. Bombarlin, no? Magagmay pagid ang mga tables. Table dara. Bombarlin. Mga pila ka tables. Mga pila ka tables ang ari diri mo. Mga pulo? Hindi, wala man. Kay gamay lang man, no? Mga mga 8. Mga 8. Yes. So, Bombarlin, ipakita ko bala kung sa diin nagapungpo ang biktima. No? Sige. Bomo Carla, dahil lang para makompleto naton. So, bali, 1:30, ginayo na tanay silang mapuli na. So mga 1:30, ginayo na sila nga tama na, mapuli na ang ining suspect, ang grupo sang suspect. Okay? Pero wala man sila naman kay naglain guro buot nila kay din ang pasugot ang Tagiya bala nga mainom na diba kay mapaway ng Tagiya. Naglain guro buot sa ulit dito na sa nagpagwa siya ka armas. Wala sila lalisay? Wala man ma'am kay sang nag-react man ng guro ditong table nila ni kabatch yun. Dito na sila nagpagwa na sa yang armas.
Tapos may palupok na siya. Dito na natiro siya. Sa biktima? So, di nag-igo sa biktima, ma'am? Sa ulo, ma'am. Ulo, mata, kadugar. Pikapidagit ang damo. So, Ma'am Barlene? So, ang iya gid nga ginpontariya si Iwayan kat hindi man siya ang tag-iya. Ma'am Barlene? Ang ginpontariya balas ang suspect si Iwayan kat si Iwayan ni napatay nga ang tag-iya si Jobert. Si Jobert Villagracia, di ba la? Yeah, so ma'am nga si Iwayan ang natiruhan, ma'am. Kiti ang tag-iya si Sir Jobert. Ano pagpagwa sa anti sa nagpagwa sang armas yan nag-react na nga daan ang victim. Nantes nang nagpagwa sa niya nga armas. Moto nag-react sila kay syempre daw na naman sila gano'n. Oo, pero ang punteriya gid niya sang suspect ang si Jobert ang tag-iya mismo sang bar. Wala man wala man sa may wala. Isa sin ulang galiyang iyagin anhan. Pero moto yagin gid. Nag-inaiguan mo to ang tutukan niya nga caption. Kati base kon nagpatunga man bala sanday Iwayan. Kati syempre classmate ni nila ang tag-iya mo no si Jobert. Yes. Oo, yes, Ma'am Barlene. Pero nag-react na iniya ining army sang nagpagwa na armas ining si Ulysses Ma'am Barlene. So dito na ini siya nag-react kaga dito na nagluntad ang insidente nga kung sa diin sa ulo gid mismo na igo si Iwayan Ma'am Barlene. For sure meragi na komisyon na dira mo Carl. Ano nakabalos man sa na Iwayan or why gid? So ano ma'am, nagbalus baslanay ni sila lupok. Nang isa lang ka lupok iyan ni ma'am, iya ka biktima. Ni Iwayan. Ay, nakapalupok siya? Sino naigo? Sino ma'am? Ang mayaman nga, ang mamatong nagpalupok. Ang suspect. Ang suspect? Oo. Okay. Ma'am Barlene. Hindi na subong ang suspect. Di nang igo niya to. So, sa di nang igo, yung ma'am sa suspect? Sa din. Sa Mayabaga? Bagal. Okay. Sa Abaga, Ma'am Barlene. Kagati subong, may information kamo ma'am kung diinan ni sila subong? Aras na sa hospital, ma'am. Ang suspect? Okay. Akaga, may mga ibang pagiging napilasan? Ang duwala na sila, ma'am, si Jobert lang, kag si atutong... Ang biktima? Okay. Kag ang naman sila. Nga upod sang suspect? Okay. Ang suspect, dirigid lang nagtiro, gid. Pero, ang nagtiro, si Karampatan naman? Amo na si Ulysses sa Bombo Erlin. Pero ang upodya, di ba, may napilasan sa upodya, sino nang katiro? Amo to, sir. Amo to, sir, ma'am. Si suspect. Napatay to bala. Nakatiro pa sa isa katiro. Ang naigo, si suspect? Oo. Okay. Yes. So, again, Bomokal, pilagid ang pilason, si suspect lang kag si Jobert. Sunod diri kay Ma'am Raquel Bombo Erlino. Pero sa information na to na nakuha sa kapulisan Bombo Erlin, may ara pa sang app at wala labot sa suspect, may 3 pa nga napilasan Bombo Erlin. Sa grupo na yan ni Ulysses? Isa lang Bombo Erlin ang napilasan. And then si Sir Jubert Katagiyadi, may pilas man ma'am? Oo, siya may pilas. May pakag sa may bulay yan dati. Tagiya mismo Bombo Erlin may ara man sang pilas. Okay. Sus, grabe maning basikon anad gaman niya bala. Pero ando ni si Ulysses, kagabi lang na sila nakakadto dira or permi sila dira sa bar? So ma'am, ining si Ulysses, permi na diri sila? Ang suspect? Bago lang sila ma'am, sila doon. Bago lang sila. So hindi niya sila kilala? Pila sa kabilo pa sila? Mga 11 sila naman, or 10. So hindi sila kilala, pero ining si Ulysses, kilala ya ang tag-iya sini? Hindi man. So wala gid. Hindi sila kilala na ibang Barlene. Okay. Sus, grabe man eh, no? Amo gani. Ano armas ko notos ni Ulysses? So, may information ka kung anong armas ni Ulysses? Wala ka naman. Wala na ilang... wala ka na ka. Okay. Bombarlene. So, mula ni karon naton sa Inabulona sa information nga gikan sa kapulisan sa Police Station 8 Bombarlene. So, subong. So, nakakadto na dira sila kay ano niyo? Ano may balas ni? Dugo ni? Oo, dugo ni Bombarlene. Gintampukan nyo lang, ma'am. Yes, sa Bombarlene, parehas man to gani dito sa Gwa, may mga agi pa sang dugo. So, siguro doon nag-anay pa na diri gud. Nagdinubugay pa na diri gabi, ma'am. Kido kanila ka ang dugo. Oo, mga botilya.
Ano mga botilya? Naganuan, sila gano'n mga botilya. Bukanay? Okay, may makita So, kita bali- diri botilya. Binok-ana, buka na nga mga botilya, Bombarlin. Bali ba mo, Carl, ang upod ni Iwayan, soldado man ni siya? Yes, Ano? oo. Yes, Bombardin. Sino upod niya? Bombardin? Ang upod niya, sino? Si Jobert Villagracia, Bombardin. Pero siya na yung upod tagiya. ni Ay, ano Iwayan, no? Ini sila na-assigned, ini sila sa 94th Infantry Division. Kag ang tagiya, sinisang bar, ano ni siya sa una, ma'am? Army. Man, retired na siya. Okay. Nag-alin na siya. Bali, duha na diring resign. Jobert, Okay. Babo Carl. Si Villagracia, organic pa niya sa mga personnel sa Yes. Army. Si Yes. Jobert, ano ni apelyado niya? Visem? Ano ni? Yes. Yes, Bombardin. Amo na yung tagiya sang bar nga former soldado. Yes, Bombardin. Okay. So, bali duha lang gid dya sanday Iwayan nga nagkadto dira. Upod sila ni Villagracia. So, kainom-inom sa nanay Visem sa nag-upod nagkadto ni sino ganito? Karampatana. Oo. Bali si Karampatana, Bombarlin, nag-ugpot lang na diri siya mga pasado alauna. Oo. Nag-ayo sa tag-iya nga mag one battle, no? So, kay naubos ang one battle, nag-ayo pagiliwat galing kay wala na nagsugot ang tag-iya. So, muna yung gintunaan sa insidente, Bombarlin. Sa gabi, pwede mo kada makawide angle mo, Carl, para matsyay malantaw na mo na bala. Kundi na yung lamesa, sanday Iwayan, kagabi. And then, din man na yan nagpungko, sanday Karampatana. Oh, yes, sa Bombarlin. So, sa Subong B, ang mga tables sa Bombarlin na no? Disarrange na ni. Oo, nagiging tampukan dari nila. So, dari nga area, sila ni Karampatana, nag-table, no? Okay. Bali sila ni Iwayan, dito lapit sa Pertahan, Bombarlin. Kahit medyo makitid ba lang niya ang bar mo, no? Oo, gamay lang gid no? Bombarlin. Pilang size ni isang bar, ma'am? Pila niya yung size? Wala ko ni Canors. Oo. Okay. 12? Okay. Gamay-gamay lang gid Bombarlin, no? Ang ang area. So, may information kita digar. Ari pa ding motor sang biktima, ma'am. Ang ini. Duwa sila. Upod ya. Tag-iya. Okay. So, ari pa amo pa ning motor sang biktima, Bombarlin, kag ang motor sang tag-iya to sa pihak. So, bali mo duha ka motor ang ari diri. Ang motor ni sang biktima ti do angay sang okay. So, sagwa ni gimpasulod lang diri sang personnel sang Tulips, Bombarlin. Di ni siya dampi man, Momo Carl, layo sa BCPO, di ni dampi man. Uluunhan lang sini sa BCPO, Bombarlin. Mas lapit ini siya sa Dalan, Alihis. Lapit sa Pau de Arco, Bombarlin. So, Lacson Extension ni hindi magsaysay? Yes, Lacson Extension. Okay. Sige. So, bali na kalapaw ka na rin sa BCPO yan, no? Yes, lapaw na BCPO. Okay. Kasubo man sila man, yung soldado pang napatay. Amo gani, Bombo Arlin, no? Base may experience manibala si Karampatana, tanda mag-biro. Amo gani, Bombo Arlin, no? Lapitanay lang sila mo. Amo gid kag kaya nag-deny lang man, naging kwan lang man sang tag-iya nga hindi na iya magpainom. So hindi siya naglain na buot iya ti amo niya ang nagluntad nga insidente. Okay. Sige, check at nakaroon na sa dugang investigation na dirasang Police Station 8. But to wrap up again, isa ka soldadong pilason and then tatlo ang isa ka soldado na patay. Tatlo ang pilason dira sa shooting including na ang suspetsado. Bali, apat. Apat. Including na diri ang suspect, ang isang suspect, ang tag-iya, kag ang isa ka soldado nga upod sa nga napatay nga soldado, Bombarlin. Napilasan man ni gali si Jobert Villagracia. Yes, Bombarlin. Okay. Pero sa tiro man eh? Yes, Bombarlin, no? Kay nagbayluhanay ini sila sa nga lupok based sa information nga nakuha naton sa kapulisan. So, amo pa ni dugangan naton karon na information gikan kay Police Major Jury Puerto, Bombarlin. Kabudlay man sang one battle nga na, no? Pagkatapos sa isang one battle na pagid, amo na bala?
Amo gid gani. Okay lang tani abong paling kiti nagpasugot naman ang tagiya. Kagati ini sila ya ma-close naman mga 2 AM no. So tani gin-inchindi na lang kag nangita na lang sang ibang tayabong paling nga bar nga pwede ini sila kadugang sang one battle pagid bombarding. Kay kung sa bagay ang alauna nga na kagahon na nabomukal. Kagahon na gid no. Ang mga gabi guro pwede pa. Ang baton-baton pa bala. So kay ti kagahon na manog sarado naman ang bar. So tanigin na respect na lang mo barley no. Galing kay ti siguro nga ilimnon bala wala gin sulod sa tiyan, kundi gin sulod sa ulo bombarding. Sige. So para karami ayara sang pero din to siya gani assign mo Carl si Iwayan. Sa information naton bombarding sa 94th Infantry Division. 94th so sa Negros Oriental. Yes, bombarding. Negros Oriental na bombarding. Sa Yumon. Oo. Bobo Carl, thank you, Ged. Yes, bombarding, nagikan diri, and si Bombo Carl na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Maraming salamat kay Bombo Carla Baya Defensor, direktadra sa Maya Lacson Extension sa Tulips Resto Bar sa may Lacson Extension na Barangay Singang Airport diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod kuan sa diin na nagaluntad kay nasang kagahon ining pagabaylohanay sang lutang sa ato nga sang isa ka soldado nga nag-inom na daraali na pakahapon sang hapon si Private First Class Iwayan. Private First Class Edmark Iwayan assigned sa 94th Infantry Battalion dira sa may Negros Oriental pero siya ang tumandok sa syudad sang Escalante. Upod niya ni si Private First Class Jobert Villagracia. Classmate ni nila ang tag-iya sa Resto Bar nga si Jobert Visem pero nag-resign na ni saya sa serbisyo. Kaya nagatuto ka sa iyang Resto Bar. Kaina sang kaagahon, nag-abot ning grupo sang suspect nga si Ulysses Karampatana, branch accountant sang BDO. Taga Santa Lucia, Barangay Takuling, nag-ayo abing ati, sir, pwede kami dakawan battle, sigay man lang niya. O galing, pagkaubos to, mga 11 sila guro kabilog, nag-ayo pagid sila, ti manog launa imedya na. So naghambal si Jobert Visem, habang yung tag-iya sang bar nga kung pwede mapuli na lang kamo. Galing hindi sila magpasugotin man nagbaylohanay na to sang mga sugilanon. Di syempre kung na mo classmate bala, kita ni mo nga may kabais, nag-intra man siguro, ining soldado nga si Private First Class Edmark Iwayan and si Private First Class Jobert Villagracia. Anoon maya ka mayara man niya armas. Mayara man armas, ining si Ulysses Karampatana, nakapalupok man sanday Iwayan pero si Iwayan yang napatay. Naigo sa iya sining ulo kaga sa iba na pang parte sang lawas. Si Jobert Visa mamaning tagiya sang bar to lips ni siya gali ng to pakadto sa bibig bala. Ani na siya ng kwan ng bulak yang tulip. Si Visem napilasan man kay tiniro man siya sining ni Ulysses Karampatana. And si Villagracia nga soldado, pod man ni Iwayan napilasan man. Mayra man kuno sang napilasan sa pod dre ni Ulysses pero gina-check na naton kunin sila sa buong ospital. Napilasan man si Karampatana amo ning suspect matapos ganakabalos man na tiro si inang si Iwayan o galing kati si Iwayan nagidya ang natamaan. Lego gani kay Bombo Faith may message ko sa iya. So, amo ni subong ang padayon na sining nga ginaimbestigaran sa ngaton sa mga otoridad pero tilaban-laban kung makagwa ni si Karampatana makuha na gini siya mapriso. So, kay ti siya gidya mayra sa ngarbas kagay siya nagatiro adre sa sining mga victim
nga sanday private first class and Markiwayan siya gining napatay. And then Pilason, si Villagracia, si Visem, and then basi ko nining sa grupo naman ni Karampatana ang soldado na ning nga nakatiro. Ay, mo ginatuod, no? Mo ginatuod basta no man na gani. Kabudlay ning one battle nga na kay pagkaubos. So, ayun na naman. Ay, sir, dahil ba ka do, ay pa? Budlay nang dan mabitin kaya mo, no? Di pagkatao pagkaubos na sina. Bayo naman yung another kuha na naman. Another beer na naman. Hasta nga nagadugay na. Siyempre, nang iya mapahuway na. 34 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kaya subong nga baning isa man sa mga ginakuha naton, ginatutukan naton ang FIFA World Cup 2022. Because mayara sang sining pagtililipon sang 32 ka mga teams nagikan sa naglain-lain ang bahin sang kalibutan kung sino magapangibabaw sa sining biggest ang tournament para sa patagas sang football. May na ka mga pungsod ng ato na sining na feature diri Banwa para sa pagpatigayon naton sang ginaulat-ulat ang FIFA World Cup 2022. Sino ginayhana diri ang makadala. Although replika naman lang ganito. Ang ginatagabi sa mga nagadaog ang mga team. So, tiyan mo ni subong ang ginabantayan kaya kahugot naman sa seguridad dito. Kung sa bagay, masobra ni sa 1 million. Masobra sa 1 million ka mga turista ang ginalauman nga magapadulong dito sa bahin sa Doha, Qatar para nga magsaksi sa sining tournament sa patagas sang football kag iba na dati preparado na niyang daan. Mayara man sang una nga pahayag nga mayara sang gindula na ni rather. Gindula na ang ining pre-arrival test. Pre-arrival COVID test bala para sa mga tambong, pero tiba si mga antigen na test ba na sila pag abot dito sa may ining Qatar. Kung na sa bagay subong tika damo naman ganin sa mga pungsod nga nagdula nga nagdula sa face mask requirement para sa mga tao nga nagkadto balay sa either indoor man na siya o kung sa may outdoor spaces. Sige, ang England isa man sa mga semi-finalista para sa 2018 FIFA World Cup. Nalutos nila sa do ang Croatia pero isa sa ginakabig diri bilang isa sa may dako man nga papel para sa team amo si Harry Kane. Nakadaog sang golden boot kag nakascore sang adom ka mga goal sa diri sa nasambit ang torneo. Aton pagkadlabi nga kilalahon ang team sang England para sa patagas sang football. Diri sa aton sa FIFA World Cup trivia with Bombo Zaldi Foro II. Ang England ang isa sa mga semi-finalist sa 2018 FIFA World Cup sa Russia kag naluto sadto sa Croatia. Apang isa sa mga ginakabi nga talisman sang team mo si Harry Kane. Ang nakadaog sang Golden Boot kag nakascore sang 6 ka goals sa tournament. Pagkatapos ang 4 ka tuig ang Tottenham Hotspur star ang liwat niya manginyabe para sa mga kalalakinhan sang Gareth Southgate. Si Harry Edward Kane nga ginbunag sang Hulyo 28, 1993 ang isa ka English professional footballer nga naghampang bilang striker para sa Premier League club Tottenham Hotspur kag amo ang captain sang England national team. Bilang isa ka prolific goal scorer nga may makusog nga link play, si Kane ang ginkalala bilang isa sa mga best striker sa bugos nga kalibutan kag amo ang second highest all-time top goal scorer sang Tottenham, second highest all-time top goal scorer sang England kag third highest Premier League all-time top goal scorer. Ginbun kay nagdaog sa London Borough sang Waltham Forest
Ginsuguran ni Kane ang iyang karir sa Tottenham Hotspur, kung sa diin matapos ang progression pagi sa youth academy sang team, siya ang gin-promote sa senior team sang 2009 sa edad nga 16 anyos, sang 2015-2016 kag 2016-2017 seasons. Nagtapos si Kane bilang top goal scorer sang liga. Siya ang nakascore sang 51 ka goals sa 75 ka games para sa England. Kaya ginhingadlan bilang England captain antes ang 2018 FIFA World Cup, kung sa diin nagtapos ini bilang competition top scorer. Nakuha ang Golden Boot kaya gindala ang England sa 4th place, ang ilang pinakamataas nga rank humalin sang 1990. Gindalaman sini ang England sa runner-up position sa UEFA Euro 2020 kag nagmarkas ang ilalabing una nga appearance sa isa ka final sa tournament kag ilalabing una nga major final humalin sang 1966. Kamuyad to ang aton nga FIFA World Cup trivia. Ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Padamang salamat kay Bombo Zaldi Foro II. 40 minutos sa nakaligada sa tanang alasan 12 sa agang. Sa gahingagawan na nato na kay bayading balita para sa mga empleyado sa gobyerno. Kung empleyado ka to sa gobyerno, no? Kabudlay magasulod pero siyempre alaga man na sila sa mga incentives. Ang ato na nga Kapitolyo nagalantawan na kag na-announce naman na nila na maghatag sang performance-based bonus bilang component sa paghatag sang extra bonus sa mga empleyado sa aton nga Kapitolyo antes matapos ang tuig. So, ginroll out na to ang paghatag sang incentive benefit for exemplary services kaya medyo problemado. Pagkatapos nga nakabaton ang provincial government sang notice of disallowance or audit observation memorandum nagikan sa Commission on Audit nga naghatag sang across the board benefits regardless of salary grade. So subong ang iatag naman is performance based bonus. Yan ang sabi kalinya nga presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, Sir Rinelo Lastiere. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Bombo Ernin na mayong aga kasubungan sa tagpalamati sa Bombo Radio kag sa tagpabudlay sa Kapitolyo Provincial. Pasa di siyempre ganista mo ginagnaw-lat sa mga empleyado sa gobyerno. So nga tag sa inyo sa bong sir is performance based bonus. Anong reaksyon diri sa union? Yes, Buborne, no, ang atong gidya nga union kada tuig nagapasiguro gid nga ang benepisyo sa aton mga tagpabudlay ma-secure naton na Buborne. So as preparation to that, ang aton iyang probinsya union because it is a registered union and registered ang aton collective negotiation agreement, we are allowed for collective negotiation incentive bonus based on DBM circular. Okay. So the CNI or the collective negotiation agreement incentive bonus is up to 25,000. And then we have the productivity enhancement incentive which is 5,000 pesos. So ang PBB Bombo Ernin, which is the performance-based bonus, inatanaw iniya sa aton union, which is other sources of benefit, pero sa pagpanaw sa pag-research naton niya Bombo Ernin, ang aton nga PBB is based on the salary grade, no, and the performance of our employee, which the maximum percentage for the PBB is 70% of the basic salary. So kung tanaw natin Bombo Ernin, unlike before, which we enjoy the incentive benefits for exemplary services, which everybody gets the same amount of the approved bonus, the PBB Bombo Ernin, the maximum is 70%. So it may be lower than that based on the basic salary. Meaning, if your salary is 15,000, if you have the 70%, approximately you will have 7,500 only. So, kung tanaw natin na Bombo Ernin, no, this, although this will benefit the employee, this kind of bonus is more favorable to those who have higher salaries.
Sir, ang PBB nga ni Sir, palareho ni kamo nga 5,000? Ang PBB, Bumbuarlin, it is based on performance. So, Salary. Yes, based on the basic salary. Okay. The maximum amount is 70% of your basic salary, which will be lower than that. Oo. I-evaluate ni siyang performance nimo, and because the law sets a ceiling of maximum of 70% of your basic, meaning kung buong imo sweldo, Bumbuarlin, and you, even if you get the maximum 70% of the PBB performance, this is lower than what we usually have. So, ang pag-announce kanino, I heard the news that some local government units have announced that they're giving PBB, although they did not explain that PBB is based on the basic salary of the employee, with maximum is 70%. So, nubo ni saya Bumbuarlin, and ang atong diriya union, favorable lang niya sa union nato ni because ang union tanan ni ganaya. Some local government units do not have a registered union and do not have a registered collective negotiation agreement with the civil service. So, meaning they are not allowed under DBM circular to release collective negotiation incentive bonus of up to 25,000. So, nakaluoy lang ang mga hindi bala organized ng mga local government units naton, which ang iba na Bumbuarlin, nabuliga na yan sa union, parehas ang Imamaylan, they are enjoying the CNI and other unions ng mga kaalyado man nato, Inubaan and the rest. Others, wala kay katapos Bumbuarlin, ang binagdaga, nagbulig ang Progressive Alliance of Capital Employees, po ay natapos ang La Carlota, ang Pontevedra, nagkatuman kita, and all the rest. Because we want also other workers to enjoy what we are trying to secure for the employees of the provincial government, Bumbuarlin. Sir, ang incentive benefit for exemplary services, amo ni tanayang across the board, pero hindi na to allowed. We have AOM for that. So, gin-disallow ni siya sa COA. Several releasing diri sa Capitol. Honestly, Bumbuarlin, we have been witnessing why gin-disallow niya sa COA. We all know that ang ato niya mga bonuses, there is always participation of the union as required by law. So, may mga DBM circular na Bumbuarlin, that usually dapat i-attach mo yung participation sa union either by resolution or participation sa process Bumbuarlin. During that time, to be honest, some of those who are close to the administration would like to discredit the union. That's why they did not include the documents coming from the union, and that is part of how the flow comes in. So, pasalamat kita subong niya. Napasalamat man ta sa una, but subong niya Bumbuarlin, the union, ang pagpamati sa aton administrasyon, daw tunog-tunog sa una. So, they now hear the cries of the employee, the needs of the employee. Kita mo may mga shuttle services na kita diriya gani sa atong empleyado na gina-provide ang probinsya. And Bumbuarlin, that's why nga gina-encourage ng aton mga LGUs to organize ng union na Bumbuarlin so that they can legally give at least a secure bonus every December for their employees, Bumbuarlin. Kahit siyempre sadya gid nga daan niya sir, pero ngata niya malipad manigar nga ting kwarta motivation giban naton sa aton sa nga pagtrabaho. But anyway sir, last year di ba na total ninyo to 65,000 pesos. Ano ni sir man, may savings pa niya nga do ginatulong nga sa inyo. Ano gani na sir? Do savings ba sa Kapitolyo? Actually, Bumbuarlin, ang kada naton nga bonus, they have the respective source of fund under the law. Okay. So, you cannot just spend any amount, any budget allocation other than that which is specified sa aton nga lahi. So sa aton CNI naton nga Bumbuarlin, ang source of fund is MOOE, savings from maintenance and other operating expenses, which are specifically
defined kung ano na mga MOE ang savings nga kuhaan. So, ang ginaubra naton dira, part of the negotiation is for the capital employees also to at least contribute in savings, electricity, bad paper, travel, overtime, and all the things that they can save so that at the end of the year, all these benefits will also go back to them in terms of CNI bonus Bomboardin. So may contributory factor ganyan permiya Bomboardin ang empleyado. That's why we always encourage them to perform well, to do what is expected to them as by our code of ethical standards, as we always try to explain to our fellow workers. I-observe gid Bomboardin. Oo. Ang 14th month pay nyo, sir, ano ganin nag-amat-amat na ni subong, no? Ang 13th month pay Bomboardin is equivalent to 1 month salary. Walang 14th, meaning, sir. Yes, 13th month pay subong Bomboardin ang gina-process naton. And the guidelines for the 13th month pay is i-release ni siya on or after November 15. Okay. Wala gali, sir, 14th, no? 13th wala kong birthday ko sa 13th month pay. Kung may 14th, may parati bagay ka mali pa yun. So, sir, ang gina-expect lang sa mga clientele man ninyo dira nga mas mayo pagid nga services. Pero, sir, ang expected ninyo, siguro, more than or higher or lower sa nabato ninyo last year? Actually, Bomboardin, kung tanaw nato, in comparison, all the local government units are basing their bonus on IVES, so incentive benefits for exemplary services. So if the IVES is now being disallowed by the Commission on Audit, and it could not be a basis, granting without assuming that it could never be a basis for the bonus for our employees, kaluluoy ang atong iban ng LGU nga wala iya sang registered CNA and registered union because they will have no other way of giving other than the PBB, which is 70% the maximum of the basic salary of their employees Bomboardin. Okay. Sir Rinelo Lastiera, thank you again, sir, sa time ni mo dali sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Yes, Bomboardin, madamo man nga salamat kag mabuhay ang Bombo Radio. Maraming nga salamat kaya Mr. Rinelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Kay Tisobong nga manigiman niya, ang ilang 13th month pay mahatag after November 15. So meaning, nag-amat-amat na subong sugod ang pagproseso. Depende man na siya sa departamento, no? Kung nauna dira nakaproseso, mas una man na makabaton. Galing kaya medyo avoid lang sa mga loan sharks. Mga loan sharks, gani nga daan niya, do pero man sana sa kadagatan, nga bisan diin lang niya mo. Depende naman yan sa imo kung manghulam ka. Why gina problema kung nagapanghulam, o kung gina iban ganin na prenda na 13th month pay nila. Inaya maintindihan tayo na kung perte gadya ka importante. Pero kung doon pa iway man lang, mas dami gadya, no? Ating baton sa mga baton para nga ma-enjoy at taman sa pagabot sa nga Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 39 kadlaw na lang kadan banwa na bilin. Antes ang adlaw sa nga Pasko. 39 days to go before Christmas. Kolabos ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na kitabwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat
dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Anong buhaton, Kuya Nay? Iwas-ag sa salog ang mga insenso kag kamangyan. Para nga hindi sila makalapak sa salog. Kag pagkatapos, wiska naton sang benditado nga tubig. Sa sida, kung gamito ni Alfonso ang puwersa niya sa hangin, hindi na magkalapalid. Oo. Oo, Nay. Tawag ang mga hinablos mo, ha? Pabuligas sila.
Nakita ko sa bintana ang ginabuhat sa mga kasilingan ko. Ay salamat, kinagbati sila sa akon. Nakita ko ang kahadlok sa ila nawong. Apang sa ila mga hulag. Makita kong ila determinasyon nga madaog ang gahom sang panulay. Ara nanay, tapos na nga itong bulaton. Karon, tuwangin ninyo ang kabinet kag aparador. Ipintal ina sa mga bintana kag puwertahan para hindi makadali-dali sulod ang mga alagad sang kadulom. Pananglit mamilit sila nga salakayon kita. Buligan ka namon, Choy Abel. Kung matapos ina, didto kita matipon sa akon kwarto. Didto kita mahulat sang madason nga matabo. O Diyos ko, ari na sila. Ay, Lola, naglok ako. Magpamati ka mo. Bisan ano ang matabo, hindi gid ka mo magwa diri, ha? Bisan sino ang magpanawag, hindi ka mo magbukas ang bintana o kumpwertahan. Abel, Sonia, kamo nang bahala sa mga bata. Kung hindi ninyo sila mapatay sa mga ahos, sabogin ninyo sila sang kamangyan kag insenso. Kag hindi ka mamagtulok sa ilang mga mata. Maathag? Oo, Nay. Sige, magwa na ako. Dalon ko ang cross kag ang pilak nga punyal nga ini. Magalong ka! Nabatian kong singgitan sa mga kasimaryo. Hindi. May mga pilagali ka mga kaingod namon. Wala naghimo sa ginpanugyan ko sa ila. Malili ako sa bintana. O Diyos ko! Ang mga tao, nakita ko na wala sang kaluoy nga ginapamatay sa mga vampira. Si Alfonso! Siya ina! Hindi! Ginaigo niya sang kilat halin sa iya mga tudlo na nagakalabit ang ahos. Gana nagkalatak-tak ini sa duta. Nagapati ka mo! Na mapunggan kami sa mga ahos na ina. Nagsala ka mo! Hindi ninyo kami mapunggan nga magsuyog sa inyong mga dugo! Para liwat nga mabuhi ang akong ginapakamahal nga si Lorena! O Diyos ko, hindi man kami pagbabayi. Hindi man. Sige, mga alaga ko! Kayo ng mga pamalay! Mamatyon sila! Tagsuyupon ng ilang mga dugo! Gusto! Si Lorena. Kinahanglan makaduan ko si Lorena. Ipakuha ko kay Abel ang nagabalabag nga aparador sa pertahan sa kusina. Dito ako maagi. Ato ditong bisikleta sang ako na po. Makasaran pa ako sa paggamit sina. Amoy ng gamiton ko. Agad nakakadto ako sa daan na patio. Ang ginatawag, ginasumpa na sementeryo. Kalain sa nalabayan ko sa dahlan. Nagalinap na lang ang mga patay. Sila tanan, biktima sa mga alagad ni Alfonso. Makaluluoy man sila. Ari, nagapasurod na ako sa ginsumpa nga sementeryo. Ang matuunan sang suga sang akong flashlight. Pulos wasak ang mga pansyon.
Dito ako madiretso sa daan nga altar sang sementeryo nga ini. Ari na ako. Manaog na ako diri sa bike. Karon, ipasandig ko ini sa kilid sang poste. Karon, madiretso ako sa altar. Ano inha? May nagahigda sa atubang sang altar. Isa ka babae? Aber, sugan ko siya sang dala ko nga flashlight. Ari ako sa atubang niya. Be, ang iya lawas. Ang katunga kalabera. Kag ang katunga, amat-amat kag natubuan sang unod. Kun amo, siya si Lorena. Hustugid. Ang dugo nga masuyop sa mga vampira. Amo ang nason sa pagpanumbalik sang amat-amat sang lawas ni Lorena. Agon mag-amo sini. Nga padayon nga nagaliwat ang bangkay niya. Buot silingon. Padayon pang pagpamatay sa mga vampira. Kag mauntat lang sila kung mabilog ng lawas ni Lorena. Kadagakahulugan man sang kamatayon sa mga tao diri sa amon. Kag-ara, nakita ko. Amat-amat na nga nagabalik ang katahom ni Lorena. Siya na yung unahon ko. Ugaling si Alfonso. Tugod kung mabuhi na ini sang dalayon. Doble ang puwersa nga kinahanglan ko nga pukanon. Ang akon punyal. Ipagwa ko sa akong suludlan. Ari na. Karon, mga muyo ako sa bakadali. Sambiton kong orasyon. Antes ko itubsok ang punyal sa iyad dughan. Nakatapos na ako pangamuyo. Amo na ining tion. Itubso kong punyal ngini sa dughan niya. Oh! Kilat! Naigos ang kilat ang punyal? Kanagbadlak ini. Tuman ang yakasanag. Karon, ibuno ko ini sa dughan niya. Bay! Oh, Diyos ko! Hindi ako magkapati sa nakita ko. Ang tanang nga naigo sang dugo nga halin sa punyal. Nagtupa sa bayan sang lawas ni Lorena. Nagakaagnas liwat. Kadagakaging. Tag-ara. Madasig nangin kalabera liwat ang lawas niya. Ang antigo nga cross. Kuhaon ko. Ari. Karon, ibayaw ko ini sa ibabaw. Lawas ka nagikan sa gahom sang kadulom. Ang kabangdanan sang kamatayon sang madamo ka tinuga. Paagi sa balaan nga cross nga ini. Magbalik ka sa yabok. Kag hindi ka na magbalik, tub-tub sa katubtuban. Ay, ang krus, hinali lang nga nagsanag. Itoon ko ang krus sa lawas ni Lorena. Ba, may kasana nga nagwa halin sa krus? Kaginputos ang bilog ng lawas ni Lorena? Pag-ara, amat-amat nga nag-ugdaw ang kasanag.
Hala, nangin abo ang kalabera? Ay, Diyos ko! Ay, Diyos ko, salamat! Madamo gid ka salamat! Sige! Madayunan ninyong pagpamatay kapag suyop sa mga dugo para liwat na mabuhay ang babae nga ginapakamahal ko! Sige! Tingog ni Lorena. Hindi. May kung sino nga hilaptero gusto nga gubon ang plano ko. Mga alagad ko! Padayunan ninyong pagpamatay sa dugay ni. May sukton lang ako nga tampalasan! Magabiyan sa dagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1! Basta Radio! Come on! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardina! Ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And the promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Sa diin ang asawa mo, seryo? Nagkanto sabihan niya, nakaibalo ka naman sa asawa ko ngayon na. Wala nagatinir diri sa balay. Tungkol madamo sa ginaasikaso. Si Dalton. Basi kung wala pa siya makabutalin sa eskwelahan, kay balo ka naman. Graduating ng apo mo ngayon na ma. Gani masako sa buluaton niya sa eskwelahan. Kung sa bagay. Subong pa lang, ginapananaw ko. Mangin maayo pagid ang lakat sang ato negosyo. Kung isa na si Dalton sa mapalakat sini. Gusto ka, mama. May salig ako sa anak ko ngayon na. Abilidaran siya. Gani, ginapabugal ko gid siya, mama. Maayo kung tani kung makasunod sa iya ang manghodya nga si Kent. Lain man ang kinaiya ni Kent, mama. Kag may plano na ako para sa iya.
Nay, ginapatawag ka ni Lola Asuncion. Ha? Nga ako no? May importante ko no siya nga ihambal sa aton. Kita nga duha? Amoy nang siling niya sa akon, Nay. Sa diin bala siya, anak? Nagahulat siya sa aton sa kwarto niya. Kun amo, dali ka. Kadtuan naton siya. Bay, Mrs.? Amoy ng desisyon ko, Adela. Sa sulod sang duha ka tuig ninyo nga pagpangalaga diri ni Jerlyn, wala ako sang masaway sa inyo. Gani bilang padya ako sa inyo tampad nga pagpangalagad sa pamilya ko, buhaton ko ikaw nga mayorduma sa balay nga ini, Adela. Kag ikaw naman, Jerlyn, among magbulo sa pwesto sang imo Iloy. Bay, Mrs.? Lola Asuncion? Diri mo gamiton ang natun-an mo sa imo kurso nga pagpangluto, Jerlyn. Lola, madamo gid nga salamat. Hindi na kinahanglan nga magpangalagad ka pa sa iban. Dire ka na lang sa balay. Agod nga hindi ka mo magbulagay sang Iloy mo. Ay, Mrs., hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini sa amon. Madamo gid nga salamat. Ay, nakatapos na ako usisa sang bugos nga balay. Ay, mahimo na ako nga makapahuway. Masulod na ako sa kwarto namo ni Jerlyn, Ay, gali. Patsyon ko na lang ang mga suga padulong sa servants' quarter. Adela. Bay, to seryo? Nagabugtaw ka ba galito? Kaginahulat ko kid ikaw nga makagwa sa balay. Bay, ha? Ay, nga aman to, how? May ihatag ako sa imo. Ha? Aryo. Bay, sing-sing? Abing tudlo mo. Isuksok ko hindi dira. Ay, to. Nga agahatagan mo ako sina. Ay, hindi ko man kaadlawan subunga. Kagbo wala man sa okasyon to. Ay, ining kwanto, basi kun mahal ina. Tugod mahal ka man para sa akon, Adela. Be, to seryo? Kung mahimo, tawagan na lang ako sa akon ngalan. Kunduhan na lang kita. Ay, abaw, Diyos ko. Ay, to, maluoy ka man ay. Basi kun may makabati, kag makasugid kay Inday Matilda. Ay, abaw, Diyos ko. Madulaan kami sang pangabuhian sang akon anak to. Nakaibalo ako nga hindi ka magpati sa iyang barko. Abang sa imo ko lang nabatsagan ang amos ini. Ay, Diyos ko. Ang mga ginikanan lang namon ni Matilda ang may gustong ipakasal kami sadto. Nagkamasakit na sadto sa kasing-kasing si Papa. Kaya hindi ako gusto nga maging temprano ang iya kamatayon kung supakon ko siya. Kaya nagpakasal ako kay Matilda. Nga bisan jutay, wala ako sa nabatsagan nga pagkikugma. Kitinguan ko nga magmalipayon sa luyo niya habang napaslawan ako. Kag wala ko maguna-huna nga masalapuan ko ang matuod nga pagigugmas sa imo. Ay, abaw, Ginoo ko. Ay, to, kabulig lang ya ako diri. Kag hindi ko ya bagay sa imo. Hindi.
Nay? Ay! Nay? Ay, naano ka? Kay Inés ang tawag ko sa imo, nakibot ka gid. Ha? Kuan. Ginapaminsar lang abi ako, anak. Wala ako makatalupangod nga nagpalapit ka. Nga aman, may kinahanglan ka? Ay, kuan Nay. Malisensya lang kung tani ako sa imo. Nga. Ano ina? Ginhagad ako niwe nga malagaw. Kay sweldo niya. Aba, oo. Sige ha. Basta, hindi lang kamo magpakagab Ate, sige Nay Salamat gid ha. Day off ko man subong Gani, okay lang kung maglagaw ako bilog nga adlaw. O ta sige na. Maghalong gid kamo ha? Oo Nay. Sige. Napyaran ko sila nagligad nga inadlaw. Do permi lang do kalayo sang pamensaro ni nanay. Hindi lang makaisa. O kung makaduwa ka beses ko siya nakita nga nagkakaurungan. Nga ayhan? Sige na. Dirin lang kita manantos ang love story, Ate, sige Kay paborito mong artista? Ano pa? Pwede ko kukod? Ba? Kent? Ari ka man gali diri? Ay, hindi ka magsiling nga malantaw ka man sa pelikula ngayon Tagalog na abala. Di anong malain, Tiraw? Sige na. Magulat lang ka mo dira kay mag-awad ko ticket. Nagalibog ang ulo ko mo. Hindi ako makakonsentrate sa paglantaw sang sine. Ay anong tabuay kami triya ni Kent man? Daw duda gid ako sinimo. O si saon ko bala karon si Weng? Jerlyn, alin diri. Sa din pa ka mo makadto ni Wing man? Ambot kay Weng ay. Kuno mo pagwa na diri. Makaunta? Akong pagitaya? Ngaw. Nga daw nakakibot ka daw. Nadlo ka nga makita kita sa boyfriend mo? Wala po kuya sang boyfriend, no? Di wala gali problema Ikaw naton. Base kung dumugon kami sa nobya mo, kung makita ka nag-upod kami sa imo. Mas nga wala pag isang problema sa akon. Kay bingkong kuya. Ano? Ay si Tuto Kent man. Amo na ng tindog mo. Wala ka bisan isa lang kanubya? Siling ko nagignan ka magpati. Pero mo niya matuod. Wala ka gali ka agi gugma? Subong pa lang kung matabo. Ha?
Si Kent ang nag-abot kayo na. May kayari na siya. Ba, kaupo niya si Wing kag si Jordan? Wala ginagapamati sa ako ng lalaki ngayon eh. Magkita mo gid karon. Wala man da sa malain, guro, no? Kabulig lang sila dire. Kag hindi sila dapat nga hatagan sa amo sila kapagtamod. Kadamo sa sarakyan dira. Kadamo sang jeep. Ginhimo ka pa nila nga driver. Bah, hindi na ako gustong masulit pa ini, Kent, ha? Oh. No? Kuan, Jerlyn. Sorry gid ha. Ang matuod. Ginplano namon ni Kent ang date naton kaina. Ano? Gusto gid ang duha-duha ko eh. May balatsagon sa imo si Kent. Ano? Sige na pala, day. Batuna na lang bala si Kent. Ano? Ay, do sa buang kabalaweng mo. Huy, bugtaw. Hindi kita bagay sa ila. Langit kag duta ang antad naton sa ila, no? Uy, Jerlyn, ang paghigugma ko, no? Alalangay ang tanan. Husto ka na gani, dira. Isa pa. Wala pa gani nakapahayag ang tao. Nga ahaw. Kung magpahayag siya, batunon mo? Hindi, no. Tungod pigado lang po ya. Kag imposible ang ginasiling mo. Himali kuya kung ginatripingan lang niya ako, no? Wing? Nga Anong ginakob-koob bundra sa bintana? Oh, kuhaan na. Dali. Ba, sulat? Kuhaan na bala. Tasigan na. Abi. O sige na. Malakad na ko ha. Mabalik na ko sa obra ko. Sa din ba na naghalin ang sulat nga iniman? Ay, isulod ko lang ni sa bulsa ko Karon ko na lang inibasahon. Sa banta mo yan, batuno man niya ako, Wing. Ambot lang. Kung tani, hindi lang ako pagpaslawon ba? Sabi mo, Wing, first love ko ginasya mo. Matuod? Oo, matuod na. Kaya hindi ko siguro mabaton kung paslawan ako ni Jerlyn. Oh, Kent? Diyos ko, kay Kent magaling ng sulat. Kung nagapahayag siya sa iya paghigugma sa akon, ay hala, patihan ko bala siya? Old flame has to die.
Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa ka handom. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa Dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Nagsala, Caramel. Nagsala kita sa pagkilala sa iya. Ha? Nga ama. Wala siya magsiling nga hindi ko ikaw pagsugiran. Nagsiling siya nga hindi siya maluyag nga makahibalo siya. Oh, siya? Sino nga siya? Si Leonard Amador? Suno kay si Lema. Si Leonard Amador amo ang iamay. Ano? Ramil? O hindi. Natumba ang bangko sa inali mo nga pagtindog. Anong iya siling sa imo, ma? Sorry. Apang pati ako. Doon nagwa sa akong panit sa sobrang kakakibot. Da hindi man gani ako makapati. Pero nakapaminsan ako sang maayo subong. Ang matuod, nakahibalo kita nga malain si Leonard Amador. Kag nga hindi kita magpati, nga malain pagid siya sa iya anak sa luwas. Bisan ano pang buhaton niya, hindi na ako matingala, ma. Apang hindi ko lang mahangpan. Kung nga nagaliho-liho siya sa dalanon. Nga wala siya magsiling kay Leonard,
sa nagatubangay sila nga duha. Nadumduman ko pa. Sang magtabuay sila nga duha. Mathagan nakita ko sa naong ni Leonard nga wala siya makakilala sa iya. Inabangod, wala siya makahibalo kung sino siya. Sugiri ako sang tanan, ma. Sugiri ako sang tanan niya ginsugid sa imo. Naumed si Leonard Amador, kag kinahanglan makahibalo ako sang tanan. Ang iloy ni Selima, wala gin pakaslan ni Leonard Amador. Bangod may asawa na ini. Ang ginhimo ni Leonard, agod nga hindi sa mabuking. Ginpilit niya ang yautod nga babae, kag ang bana sini, nga sila ang mag-angkon bilang anak nila sa Selima. Ginatagan niya sila sang dako nga kwarta. Apang bisan ano kadako nga kwarta nga ginhatag sa ila, ang utod niya nga babae, hindi mapilit nga palanggaon ang bata. Apang palangga sang bana sa Selima. Kagod hindi sa tao nga ni, pulos kabudlayan ang agumo na Selima sa bugos niya nga kabuhi. Sang mapatay ang bana sang utod ni Leonard, ginpintasan niya sa Selima. Kagkon hindi sa kasilingan, ayan, napatay na ini sa kastigo. Ang tanan nga kaakig, ginubos sang amo nga babae, ang pagmaltratar kay Selima. Apang nga wala siya pag inakupas ang iya mga maluluyon nga mga kasilingan. Mahimo man. Apang nagpamatuod si Selima nga pangitaon ang iya amay. Naglakat siya halin sa ospital. Nga ngala ni Leonard Amador kag ang address ni, amo ang naghatag sa iya sang kaisog, agod pagitaon ang iya amay. Husto. Kag nakita niya ang iya amay. Kaya mo pa kung tani ang mapapriso sa iya. Kung wala ko siya maidiyahan nga makapalagyo. Kagaroon nga nakahibalo ka na. Nakahangop na ako kung ano ang ginabatyag mo bahin sa bata nga to. Husto ka. Ma, sugiran ko ikaw sang matuod. Hindi man ako makahangop eh. Hindi ako makahangop. Imagine, kung sa ano nga ang isa ka tinuga, mapatungdan sang kaakig halin sa iya pagkatao. Apang isugid ko man sa imo, ma. Yang iya pag-abot diri, makahatag man sa aton sang dako nga problema. May, sa ano nga paagi? Paminsara sang mayo, ma. Si Leonard Amador, manggaranon kayo. Kung ipahibalo niya nga siya ang matuod nga amay, kabigon siya ni Leonard Amador nga daw isa ka makawat. Basi kung magsulod sa ulo ni Selima nga makigbato siya amay, ang nahibalaan niya, may parte siya sa iya amay nga dako nga kwarta. Isa lang kabalita sini, isa ini kadako nga iskandalo. Kang reputasyon sa iya amay, madunot nga daw sa papel. Hindi. Hindi ina pagbuhato ni Selima. Wala ina sa pensar niya ang blackmail. Wala man ako magsiling nga buhato niya ina, ma. Kung siya anak ni Leonard sa luwas, makaangkon man siya sang kahigayunan o kung konsiderasyon nga kabigon bilang anak ni Leonard Amador. Husto ka. May ara gin man siya kung mapamatud-an kung ano gid man. Apang ang problema, kung may ara bala kasulatan si Selima nga napirmahan ni Leonard Amador kay sang iya utod. Ara kay Selima ang kasulatan. Kag ina, nasulat sa kamot ni Leonard Amador. Kag kung makahibalo si Leonard sini, ang kabuhi ni Selima daw pariyo lang sa tag 2.5. Kung amo sina, hindi sa dapat sugiran? Hindi kita makapamatuod sinama. Nagapati ka bala?
Nga sugiran siya ni Silimbas ang matuod. Hindi man kita makaibalo kung anong ginapaminsan niya. Magigambal ako sa iya, boss. Sa sina, makaibalo ako kung anong ginaplano niya nga buhaton. Ramel, luyag ko. Hindi siya anay maghalin diri sa aton. Amo may na ginapaabot ko nga isiling mo, ma. Luyag ko. Magpabaskog si anay. Kadamo sang naagyan niya nga pag-antos. Kag subong, nahibalaan na niya kung ano kalain sa yamay. Kag hindi ako makahibalo kung sino ang yadangpan. Ote, anong isiling mo sa iya? Nga hindi siya maghalin diri sa balay? Ramel, mapasugot ina siya kung ikaw ang maghambal sa iya. Oh, nga ako. Nga hindi ikaw ang maghambal sa iya, ma? Ginhimo ko na ina. Apang nagsiling siya nga hindi siya magpasugot. Kuna mo, hasta na lang kita dira. Kung hindi natin siya mapilit. Ramel, hindi pwede nga amo sina. Ote, ano ba lang nagkakadapat, ma? May pagtamod siya sa imo. Kag nagsulod ina sa ulo niya nga hindi siya maluyag nga magtiner siya sa balay. Ano? Nalipat siya bala? Nga akong nagpakadto sa iya diri. Agod maluwas siya nga kuhaon sa mga otoridad? Kung amo, gusto mo man nga diri siya sa aton matiner? Wala ko sang labot kung mahalin siya o kung mapabilin siya diri, ma. Anak, kinahanglan, hambalon mo siya nga hindi magalin diri. Hambalon mo siya sa makadali lang. Sige. Buhaton ko ina. Hindi ka magpalibog, ma. Pagkatapos ang naabtan niya nga kalisod, wala na siya nagahupot sang kaakig o kon pagdumot man. Katahom sang iya batasan. Kag mabinuligon siya nga bata. Ay, tanawa ba lang palibot? Ang palibot siyang aton balay. Siya ang nagpaninlo sina. Ma, hindi dapat nga mahulog ang buot mo sa babae nga ina. Subong ari siya. Kag buwas, wala na siya. Hindi na siya maghalin diri. Hindi na. Hindi na siya maghalin. Tugod na galaom ako nga makuha ni Selema ang yabuot kay Isabel. Pero, nalipat gali ako. Si Selema, anak man ni Leonard Amador. Hindi ako makatulog. Si Selema, anak ni Leonard Amador. Pareho kay mama. Hindi man ako makaibalo kung anong buhaton ko sa mga matabo. Ginapananaw kong dako nga gamo kung matabo. Kag nahadlok ako sa mahimo nga matabo. Ginsugiran ako ni mama kung nga nakaabot ka diri. Ginakasubo ko nga mabudlay ang naaguman mo. Ang matuod, welcome ka nga magtiner diri sa amon kung amuin ang gusto mo. Sugot ako. Apang ina kung gusto mo.
Nagsiling na ako nga gusto ko. Salamat kida. Ginapangako ko, hindi ako makapabugat sa inyo. Kinahanglan gid. Kinahanglan nga makahambalanay kita sang mayo si Lima. May mga butang nga kinahanglan nga mahibalan mo para ini sa kayuhan mo. Ang buot mo silingon. Parte sa akon, amay. Hindi ka magpalibog, Ang matuod. Naghinulusol ako kung nga ang pangita ko pa siya. Pareho sang ginsiling ko. Kinahanglan makahambalanay kita. Hambalan naton ang aton dapat nga buhaton karon sa gabi. Nakabatyag ako sang kalipay. Samtang nakita ko nga naghambalanay si Ramel kag sa Silima. Kag ako, nagapati ako. Natagna ang ila kapalaran. Kag nakahibalo ako nga nakahangop na karon sa Silima nga may espesyal nga rason kun nga nadula na ang kaakig ni Ramel. Kag ina, nagustuhan ko ang nagakatabo nga malimtan na ni Ramel si Isabel. Apang si Silima, anak man ni Leonard Amado. Silima, nagsiling na gid ako nga hindi mo pang obrahon, ina. Basi masiling ka nga gusto ko nga hindi ka maghalin sa balay. Kay himuon ko ikaw nga sulugoon. Aba, hindi. Gusto ko nga may buhaton ako, Chay. Ang akon iloy. Ang akon tiya. Wala siya nagapati nga makahimo ako sang kaayuhan. Nagsiling siya nga wala ako sang pulos. Kag maayo pa nga wala ako matawo. Chay Maura, nagapati ka bala sina? Nagapati ka bala nga malain ako? Aba, hindi. Hindi nagakahulugan. Nga bangod malain ang amay mo, mangin malain ka man gataw. May nakilala ako. Mag-amay ina, ha? Ang amay, musikiro. Apang ang iya anak, bisan magpanihol, hindi makahibalo. Kagtanawa kami ni Ramel. Ako, pinakamanamit ako magluto sang cake. Apang si Ramel, hindi makahibalo magluto bisan sa pinirito lang nga isda. Nagapati ako si Natchay. Kadaligid lang sang aton nga pagkilalahay. Apang makasalig ako nga wala sang malaing nga nagasunod sa imo kaisipan. Ayan, nakasunod ka sa imo iloy? Sa akon iloy? Masami ako nagapamensar sa iya. Nagalaom ako nga makita akong akon amay. Kag masugiran niya ako kung sinong akon iloy. Apang nakahibalon ako subong nga hindi na matabo ina tubtubsan o. Wala ka gid bala sang nahibalaan nga iban para nga makabulig sa imo? Nagalaom ako nga ginpadako ako sang kaugalingon ko nga ginikanan. Wala ako makahibalo sang kamatuoran kung wala matapos ang lubong sang akon amay. Suno sa akon tiya, ang akon iloy, isa ka janitor sa dalan. Wala ina nagakahulugan nga matuod ina. Nagapati ako nga ginbutigan ka sang imo tiya. Hindi gani.
Nagabutig si Leonard. Gani ginhatag kaniya sa ila. Mamangkot ako kay Ramil Chay. Kung bala, nakahibalo siya kung sinong akon matuod nga iloy. Maayo man ang plano mo nga ina. Si Ason ina. Dali ka. Dakpa ang tapo. Kuno abi, katapo ka sang amon pa ni Manay. Oo. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinuan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini
ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalaki. Bombo kahit
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Down 39 days na lang. 39 dias ang nabilin. Kag Pasko na. Philippine Standard Time, 36 minutos na kiligan sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bumbuanay Sound to Pizza 16 sa bulan sang Nobyembre 2022. Miyerkules karon nga daw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tag na nga launa ibidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton ng mga Bumbo reporters kag subong man sa aton ng mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilong nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilong nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, 115 ka mga water refilling station sa siyudad sa Bacolod wala sang permit. Kaso sang kolera sa Bacolod nagsaka sa 21 kabilog. Engineer sa OPA ginapidalom sa 60 dias nga preventive suspension. Kaga subaman isa ka katapos ang Filipino Army o kon isa ka katapos ang doon nasa ni sa Scout Ranger Company. May kabiyanan ang patay sa isa ka shooting incident nga nagluntad sinigi lamang nga kagahon. Application para sa ECC, Environmental Compliance Certificate sa isa ka planta sa San Carlos, gin-kansilar na lang. Matapos kini banwa ang gin-petisyonan sa simbahan sa pagpamuno ni Bishop Alminaza. Sa balita national, NIA Administrator Benny Antiporda gin-suspender sang ombudsman sa sulod sa 6 ka bulan nga wala sang sweldo. Perti ang suspension sa gobyerno tagkuan mo 6 ka bulan. Hindi lamang niya inadlaw mo, binulan 6 ka bulan ang suspension ni Antiporda. Kaya may mga administratibo nga kaso ginpasaka sa iya, kaya nagpasaka mismo ang iya sini nga mga empleyado man mismo sang niya. Kag sa balita international, si Ukrainian President Zelensky nagpanawagan sa mga leaders ng G20 nga buligan sila para matapos na ang pagpangsakop sang ilang pungsod sang Russia. Kag amo ning aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sa gihapon, sa aton ginatalakay nga isyu kagapon nga parte sa basura. Bawo subong adlaw siningaga nagantis kita makabot diri sa istasyon sa Bumbo Radio, nasiplatan ta naman ang sagyapon. Daw wala gid matandog ka mga basura, ambot kun ang IPM ara pa man kamo. Patinguhaan tagi dabi buwas nga mapasabat naton ang spokesperson sa IPM. Kung ara pagid man ng IPM. Okay, grabe na gid. Damo gid sa mga natambak nga basura sa hindi lamang sa outer area sang outer Bacolod abi, outer barangay, kundi mismo sa sulod diriya sa mga numbered barangays.
kadamo sa mga basura nga wala gyapon mahakot until now. Kag istorya nato na kag subong man istoryan man nato karon ang sabay sa City Engineer's Office si Engineer Lubin Sibalios daw hindi gid ayawan ko kakuha sa iyang contact numbers nagtawag ta sa landline na nakigina dito Banwa kay may concern kita ding sa bahin blasang gintambak nga mga waste construction waste materials dira sa City High kagina tawag kita sa landline nila Banwa hindi makasabat pa si Engineer Sibalios kay may meeting with dito sa office of the city mayor. Di siling ko mangayo na lang ko sa cellphone number abi. Hindi kin sila maghatag sa cellphone number basi may instruction na rin sa Engineer Sibalios hindi bala maghatag sa cellphone number. Di siling ko ako na lang mahatagi kay ang cellphone number ko ya kung sino magpangayo mahatag ko yan sigida. Balikan tala na karon no ang sabahin sa siling sa City Engineer's Office. No, do ka budlay sa inyo i-reach out do pari magamo sa aton nga City Mayor. Hindi kamo ya si Mayor Albi Benitez nga budlay kamo i-reach out nga hindi matawagan ninyo nga number may kasabat. Sa City Engineer's Office kamo ya nagtrabaho. Hulatan yung mag-mayor man kamo kag para nga pag gusto kamo kung masabat kamo kung hindi. Ay hulaton nyo galing nga magpareho kamo sa kay Mayor Albi Benitez. Kaya hindi man niya tanan nga Mayor hindi makontak mo. Si Albi mala na yan daw hindi niya ever since Banwa sa pagpungko niya nabatian nyo lang nga na-interview sa Bumbo kay why kaya kita ka-reach out. Dahil sa taga City Engineer's Office hulatan nyo nga magpareho kamo sa kay Mayor Albi Benitez. No? Kaya kung magpareho na kamo sa kay Mayor Albi Benitez na mo na makasiling kita may rason hindi magpa-interview. 41 minutos Banwa nakaligid sa tag ng alas 11. Balikan ta na dugay-dugay pasaburan tag pila ka mga isyu kag topiko. Ang ato ng mga pagkatalakayon diri sa pagpangalagad sa panatuntunan Bumbuanay Sodto. No kay kuwaon ang report di Bumbo Carla May Defensor may kanta na sa sining shooting incident nga nagluntad sila lamang nga kagahon. By the way, wala pa naka-reply si Bishop Alminasa pero gina-schedule man naton si Bishop Alminasa sa San Carlos nga makuhaan sa iya sining statement. May kantanan mga kabyanan sa sining pag-withdraw na sa ila sining application for environmental compliance certificate sa kompanya nga iya ka San Miguel, no? Iya ka San Miguel Corporation ang ila bala nga branch nga muning Reliance Energy Development Incorporated o kon REDI, no? Nga nag-withdraw ini sila mga kabyanan sa ila sining application for an environmental compliance certificate o kon ECC sa ila ginaproponer nga 300 megawatts liquefied natural gas power plant sa San Carlos City. Ginaprotestahan ini mo sa grupo ni Bishop Alminasa. So kuanta karon sa statement, no? Si Bishop Alminasa may kantanan sa sining withdrawal na sa ila sining application for ECC. No, makabig na bala ini nga kadalagaan sa kausa sa simbahan. Ibalaw nato ni karon, no? 43 minutos sa kiligad sa tag ng sa 11 this time. Kuha na nato ng report sa patrol upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Ano na to ang update kag payag sa aton mga kapulisan may kantanan sa sining nagluntad nga krimen. Naunahan ginining soldado sa isa man ya ka civilian may actually daw may armas man nga kuno to ang natiruhan nga soldado. Ti ang civilian may armas man nga maganito nakalutang. Ti daw naunahan gid siguro. Ti ang training abi sa mga soldado ya sa kagubatan iya nga gira. Sa jungle fighting nila mo. Ti siguro lamanad sa ginatawag nga close quarter combat. Hindi naunahan gid, no? Ang aton nang advice ang aton mga kuturan subong damo na mga bonuses. Hindi ka mo magpatama sa mag-inom-inom nga mga tagkagahon nag-inom-inom na ara pa sa ilimnan. Kaya pagkatapos mag-engage kita sa linalisay kay nagtalagring ng aton lunggan kay gina nagasugod ang tanan. Tanawa na napatay sa way lang sang ang kausap la hindi masyad tani ko napatay ka nga may ara mamlasang rason
Pero tungod lang sa paglinalisay kanag inom-inom kamo dira ya. Di daw ka pait iniya nga batyagon nga hasta lang diri kutob ang imo nga kabuhi. So this time ko na nato ng report sa Piakilinya Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan, sa ginaulat na sa kapulisan sa Police Station 8 ang pag-claim sa bangkay ni Private First Class Edmark Iwayan sa diin na amo ini siya ang nadulaan kit sa kabuhi sa nagduntad nga shooting incident sa may Tulip Resto Bar, Lacson Extension, Purok Hollow Block, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod, Bombadan. Karga ini siya, residente ini siya sa Balintawak, Escalante, Negros Occidental. Kaga Bombadan, suno kay Police Major Dewey Puerto, ining si Private First Class Edmark Iwayan, ag ining si Private First Class Jobert Villagracia, ang ni kabadi ini ni Iwayan na Bombadan. So ini sila, na-assign ini sila sa 94th Infantry Division. So ano man ini sila Bombadan, no? Sila man ini ang nag-augment sa nagaluntad na encounter sa area sa Himamaylan. So, Ranger, ini sila sa nagluntad na encounter sa area sa Himamaylan, Bombadan. So, ila sila nga base ara sa may Kabangkalan na City, Bombadan. So, sunod kay Police Major Dewey Puerto, ining si Police Private First Class sa Iwayan, kag Villagracia. So, hindi sila Bombadan, nagpadulong diri sa syudad sa Bacolod para magkuha sang bonus. So, kay tungod nga may kilala, ini sila, ining si Jobert Besim, na former Philippine Army, Bombadan. So, ini siya, panagiyaman sa Tulip Resto Bar. So, nag-inom-inom, ini sila, timbrano pa, ini sila nag-inom-inom. Sa kaagahon na Bombadan, nag-abot ining grupo ni Ulysses Karampatana. So, din amoy ni siya ang suspetsado sa nagluntad nga shooting incident. Isa ka branch accountant sa isa ka bangko Bombadan. So, ini sila nag-abot ini kag nag-ayo sa tagiya ini kay Jobert Besim nga mag-one battle. Si Bombadan na nag-ayo pa sang sunod pagid nga one battle galing kiti wala na nagpasugot ang tag-iya kag dito na nagluntad ng insidente Bombadan. So ining si Ulysses Bombadan ini siya pagwa na sa iya siliya nga armas kay dito na nagluntad ang pagbayluhanay man sa lupok Bombadan. So ining si Private First Class sa Iwayan may ara man siya sa iya sini nga armas. Kagang armas ni Ulysses Bombadan wala na na-recover kay kadamuon bala sa iya sini nga upod sa resto bar, no, sa pagsulod sa resto bar kay sobra pulo ini sila Bombadan, so wala na na-recover ang iya sini nga armas Bombadan. Pero ang recovery sa crime scene is 11 ka fire cartridge sang 9mm, 5 ka fire cartridge sang caliber 45, 5 ka deformed slug, kag isa ka pistol, 45 pistol nga may rasang serial number nga 019596 AFP. Carla, Bombadan. Klarohon tani ang empty shell nga na-recover, iya ka 9mm kag iya ka kalibre 45? Yes, Bombadan. So, but siya ganun na duwa ka armas ang naglinupok? Yes, muna Bombadan nga nagabaslanay Bombadan, no, sa sa nagluntad nga incident. So, nagbaslanay. Ang 45 kay sino niya armas? Iya ni Bombadan, iya ni napatay? Yes, Bombadan, kiti may aramas sa armas, pero ang armas niya sang sospetsado wala na recover Bombadan. Kaya mo ni ang posible ang 9mm? Posible, Bombadan, no, kay ti wala sang may na-recover nga pistol sa crime scene nga 9mm. So pila ka armas ang na-recover niya ang 45 caliber nga pistola ni sang ining Scout Ranger? Yes, Bombadan. So isa lang ka 45 na recover? Yes, Bombadan. Okay. So bali sa pagpalagyo sa sining suspitsado nga si Ulysses Karampata? Bali wala din saya nakapalagyo Bombadan kay may igo man ini siya sa lawas sa Bombadan kag naka-hospital arrest ini siya Bombadan dala sa may area sang Barangay Takuling kag upod yaman diri. Pero Bombo Carla, pero ang posibleng kay way ma-recover ang yang armas, posible gindala nato sa mga kupdanan.
Yes, amo na bombadan no ang lantaw sang kapulisan sang Police Station 8 na bombadan nga ay posibilidad nga nahatag ya sa iya sini nga mga kaupdanan ng iya sini nga armas nga gingamit sa pagtiruluthang kay Private First Class Idmark Sa pagluthang? Iwayan. Yes, bombadan. Sa pagluthang lang kay kung pagtiro, luthang, Yes, sa pagdubli na. Sige, bombadan makita na to no. Sa duduble na gito, do na murder digid ang pagtiro ni Tintiro na giluthang bagid mo. ginlutang pagid o kay tidampo pagid ya bombadan na ano ni pero wala pagtiro patay no kaya Private First Class Edmark Iwayan ba. Kumbo Carla, dumduman kong kilala ko sa una nga siya. Siya kagkaroon ang amuning Rio nakakuha na sang duwa ka gintong bulawan. Dili kay gintong medalya blan daw yan na nasugpon bulawan siya gintong bulawan. Bombadan. Oh, sige. Yes, bombadan. So amo na no, si sa subong naka-hospital arrest ini nga suspetsado kag nga iban diri nga napilasan bali lima ni sila tanan bombadan, isa diri patay kag apat ang napilason, isa diri ang upod sini ni Ulysses kapat Ulysses bombadan amo ini ang suspetsado ang iyan ni sini nga upod Joseph John Magahom. So may igo man ini siya. Ako na mayara insado bali na pukpukan idi sa ulo bombadan kagining si ano bala bombadan Nagkarambula gid gali. bombadan Do nagrinambol gid gali dito. yes oo bombadan ti makita man daton dito sa crime scene ang dugo nilapta bombadan so ang naangko naman niya ni Private First Class Julibert Villagracia bali bombadan na lampusan ini siya kag nalipungan bombadan ini naman niya si Joseph Besem nga tagiya sa nga Restobar bombadan so may igo ini siya sa tiil bombadan so sa subong ari man ini siya sa ospital para sa nagkakaigo nga paggulong bombadan. Okay, pero sa witness, ang witness siya nagatudlog gid nga si Karampatana giman niya nakatiro sa kaikwan sa sining soldado. Yes, bombadan sa information nato nga nakuha kagaina sa manager sa Restobar nga si Raquel Resuma nagbunot na niya gulpe ini si Ulysses bombadan sang armas kada gintutok niya dito sa kay Iwayan kag dito na ulo gid bombadan no sa ulo and then naigo man sa lawas ining si Iwayan bombadan. Pero sinong nakabalos palupok sa 45 hindi na tong si Iwayan. Si Iwayan bombadan nakapalupok pa ini siya isa kag amo ni ang naiguan niya ining suspetsado. Okay. Apisan pa nga naigo siya, nakapalupok, nakatiro pagid sa gyapon? Yes, amo na information nato ni nakuha dito kagayna kay nakapalupok pa ini kaisa ini ang biktima bombadan. So ini si Karampatan na isa lang igo niya sine? Yes, sa bombadan no. So ari ni siya sa ospital. So may igo man ini siya sa lawas kaya so diri bala bombadan sa bagang iya sini nga igo bombadan. Okay. Siguro nagkuan man tanda maguro si Karampatana, siguro nag-target shooting niya sa pirmi ay. Bona bombadan ang wala tagid na ibaluan bombadan no. Pero sa record bombadan na sa mga iba niya cases wala man ini sila record sa area sa Police Station 8 bombadan bali ang mga upo din nga grupo mga amigo niya man dira sa area sa barangay Takuling bombadan. Ang ining si Karampatana kag si amo gini silang direct nga naglalisay or ba si may lain man tapos initay lang sa wala sang rason. So bombadan ining si Karampatana kay tinag-ayo ni siya sa tag-iyano kay Vesim kumbaga bombadan sila niya nga duwa ni Vesim ang nag-istoryahan niya nag-ayo si Ulysses ni nga one battle pa kay galing bombadan alas 2 nagapanera na ang Restobar so wala na nagsugot ining si Vesim nga magpainom bombadan so wala ka rason na o kung na nagpagwa lang ini siya sa iya sining armas kag naniro bombadan. Okay, sige. So, tungod lang sina nga inabalang hindi kita masyado kadalom ang ginlalisan. Kay kung sa bagay, tungod lang to yung daw nagtaasay na siguro tingog kay nag-insister ining si grupo ni Ulysses nga mainom gid bisan nga hindi na mag-serve kay last battle na lang tong gin-serve sa ila. Kaya mo na nga nag-initay, naglabot sa punto nga may napatay gid. Ti ang nga pamangkot sino nagdaugayan sa ila. At bombadan ni si Ulysses bombadan ni kiti ari ini sa ospital
kagaboy ni saya samtang ining nga biktima nadulaan gini niya sa nga kabuki Bombodan. Okay, sige. Salamat, Gid. Bombodan, pamatian naton ang pakayagi kan kay Police Major Jury Puerto. Mga alauna so pasado. Bali sa inuman sa resto bar sa may Laksan Extension sa Tulips Resto Bar. So ginapanagyan ni Jobert Vicen, former army. Okay. Bali ang iyan nga amigo nga si PFC Edmark Iwayan. Naghapit da kay nagpabakulod nagkuha sa bonus. May body ni siya nga underclass nila nga si PFC Jobert Villagracia. Oo. So temprano pa na siya sugod inom tapos nag-inabot yung grupo ni Ulysses Karamtapana. Muna hasta nga mag-abot na mga kaagawon na. Oo. Nag-last order muna daw naglalisay. Oo. Kaya basi dayon ba ni inom ang grupo ni Ulysses suspekta. Na may verbal confrontation hasta naglabot sa armed confrontation, tiniruwayan sila. Okay. So, sir, ining si Ulysses kag ining si ang biktima ni sir, ay anong kilalanay ni sila, sir? Bali, customer niya si Ulysses sa bar. Pero kaniya, may grupo na siya entra ng pod. So, tiyak mga table sila, guro tiyak mga table na sila. Okay. Sir, ano niyang ubra sini isang suspect, sir? Daw video accountant man siya ko, no? Okay. Ang biktima, sir, pila ka bilog na biktima dire? Bali, tatlo Si Jobert Vicen, ang former army, natagiya sa Misto Bar, may igo sa TL. Ang napatay, si PFC Edmark Iwayan, damo sang gunshot wound. Alos ito o walo ka buo sa lawas siya, pati ulo. Tapos si Jobert Villagracia, si PFC Jobert Villagracia, nalampusan siya sa ulo, nalipong siya, damo bukol ulo ya. So ara man sa buong sa Cross-Noksen. Tatlo bilason, including sa suspekta. Okay. Isa may head injury, may mga bukol sa ulo. Sila nagbalusanay, ini sila lupok, sir? Kay dua ka shell ang recover, dua ka empty shell. 5 ka empty shells ng 45, 11 ang caliber 9mm. Yes. 5 ka deformed slug. Kabali, sir, sa subong, sir, ano na ni ang plastada, sinisang suspetsado? Ara subong sa hospital sa Bamsi. Oo. So under hospital arrest siya, may mga pulis punta dito gabantay. So kung makakontak sa pamilya sa napatay ni, ikasuwan pa na siya through inquest proceeding. Isa lang makonsider nga suspect, sir? Siya ko nung una bunot. Actually, ginagasi pa rin si Gilbert Dicen sa piyak ng kwarto. Sa sulod. Matiruon man. Sir, ano ang rason sa ila sila nga paglalisanay? Amo na iguro sa last order nga mo na gusto ka mag-inom, hindi na pagkaan order. Amo na galisay at nga nagabutay armas. May armas man ni si PFC Edmark Iwayan. Yes, sir. So, ini-registrado, sir, ang armas niya ni Ulysses, sir? Ang armas ni Ulysses yung ginagamit, wala yung ma-recover. Kaya damon sila, mga pulo, isa ka bilog, isa ka pick-up, isa ka tricycle, pag isa ka single motor. Okay. Hindi damon. Isa posible, nagpadalayan na ito sa upon niya. Anong grupo ni Ulysses, sir? Mga amigo yung guro sa taga-barangay Takuling. Okay, pero wala sila isang grupo nga mga nagahimo, illegal o kung ano dira? Wala. Bali, guro, basi may okasyon, takabalo, kahit last na nilang destinasyon, guro ni ang bar ni Jobert Dicen. Basi ko nakabot rin, makainaman sila nga daan. Mga pagabot dira, mga pa-order, wala na tagaan order. Sa nag-resign, may verbal confrontation, sa nag-abot na niya sa tiniroy. Yes, sir. Okay, bumbukan natin mo na sa way gid siling abing bugat gid nga rason ang ginlalisan naglabot sa punto nga nagtiniruhay. Daw i-confirm abiliwat bumukar la kay do na mention ni tong duha ka armas lutang na recover. Bali, Bombodan, wala to na recover ang armas ni Ulysses kay tungod nga wala dito sa area, Bombodan. Bali na recover lang ang 45 pistol, Bombodan. 45 lang gid kag mga empty shells ang duha ka klase sang armas. Yes, Okay, Bombodan. sige.
Iya sa pamadaan, igadugang na lang ini naton, isa ka butading Daw alang-alang guro na bumukal na balikan talaga karon dugay-dugay kay daw panagid subol na gid. Iya sa pamadaan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si Seto Paul na buwan sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Pagbalik naton upon na naton dugay-dugay ang Bumbo News Center para sa atong Bumbo Network News. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino. Gandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Nobyembre 16, taong 2022, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong international news, dating US President Donald Trump naghain na po ng kanyang kandidatura para sa pagtakbo sa 2024 elections sa Estados Unidos. Si US President Joe Biden naman nagsagawa ng emergency roundtables sa mga world leaders. Kaugnay pa rin dito sa missile na tumama doon sa Poland. At si Pangulong Bongbong Marcos naman, tiwala pa rin na maabot ang pangarap niyang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Pilipinas. Pero ang pamahalaan, aminadong walang magagawa sa pagmahal ng ilang basic goods. Ang Bureau of Corrections gagamit daw ng high-tech gadgets para naman sa mas mahigpit na pagbabantay sa New Bilibid Prison. Muli si Pangulong Marcos naman kabilang daw sa sisingili ng Bureau of Internal Revenue kung kumikita ito sa kanyang mga vlog. Ito namang Ilongga mountaineer na umano'y pinakaunang Pinay na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Eksklusibong ibinahagi sa Bombo Radyo ang kanyang karanasan. Mamaya sa ating international news, si US Vice President Kamala Harris na makipagkita kay Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte sa pagbisita dito sa Pilipinas. Sa atin pong sports, balita si Joe Morant at Memphis Grizzlies hindi kinaya itong New Orleans Pelicans habang itong NBA two-time MVP na si Nikola Jokic hindi mo na makakapaglaro matapos isa ilalim sa quarantine. At sa ating entertainment news, ang K-pop group na BTS gumawa muli ng kasaysayan nang makapasok sa mga nominasyon sa 65th Grammy Awards. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Inihain na ni dating US President Donald Trump ang kanyang mga papeles na nagtatatag ng kanyang kandidatura upang muling tumakbo sa pagkapangulo sa taong 2024 sa Amerika. Ang mga papeles ni Trump ay nakarating sa Federal Election Committee ilang sandali bago siya gumawa ng kanyang anunsyo sa Mar-a-Lago, ang kanyang Florida waterfront state. Inihayag pa ng 76-year-old former president sa kanyang daan-damang supporters na ang pagbabalik ng Amerika ay magsisimula na ngayon. Tinanong pa niya ang kanyang mga supporters kung handa na ba mga ito sa kanyang pagtakbo. Pakinggan natin si US President o former US President Donald Trump. Ladies and gentlemen, distinguished guests, and my fellow citizens, America's comeback starts right now. Are you getting ready? And I am too.
I am too. Nagpasaring pa ang dating Pangulo na hindi sana mangyayari ang digmaan sa Ukraine kung siya ang naging Pangulo ng Amerika. Muli, pakinggan natin si dating US President Donald Trump. And Ukraine, which would have never happened if I were your president, are something, and even the Democrats admit that. That's something I've seen them admit over and over again. Inyong napakinggan si dating US President Donald Trump. Samantala kaugnay sa bakbakan ng Russia at Ukraine, sinimula na po ni US President Joe Biden ang kanyang huling araw dito pa rin sa Group of 20 Summit na nakikitungo sa isa pang krisis na nakapalibot po sa digmaan ng Russia sa Ukraine. Sa pagkakataong ito ay kinasasangkutan naman ng isang kaalyado ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Nagsasagawa ng emergency roundtable si Biden kasama ang mga world leaders doon pa sa Bali sa Indonesia. Ito ay may kaugnayan pa rin sa nangyaring pagsabog sa Poland na ikinamatay ng 2 katao. Sa inilabas na pahayag ni Biden, sinabi rito na iniimbestigahan na nila itong nasabing kaso. Nauna nang inihayag ng Foreign Ministry ng Poland na ang Russian-made missile ay nahulog sa isang village ng nasabing bansa. Hindi pa natukoy ang uri ng missile kung saan ito pinaputok. Maguritang nakipag-usap din si Biden sa Pangulo ng Poland at sa pangkalahatang kalihim po ng North Atlantic Treaty Organization. Narito pang tinig ni US President Joe Biden. We agreed to support Poland's investigation into the explosion in rural Poland near the Ukrainian border. And I'm going to make sure we figure out exactly what happened. Our empathy simply goes out to apparently 2 people were killed. And then we're going to collectively determine our next step as we investigate and proceed. Yan po si US President Joe Biden. Samantala po sa iba pang mga balita naman, itong si Pangulong Marcos tiwala pa rin daw na maaabot yung kanyang pangarap na 20 pesos na kada kilo ng bigas sa pamahalaan. Pero yung pamahalaan mayroon namang reaksyon kaugnay pa rin sa naturang usapin, maging ito ngang ilang basic foods dito sa bansa. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Buo pa rin ang pagtitiwala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mangyayari yung kanyang pangarap na 20 pesos kada kilo ng bigas. Yan ang naging laman ng mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo dito sa aktibidad para sa kadiwa ng Pasko na isinagawa yung pagpapasinaya dyan sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City, kung saan ay pinagkaguluhan muli ang Pangulo sa kanyang personal na pagtungo. Dito ay sinabi niya na bagamat hindi kontrolado ng pamahalaan ang pagmahal ng mga produkto o ibang mga produkto, dahil nga ito ay kadalasan yung mga raw materials nanggagaling sa ibayong dagat. Pero dito sa ating bansa, meron daw magagawa ang ating mga kababayan at mismo ang pamahalaan kung magtutulungan ay maabot nga yung target. At isa sa kanyang sinasabi, yung pagmura ng ating sariling produkto na bigas. At inaasahan na ito umano ay mangyayari kung lahat ay may partisipasyon ng pagtutulungan at lalo na syempre ang pamahalaan na may pangunahing role sa pagtulong doon sa mga magsasaka o sektor ng pagsasaka. Narito ang naging laman ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Palapit na tayo doon sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Aabutin din natin yan. Pero marami pa tayong gagawin. Pero ang dami pang nangyayari. At wala naman tayong magawa dahil yung pagtaas ng presyo ng bilihin ay hindi naman nanggaling sa ekonomiya natin. Nanggaling yan sa mga pangyayari sa iba't ibang lugar na hindi naman natin makontrol. Kaya nga, kami naman bilang inyong pamahalaan ay sabi namin, kailangan wala tayong magagawa doon sa presyuhan, tumulong na lang tayo doon sa kakayahan ng pagbili. At yan ang naging yan ang kaya meron tayong fuel subsidy, kaya tayo meron AX, kaya tayo merong tupad para makatulong din kahit papaano na mabawasan ang ginagastos ng taong bayan.
Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagkatapos nga ng aktibidad sa Mandaluyong City, diretso naman ang Pangulo dyan sa Villamor Air Base. Pero hindi naman agad-agad ilipad. Patungo ng Thailand ang delegasyon ng Pilipinas, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos, dahil pupunta siya sa Villamor Air Base para sa pagpapasinaya ng isang bahagi, itong hall na tinatawag na Kalayaan at kilala na din sa tawag na Maharlika Hall dyan sa bahagi ng Villamor Air Base. Bombo Gerald? Oo, talagang yung pag-negatibo nito sa COVID-19 na Bombo Dennis sa isinagawang RT-PCR test, talagang kita naman sa mukha ng Pangulo na talagang wala siyang sintomas o walang sakit. Lalo na dyan sa dinaluhan niya, hindi siya naka-face mask, Bombo Dennis. At siksikan sila dun. Talagang close contact, Bombo Gerald. Pero nagsagawa naman ng test kahit dun sa mga kagawad ng media na kabilang dun sa gustong sumama kay Pangulo. Yun nga lang, may ilang nagpositibo at kinailangan pa na i-disinfect yung new executive building bahagi ng Malacanang Complex nitong hanggang ngayong araw ay dinidisinfect ito upang matiyak na maiwasan yung pagkalat pa ng naturang sakit, Bombo Gerald. May programa pa bang dadaluhan ang Pangulong Marcos o magbibigay na lamang siya ng press con mamaya bago umalis patungong Thailand, Bombo Dennis? Yes, kabahagi siya dito sa aktibidad ng pagpapasinaya o ng blessing. Personal siyang dumalon doon sa blessing ng Maharlika Hall dyan sa Villamor Air Base, na kung saan konting hakbang na lang nandyan na rin naman yung kanyang sasakyan patungo ng Bangkok, Thailand, at lalapag sila doon sa Military Air Terminal 2, Wing 6, dyan sa bahagi na yan ng Bangkok, doon sa Thailand, kung saan dadalo ang Pangulo ng mga aktibidad para dito naman sa APEC Summit and related summits. So yan yung mga antabayanan natin. Hanggang weekend siya mananatili doon, maliban na kung gusto niyang mag-extend, dahil nga para may oras pa para sa mga kababayan natin na kanyang ding nais na bisitahin doon pa rin sa naturang bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, binigyang diin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukas ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kasalukuyang partnership nito at ang pagkakaroon ng mga bago pang ugnayan para maisulong ang karapatang pantao kabilang dito. Itong nagpapatuloy na justice sector reforms sa fourth cycle ng Universal Periodic Review ng Pilipinas sa United Nations Human Rights Council. Ginaganap po yan sa Geneva doon sa Switzerland. Sa nasabing event, ibinahagi ni Remulla itong progreso ng mga ipinatutupad na National Agenda on Human Rights simula 3rd Universal Periodic Review ng Pilipinas noong 2017. Binigyang diin ni Remulla ang panibagong pagnanais ng bansa na mapalakas ang National Accountability Mechanism kasunod na rin ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magkaroon ng komprehensibo patuloy na pagbabagong reforma sa tinatawag na 5 pillars ng justice system ng bansa. Ipinaliwanag ni Remulla ang game-changing reforms ay nakatutok at babago sa legal culture ng bansa para maibigay itong real justice in real time na obligasyon umano ng gobyerno sa taong bayan. Samantala naman ang panukalang nagtatakda sa tobacco smuggling bilang economic sabotage, aprobado na sa House Panel. Agriculture smuggling pinasisiyasat sa Kamara. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Supirano. Aprobado na ng House Committee on Agriculture and Food ang House Bill 3917 o panukalang nagtatakda sa tobacco smuggling bilang economic sabotage. Ang may akda ng panukala ay sinapuwersa ng Bayaning Atleta Party List Representative Margarita Nograles at Presidential Son at Ilocos Norte Representative Ferdinand Sandro Marcos. Nasa nasabing panukala, aamyendahan nito ang Republic Act No. 10845 o ang Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 para pabigyatin o gawing habang buhay na pagkabilanggo ang parusa sa tobacco smuggling at multa na katumbas ng doble ng halagang produktong ipinuslit kasama ang buwis, duties at iba pang mga charges.
Ayon kay Representative Nograles, bilyon-bilyong piso ang nawawala sa gobyerno dahil sa smuggling ng tobacco products na kapag nagpatuloy ay tiyak pipilay sa ating tobacco industry at nasa 2.2 million nating mga kababayan ang maapektuhan. Sa panukala ay kapwa binigyang diinin na Nograles at Marcos na nasa 10% ang mga ibinibentang sigarilyo sa bansa ngayon ay mula sa smuggling. Isang technical working group naman ngayon ang binuo ng committee chairman na si Quezon Representative Wilfredo Mark Enverga para pagsama-samahin ang mga panukalang itaas ang parusa sa large-scale agricultural smuggling kasama ang tobacco products. Isinusulong din ni Benguet Representative Eric Yap ang panukalang paiimbestigahan ang talamak na agricultural smuggling sa ating bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Eric Yap na binasa ni ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano. Importers who by their illegal importation of agricultural products significantly affect the production, availability of supply, stability of commodity prices, and food security of our country. Ang nakakadismaya dito ay kakaunti lamang napaparusahan sa kabila ng napakalaking epekto nito sa ating ekonomiya at sa lipunan. Kung ating lubos na iisipin, hindi lamang kita ng ating mga magsasaka o ng agricultural sector ang lubang na apektuhan, kundi higit sa lahat, ang tumataas na presyo ng mga bilihin na maaring maging sanhi ng gutom o kawalang kakayahan ng mga pamilyang Pilipino na kumain na 3 beses sa isang araw. Dahil dito, lubos natin tinatawagang pansin ang ating mga enforcement agencies, importers. Ang pahayag ni ACT-CIS Party List Representative Jeffrey Soriano. Mula Kamara, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nakatakda na raw isalang sa mandatory medical examination itong artistang si Vong Navarro bago ilipat sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Taguig City. Ayon sa statement na ipinadala ng National Bureau of Investigation, kabilang narito yung pagsasalang kay Navarro sa RT-PCR test bilang pagsunod pa rin sa health protocol. Una rito natanggap na raw ng NBI Security Management Section itong order mula sa Regional Trial Court Branch 69. Itong order para ilipat si Navarro sa Taguig City Jail sa male dormitory sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Naharap si Navarro sa kasong panggagahasa matapos akusahan ng modelong si Denise Cornejo na nangyari noong 2014 na maring pinabulaanan ng aktor. Samantala itong Bureau of Corrections, ano kaya itong mga high-tech na gadgets na kanilang gagamitin para sa pagbabantay doon pa rin sa New Bilibid Prison. At ma-report si Bombo Marlene Pajerno. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Gagamit na ngayon ng high-tech na gadgets ang New Bilibid Prison o ang Bureau of Corrections bilang mas mahigpit na pagbabantay sa New Bilibid Prison. Ito nga ay matapos na matuklasan ng mga otoridad ang ilang irregularidad sa loob ng nasabing bilangguan. Ayon kay Bureau of Corrections Officer in Charge George Katapang Jr., kabilang sa mga ito ay ang paggamit o ang ipapagamit na tablet na pag-aari ng Bucor sa mga kaanak ng mga inmate na bibisita sa nasabing bilangguan. Aniya,
ito ang gagamitin ng mga bilanggo upang makausap sa video call ang kanilang mga mahal sa buhay. Dagdag pa ni Katapang, sakaling may mga sumubok na magpuslit ng illegal na cellphone sa loob ng bilibid, ay agad nila itong malalaman dahil mayroon anya silang kakayahan na i-monitor ang lahat ng mga gadget na ginagamit sa loob nito na hindi nakarehistro sa Bucor. Bukod dito ay iniulat din ng opisyal na gagamit na rin sila ng drone at bodycam para sa pagbabantay sa nasabing bilangguan, hindi lamang sa mga preso, kundi pati na rin sa mga tauhan mismo ng Bucor sa bilibid. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Bucor Officer in Charge, Director General Gregorio Katapang Jr. So itong mga gadgets ko, hindi to makukurap. Yung gadgets, hindi, pag sinabi kong makukurap, dalawa ibig sabihin, hindi masusuhulan at hindi magbiblink o magpapatay mata. Kung pag kumurap ka dito, malulusutan ka eh. So itong mga Yan ang bahagi ng pahayag ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. Samantala, una rito inihayag din ng Bucor na magdadagdag din sila ng X-ray machines at metal detectors sa lahat ng entrance ng naturang bilangguan. Kasabay nito ay magpapakalat din sila ng 30 mga K9 units para naman sa pag-detect ng illegal na droga, bomba at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, alamin naman natin itong presyo ng mga Noche Buena items sa papalapit na po yung holiday season. At nasa Pasay City si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, hindi pa nga nagdagdag ng presyo ng mga Noche Buena items sa ilang mga tindera sa ilang pamilyan sa Metro Manila kahit na tumuntong na ang bare months at papalapit na ang holiday season sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga nagtitinda, pahayag nila na sa oras na magbaba ng mga produkto sa kanilang store, doon na lamang daw sila papatong ng presyo. Sa ngayon kasi Bombo Gerald, kahit na papalapit na ang Kapaskuhan, stick pa rin daw ang mga nagtitinda sa dating presyuhan. Ayon kay Nanay Lita Borda, matagal ng tindera, sa ngayon daw ay same price pa rin daw sila. Dagdag pa, inaasahan daw niya na dadagsa ang mga tao sa bisperas pa ng Pasko at ng Bagong Taon. Ganon din ang naging pahayag ni David, isang taon ng tindero sa palengke. Bandang Disyembre raw talaga ang aumento ng produkto bunsod ng mag-holiday season. Pakinggan natin ang magkasunuran tinig ni Nanay Lita Borda at David sa panayam ng Bombo Radio. Dadagsa ng bibili mga 24. Yan na talaga ang ready ng tao, tsaka 31. Dumating yung deliver, di papatong na lang kung magkano. Yun ang gagawin ng mga tindera. Wala pa naman. Mahina pa po ang bentahan. Ang tao, wala pang ayuda. Hindi pa binibigay. Hindi pa po eh. Ngayon, di pa kami tumaas. Ganon pa rin. Yung mga Disyembre siguro siya. O mga ganon. Mga bandang huli ba? Halos ranas na namin yung ganong klaseng sitwasyon eh. Kadalasan bandang huli talaga. Mga season na Pasko, pamasko. Yan ang magkasunuran tinig ni Nanay Lita Borda at David. Una rito, Bombo Gerald, inanunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI na magkakaroon ng aumento sa mga Noche Buena items sa mga pamilihan, bunsod ng papalapit na ang Kapaskuhan sa bansa. Samantalang ibang manufacturer ay naglabasan ng advisories kung saan ang presyo ng ham ay may dagdag na 40 pesos. Ang mga presyo ng cream ay tumaas mula 8 pesos hanggang 15 pesos, habang ang salad at elbow macaroni ay tumaas din mula 4 pesos hanggang 27 pesos. Ang umiiral na presyo ng puting asukal sa Metro Manila ay nasa 106 sa mga grocery at supermarket at 100 pesos sa mga ilang pamilihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ilang mga jeepney drivers sa Samut-Sari ang naging reaksyon sa hiling na dagdag piso na surge fee kada rush hour. May pagulat naman si Bombo Chill Emprido. Samut-Sari ang naging reaksyon ng ilang mga jeepney driver patungkol sa dagdag piso kada rush hour na surge fee na inilalaban ngayon ng ilang transport group sa bansa. Sa petisyon na hiniling ng ilang grupo kabilang na ang Pasang Mazda Alliance Transport Operators and Drivers Association of the Philippines at ACTO, sana raw ay madagdagan ng piso para sa mga jeepney at 2 pesos sa mga bus sa mga rush hour mula 5 a.m. hanggang 8 a.m. ng umaga at 4 p.m. hanggang 8 p.m. ng gabi maliban sa araw ng linggo.
Sa pahayag ng ilang jeepney drivers, ang kailangan umano masolusyonan ay ang pagtaas ng gasolina na nagpapahirap sa kanila. Ayon kay Kuya Arturo Bantona, makakatulong na raw ang dagdag piso na ito kahit papano, pero sana raw ay madagdagan pa makabawi man lang sa gastos sa krudo. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Yung mga bagay na yan, pabor po kasi dagdag din yun na sa kikitain namin para lang pang dagdag din sa pagtaas ng gasolina. Sa ganyan nung bagay talagang mahirap. Halos lahat apektado. Kaming driver, ang mga mananakay, apektado naman kami lahat. Ngayon wala kaming magawa. Kailangan namin maghanap buhay eh. Yun nga lang, nababawasan yung kita namin. Mas maganda kung dadagdagan. Kaya lang, kung ano lang yung ibibigay ng gobyerno, ipagpapasalamat na lang po namin. Gaya rin ni Kuya Manuel Estelong, 500 na lang daw ang nauuwi niya sa kanyang pamilya. Hindi lang rin daw gasolina ang iniiyak nila, maging ang patuloy na pagtaas ng ilang bilihin. Pakinggan natin si Kuya Manuel Estelong. Ang una, pandagdag na rin pambayad sa krudo yun eh. Kasi sayang din naman kung sana nga makakatotoo yung ganyan. Kung puro panukala lang yan, baka naman hindi totoo. Baka hindi mangyari. Mabigat kasi mataas ang krudo sa gasolina eh. Mas mahal na ngayon ang krudo kumpara mo sa gasolina. Samantalang nung araw ang laki ng diferensya ng gasolina sa krudo. Kung hanggat maaari mapatupad, okay na kami dun. Pero kung hindi, sayang naman. Nakakapag-uwi rin kami kahit 500 sa araw. Okay naman, kahit paano kaysa dati. Sana naman umupo na si Bongbong Marcos ganun din naman pala, wala rin. Wala naman pagbabago. Mga kabombo, nagtakda ng panibagong pagdinig ang LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa petisyon na surge fee ng ilang transport group sa ika-2 ng Pebrero sa susunod na taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala pa itong Ilongga Mountaineer po na umano'y pinakaunang Pinay na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Eksklusibong ibinahagi po sa Bombo Radio yung kanyang naging karanasan. May report ang Bombo Radio Iloilo. Eksklusibong nagbahagi sa Bombo Radio ng kanyang karanasan ng isang Ilongga Mountaineer na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ang magkasintahan ay sina Nesjen Caborlan Zerudo ng Santa Teresa Hordan Guimaras at Lino Nobleta Zerudo ng Pototan, Iloilo. Sa pariyam ng Bombo Radio kay Nesjen Caborlan Zerudo, sinabi nito na hindi naging madali ang kanilang pag-akyat sa Apo dahil sumabay ito sa pananalasa ng Bagyo Paeng noong huling linggo ng Oktubre. Ayon kay Zerudo, tumagal na mahigit 3 araw ang kanilang pag-akyat patungo sa tuktok ng bundok na lalong naging mahirap pa dahil sa pag-ulan, madulas na daan at malakas na hangin. Ngunit anya tila milagro ang nangyari na noong araw mismo ng kanilang kasal. Tumila ang ulan kung kaya't naituloy ang seremonya na pinangunahan naman ng isang pastor na isa ring mountaineer at ang kanilang mga abay ay mga kasamahan din nila sa grupo. Literal naman itong naramdaman na nasa Cloud9 habang kinakasal dahil sa makakapal na ulap na nakapaligid sa kanila. Ang dalawa ay sinasabing pinakaunang magkasintahan na ikinasal sa tuktok ng Mount Apo. Actually, hanggang ngayon, parang hindi pa rin ako makapaniwala sa experience. And hindi ako makapaniwala actually na nakatungtong kami sa summit ng Mount Apo. And for now, parang yung happiness na naramdaman ko, parang it's the same happiness na naramdaman namin sa Apo hanggang pauwi, hanggang ngayon. Si Nesjen Caborlan Zerudo.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Oras sa Buong Kapulaan, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Ja Morant at Memphis Grizzlies daw hindi kinaya itong New Orleans Pelicans habang itong two-time MVP na si Nikola Jokic hindi mo na makakapaglaro matapos isa ilalim sa quarantine. At may report dyan si Bombo Victor Liantino. Hindi muna makakapaglaro ang two-time MVP na si Nikola Jokic para sa kanyang team na Denver Nuggets matapos nitong isa ilalim sa health and safety protocol ng NBA. Hindi naman umano required ang mga NBA players na mag-undergo ng regular testing, ngunit may mga situation pa rin na kailangan isaalang-alang. Matatapos ang nasabing quarantine period pagkalipas ng 10 araw at papayagan na umano silang lumabas ayon na rin sa guidelines ng NBA. Samantala, pinabagsak ng New Ocean Pelicans ang katunggali nitong Memphis Grizzlies sa score na 113-102 sa katatapos pa lamang na laro at tuluyan nilang naitala ang kanilang ikawalong panalo sa bagong NBA season. Nagpakawala ang 31-year-old shooting guard ng Pelicans na si CJ McCollum ng pangkalahatang score na 30 points, 9 assists para pangunahan ang kanilang team. Sa panig rin ng Memphis Grizzlies ay tuluyan na nasayang ang effort ng 23-year-old point guard na si Ja Morant matapos itong makapagtala ng 36 points at 7 rebounds. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. K-pop group na BTS gumawa muli ng kasaysayan ng makapasok sa mga nominasyon dito pa rin sa Grammy Awards. May report si Bombo Alaysa Eclarinal. Muling nagtala ng kasaysayan ang K-pop group na BTS nang makakuha sila ng 2 nominasyon para sa 2023 Grammy Awards matapos silang maging pinakanominadong K-pop group sa kasaysayan ng nasabing parangal. Ang 7-member ay nominado para sa Best Music Video category para sa kanilang kantang Yet to Come at ito ay para sa ikatlong magkakasunod na taon para sa Best Pop Duo o Group Performance para sa kanilang collaboration song na My Universe kasama ang British rock band na Coldplay. Unang hinirang sa Grammy Awards ang BTS para sa kanilang mga hit songs na Dynamite noong 2021 at Butter noong 2022. Dagdag dito mga kabombo at ka-Star Nation, ang kanilang 2022 single na Yet to Come ay nagsilbi ring isa pang milestone para sa K-pop phenomenon dahil ito ang naging unang Korean song na hihirangin para sa kategoryang Best Music Video sa Grammys. Una rito, kabilang din sa nominasyon sina Taylor Swift, Doja Cat, Adele, Harry Styles at iba pang mga sikat sa nasabing industriya kasama sa nomination ng 65th Grammy Awards na gaganapin naman sa February 5 sa susunod na taon. At yan ang latest chika para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa panahon ng Pasko sa Kenya, ang kanilang mga simbahan ay puno ng palamuti o decorations na mga balloons, ribbons, flowers at green plants maliban sa Christmas trees. Ang mga missionary organization ang siyang mag-sponsor naman ng mga special Christmas dinners. At ang tawag ng Santa Claus sa Kenya ay Father Christmas. At karaniwang pagkain sa Pasko doon sa nasabing bansa ay barbecue. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 39 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa atong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 33 minutos sa nakiligad sa time na alas 12. Bago lang yun nabatian ng Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik banwa ay itry tagid nga makuan sa statement si Bishop Alminasa pero daw hindi gid naton siya mag-contact. May kantanan sa sining pag-withdraw, pagpa-cancelar na lang sang application sang
asa nga isa ka kompanya nga gusto magpatindog sang power plant gamit ang liquefied natural gas no sa plantang ipatindog dira sa San Carlos City. So ay nasang hindi na lang sila mag-apply sang ECC but nga hindi na magpatindog sang planta. Amo ni ang pinaka-latest kag gin-confirm man dito kagina sa Environmental Management Bureau ang ining nasabit yang cancellation. Sa aton nga pagbalik man ang pag-istoryan man naton ang ining sabahin sa mga nakatambak nga mga construction waste materials dira sa may likod nga porsyon sa Bacolod City National High School. Dira sa may area sang ilang senior high, may dako dira nga football field nga subong hindi mo na ma-footballan kay subong gani ang itsura kung imo to kantuan kag lantawon. Daw naghimo na bukid bala nga may lasang. Amo nang itsura niya. Tisa daw kapila kabis nga ginatry naton nga maka-reach out sa kay Engineer Lubin si Balios. Pero subong ara na nakakuha na kita banwa sa iyang cellphone number. Daw gina-forward na di sa aton ang iyang cellphone number. So magka-contact na kita sa kay Engineer si Balios. Tiara malang na nga ma-forward malanggali matag malagi sa ato ng contact number siling ko gani kagina si kuti kun alang-alang gin kay daw hindi pa matag ang iyang number ako na number yatag ko amo to nga ginatag ko banwang ako nga number kag may nag-forward diri sang number ni Engineer si Balios no gikan dito sa City Engineers Office no kasi kuno kay imposible man nga hindi magatag sang cellphone number. Ato niya bisan na buang na kung pangalan sa cellphone number ko yatag tayo. ano ginmalain kung mag-text sa mga panawag man? Hindi man na madula ang aton nga. Way man sa may mabuhin sa aton da. So balikan naton initanan ang pila ka mga issue kag topiko ng aton pagtalakayon. Pagkaligid gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian. Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. 10 minutos na nabilin kabagadakat kita sa tag na nga launa. Ang amanani no, ang ginatingwa nato nga makontak si Bishop Alminaza pero do alang-alang pagid sa karon no, si Bishop Gerardo Alminaza. Pero amani ang pinaka-latest karon sa bahin sang bahin nabi sa update no, sa sining ginaplano nga ipatindog nga planta dito sa San Carlos City. Ang pagpatindog sang planta nga mag-generate mga kabyanan sang 300 megawatts nga power. Hindi paagi ni sa planta nga ang iyang gatong amo ang LNG, liquefied natural gas. Amo ning ginatawag nila nga 300 megawatts LNG combined cycle power plant project. Nga dito ni ibutang kuntani sa San Carlos City nga sang damlag lang early this year daw ginpabugal magani sang ilatong daw welcome gid ini nga development sang ila sa tong city mayor sa pila ka mga provincial officials ang ining pagpatindog ining plano nga pagpatindog mga kabyanan sang 300 megawatt long o kon LNG liquefied natural gas combined cycle power plant sa San Carlos City nga ginakabig ini nga makabulig sang dako sa bahin sang pag-generate sang employment sa mga pumuluyo. Mo na nga gin-welcome ito sa City of San Carlos. Pero sa likod sining pag-welcome sa aton nga mga local government officials, ginpamalabagan naman isang pila ka mga environmentalist. Ginapamalabagan mga kabyanan kag mismo ang wala labot sa mga pribado nga mga grupo nga mga environmentalist ginsuportahan man isang simbahan
napagi sa kay Bishop Gerardo Alminaza. Kag amo ni nga nagpetisyon nga dapat hindi pagdayunon ang ini nga planta kay hasardos ini sa ikayong lawas sa mga pumuluyo. Tituod man ang ini nga mga power plant nga dependent sa dependent sa gato nga crudo or ining bunker fuel bla. Dependent sa ining liquefied natural gas, dependent sa coal, ining coal fired power plants. Masyado ini ka hasardos banwa sa aton nga palibot kag makaguba ini sa aton nga ozone layer. So may rason gid man nga pamalabagan ini kung sabahin sang environmental protection ang aton nga paghambalan. Nagalibog ang ulo ko nga until now hasta pagyapon kita sa siningasahi sang source sang energy nga may ara man kita sang ginatawag nga renewable energy. Ang pinaka pwede gid kaayo sa aton magluwas sa wind energy amo ang solar energy. Tindaw na tingala kita nga way pagyapon ini naton ginaduso. Kay hindi man kinalanon nga magpatindog kita sa dalagko nga planta sang hindi man kita kinalanon magpatindog sa dalagko nga mga solar plant. Kung ang tanan nga mga balay, ang ilang nga mga bubong may mga solar panels na. Nga ang tanan nga mga puluyan nagagamit na sang solar energy. Ang ginatawag nila subong nga solar systems. No? Kung ang tagsa kapuluyan sa ilaatop may mga solar panel, makinahanglan pa kikitablas ang ginatos ka hektarya nga butangan sang solar panel. Kung ang mga atop sang puluyan naton diri sa mga housing, sobra na linibo ka hektarya ang kalaparon. Kung i-combine tanan, di pwede ba lang niya mahimo naton ang solar, nga hindi kita makaangkon sang power shortage. Kag hindi na kinahanglan nga magkontrata kita sa mga power producers sang dalagko nga mga supply sang kuryente kung supisente namang aton nga panimalay. Ang aton nga mga electric cooperative may supisente nga supply. Te imagine nyo banwa kung ang isang kabalay may ara sang supply nga solar butang tabi 3 kilowatts sa kilowatts anta kay mag megawatts perti pag dako mo 3 kilowatts, no? 3 kV. Sa aton nga puluyan, pila man na iya ka panel ang kinahanglanon dira. Ti ang ina makaproduce na mga kabinan sa 3,000 watts nga supply sa kuryente sa aton nga panimalay. Ti magadlaw nga way kita sa aton nga sulod balay kaya kita sa opisina, pila gid ka kilowatts sa magamit nga kuryente aw. Kay patay man ang aton nga mga suga, nagaandar lang aircon. O nga butang tabi aircon 1,000 watts. May ara pa kita nga bilin nga 2,000 watts. Ipaandar ta sang electric fan or may ara na aircon or sa either nga aircon pandar ka aircon o electric fan. May ara ka refrigerator nga nagaandar. May stereo kada nga nagaandar man. Hindi makaubos ang konsumo. Plus pagid kung ina appliances sa sulod balay. Kung wala pagid kita kay ara kita sa opisina way na nagandar ang aton nga way naganda naton ni aircon, way naganda naton nga sound. Ang solo minting nagaandar siguro ang aton refrigerator. Tiso sobrante ganing aton nga ma-produce nga kuryente sa kada adlaw kay magsiling abing nga 3,000 watts ang aton nga supply nga makuha sa adlaw. Tiko nang aton nga consumption is 1,000 watts man lang sa bilog adlaw or basi ganin 500 watts lang. Te ang iba nga supply, ang iban nga energy nga ma-harvest naton from the sun, pwede naton ma-supply sa mga electric cooperative. Magabot ang tsimpo nga basi gani guro nga sobra-sobra na ang supply nga kuryente nga nagasulod sa aton nga mga electric cooperative. Nga basi hindi na gani kita magkinahanglan pa sa mga power producer nga nagagamit sang mga kung ano na ginagamit na sa ilang nga planta. Nagagamit sang coal, nagagamit sang mga liquefied natural gas or bunker fuel. Kay
Kaya tungod nga, ang tag sa kapanimalay, nag-produce niya sa ila kugalingon nga kuryente. Tiway niya gina-promote. Imbis nga mo ning i-promote, ti arang po, dito sa San Carlos, amo to sa nagligad, nga ginaprobahan nga, kagina-welcome gid ang kumpanya nga magapatukod banwa sa power plant, 300 megawatt power plant, nga gamit mga kabyanan ang liquefied natural gas. Inbalabagan sa simbahan ti Subong, daw na rikutan siguro ang San Miguel Corporation, nga amo ni ang magapatindog sang planta. Why na lang nila ginpadayon gina-withdraw na nila ang ila sining application for environmental compliance certificate. Di siling ni Bishop Alminasa kadalagaan ini, no? Pero ginatiwaan kita ni ato nga makakuha kita sang interview subong sa kay Bishop Alminasa, pero do alang-alang gid. Alang-alang gid ang linya sang aton nga obispo. Sige lang, ang importante nga na gin-withdraw na mga kabyanan ang application para sa environmental compliance certificate. 2 minutos na bilin ka mga dangat kita sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. This time mga kabyanan, liton kita sa nga topiko, diri kita sa bahin sang ining gintambak nga mga construction waste materials. Waste construction materials sa campus sa Bacolod City National High School. Ang ini nga isyo dugay ni naton gitalakay diri. Naluoy kita sa itsura sang city ito sa likod. Ang sang una ginadulod na ganan sa mga estudyante, naga-football, naga-volleyball, may activity na may mga sports activity na ginapatigayon. Kay kanami mga blang perti katapan, kag may mga Carabao grass pa na da. Nakibot na lang kita pag pandemic. Sa antes ang pandemic, wala pa na mo. Pag pandemic, wala sa mga estudyante, samtang wala aktibidad ang estudyante, ang mga construction, ang isa ka kontraktor may aktibidad. Lakip naman ang City Engineer's Office, may aktibidad galita. Ang ilang aktibidad, amoy ang pagtambak sa mga waste construction materials. Sa nasabit nga area, banwa. Tisa nagligad to nga antes mag-start ang face-to-face, full face-to-face classes. Tigitalakay na nato rin nga maluoy kamo City Engineer's Office, ihawanan nyo na diri. Antes pa man nagbalalik ang tanan ng mga estudyante. O ti, kapila man lang sabat man nga oo, ginamat-amatan na. Hasta subong, sige lang po ng amat-amat. Nahimo na lasang ang area. Ti, nagbalalik na mga kabataan, may mga activity na patigayon. Ti, paano pa sila maka-activity dra kay puro na tambak? Kaya ginako sa City Engineer's Office, nga iba na nga matambak ila. Pero daw wala nila gin-mention nga kung sino pa ginadang kontraktor ang nagtambak. Sino nga kontraktor na nagatambak kaya hindi ko magpati nga yalan na tanan ka City Engineer's Office daw tabunan ta ang kontraktor nga nagatambak daw. Mangin ka po na to na dugay-dugay si Engineer Lubin Sibalios, no? It-text lang anay kagambala nga makontak kita kung kisa may ara na nga kung ay sila phone book hindi magsalabat. May number yung forward ring secretary ni Engineer Sibalioso. Daw man na lang gina-forward ko sa mong listano ay garing mano ay gasabat. May rin gina-forward yung number. Pasabto na ito na si Engineer Sibalioso, ano na natabo sinadiri nga daw hindi na ito mapilit ang kontraktor nga maghawan daw. Hindi man na pwede siguro nga City Engineer's Office suluhon yung hawan dra kay ako yung nagapating, hindi lang kamo yung nagbutang dra, may kontraktor nga nagbutang da. Ring lang ring, wala kasabat. Si Engineer Sibalios may meeting guro until now. Anong tama na mga kabumbo sa ato nga mga kultura ng mga tagpalamati, anong tama na ang sige lang meeting kung nasa lang ta sa meeting. Bisan wala na lang tani meeting, Engineer Sibalios, ang importante, mapangakot yung mga basura to o kung mga waste materials ang kontraktor nga ito nagtambak sa City High. Kaya sige lang tayo minitingay karon huwag ginitupa karon No?
Atong mga nga city mayor, why man tupa, kay why man hindi mo mapakita. Ti paano na karon? Ma-meeting lang kita, pagi sa Zoom, tapos instruction na muna. Tanawa ba lang isunod sa Bacolod, subong banwa? Daw halos tanan nga mga hilit-hilit, may mga nagatambak nga basura. Tinaga-dirihir na nga itong city mayor nga pangakuto na, pero laing gidya ko magdirihir ka, nga aragin personal nga nagakumpas. Ara sa piyak linya, okay, si Engineer Ceballos, okay, sige. Sa piyak linya banwang, daw ang acting city engineer ni si Ceballos subong. Sa piyak linya si Engineer Lubin Ceballos. Sir, mayong udto. May udto man gumudan. Oo. Sir, kumusta na? Ano na ning update sa mga natambak nga mga construction waste o waste construction material sa City High? Kay antes pa man nagbalik ang face-to-face nga klase daw may ara na naiya kamo nagsugod na nagamat-amat hakot tapos daw naguntat naman. Until now daw ay yapon may ara man agi dito pero daw 1/4 pa lang siguro daw pila pa lang to ka porsyento sa bilog nga area nga gintambakan sang waste materials. Anong update sini subong, sir? Okay, so actually bumudan. May weeks before pa ni pila na kami mag-attempt nga magsulod galing kay tungod bala sa mga sanggaing nga tiyempo. Okay. Hindi kami kasulod kay ang matabo bumbudan kung pilito namon imbis nga magmayo pagid ang sitwasyon malubong nga amon equipments malain pagid ang oval. Okay. So that's why painit ginamon ang tiyempo. Mm-hmm. And then ang amon kundi ang gina-assign ko na ang in charge naton sa aton mga equipments. So ginapa directly communicate ko na sila sa kay Mr. Hilangre kay si Sir Hilangre may written request man di sa amon mo. So it so happen man nga daw this week pwede na sudlon. I think sang Monday pa or hindi lang ko kaano gid basta nakasulod na kay kami and then gamat-amat na kami full swing kay may ara na kami may ara na ko order sila nga isigihon na basta mayong chimpo sige-sigihon galing kay constraint man ko bala bumpundan tatlo ang apon available nga truck tapos mga gulugagmay. And then hindi lang ta siling nga pwede nga karga lang so ginatipo na anay ka backhoe naton. And then kung ready na nga ikarga mo na sa ikarga. Okay. Oo. So kasi ginagid kami actually nag-acknowledge na gani si Sir Hilangre nagpasalamat na nga nag-resume na tato. Galing kay ang problema gidya bumbudan damo gid sang aton nga waste materials. So ang gina-transport pa na siya kundiin ta sa ginatipon no and then balik-balik ang sige-sige na. Okay, but rest assured bumbudan. Basta mailang chimpo sige-sige na namon da. Okay. Okay, the last time nga pag-interview ko, ambot ko na ikaw to or si Engineer Agbunis. Ang isa to sa rason kung nga ang daw nauntat naman to ang pag-akot nila kay daw guba ang dalan to kay daw dito nyo rin natambak sa may sanitary landfill. Ang iban lang bumbudan nga binuka kay kundi ang binuka to siya daw mayo man gani na timingan gid nga tong sa sanitary landfill bala sa dalong gid napuslan ta pa yung iban didto so tapos ato ang binuka bala bumudan hindi man to masiling gid nimo nga daw mapalagtatan lang bala butang ginapili gina siya ginatipon-tipon to siya dason hakuto naman karga tapos ula to. Ang ining ng mga tambak na sir, subong ko makita mo sang kagapon lang sa hapon nakaagi ko to nagsulod ko to. Daw kwa naging ganito mo subong daw lasang na bla. Sa pagkadamo-damo gini nga mga materials ano sa city engineers lang gidialin or may contractor gid nga nagtambak man dira. Samo na siya actually bumbudan. Ang iban sinada ang mga amon tong mga materials nga araan ay sa city engineers kin sa ilo da namon kay masugod ng Bacolod City College. Okay. Ang iba naman waste materials manalin sa kinutkot namon sa Bacolod City College pero halos ang nahakot ng tabla namon na portion amo to siya actually. Now ang may-ara naman to mga binuka na bla bumudan nga ambal ko last time nga gina-explain ko si mo. Binuka ka dalan? Wala kami naging sindihan ay si iban ko nga engineers dito nila sinulod kay abi nila
dito namon ni ginabutang ang mga waste material. So wala na to, it's already past na to. So amo na lang na ginaidiyahan tan lang ay pull out na datanan. Okay, oo. So bali butsing kanon sir nga ang initanan nga mga materials ni do kamo gid may responsable nga nagtrabaho sa kontraktor. Kami nagsiling nga may isa pag kontraktor nga nag-ula man sila nga waste materials sira kay siling ko gani kung may kontraktor pag nga nag-ula sang waste materials i-obligahon ta sila nga magakot man Oo. Ang initially di bumuda na ayuda na to sa aton ang ESJ man nga kontraktor kay na-remember, masang permiro, may ara da sila gatiner nga bako, nga diaroga. Ila to siya, motong ayuda sa pagano. Now, ini naman ang bilin-bilin, mga samo-samo na nga waste material. So, ginano na namon, bumbudan, ginassume na namon. And then, siguro, after nga maubos sa ginatanan bumbudan, i-grade gina namon, liwat ang oval, nga ma-layout ang oval. Oo, kay isang una, sir, nagatamwa ako siya doon nakatapan ginampangan na football, may gampang na volleyball. One time ganito may nagapractice da archery, subong daw hindi nagid hindi taka makasiling hindi nagid kundi hindi gid mahampangan unless nga maubos yung hindi siguro hakot kag matapan. Pero siguro hindi na naton mabalik ang mga Carabao Grass nga nagatulubo sa una. Ang ako na lang guro bumuda i-wipe pa man mas namin gid nga butangan na namon the proposal siguro nga i-develop pagid siya nga into oval bala. Subject pa man galing sa approval man ni mayor ako ni kaso da. Kaya actually ang inada siya nga area ang una gina before pagid nga wala na da mga building was ang proposal ginada is the sports complex. Galing kay tungod sa mga senior high building nga nagtululubo. Ang oval to na bili na lang. So siguro do wala na tagaan sang husto nga proposal bala kon gid ang so siguro amo na ang next namon na lang nga ang future nga development nga himuon. Ati sige sir, makahimo tayan sang target date kung saan ugid nato ni butang tabi kung magtayuyon lang abi ang pagnami sang Chimpo. Ang ato labi nga pagbulubanta mga sanugid ka maubos di tanan hakot ka matapan, sir? Ang kun Mayo lang na ibumbudan siguro sa ako lang estimate kay supposed to be ang ginapa-estimate ko ang akon gid sa taga motor pool nga equipment. Siguro the most guro bumbudan 2 ka bulan guro bumbudan. Okay, kaga matapan na siya. No, kabay pag matigayon kay sir do kaluoy man sa mga estudyante nga nagabalalik na sila sa klase. Gani. Wala sila sang hampangan bisan sa paghuloboy-haboy lang sa bula. Kay balo ka importante man ini kag ang nabilin blada nga kita mo na da sa City High may ara pa da field nga gina-footballan. Dra na naga-training man na naga-baseball bla ang mga kabataan bla to nga padala sa Amerika sa nagligad to nga competition didto. Dra pa na sila naga-training mo. Ti kun may ara pagid to tani isa pagid ka field nga ang gintambakan subong kumahuman pagid na magtapan ti kundi may additional kita nga area nga pagatrainingan sa mga kabataan. Oo. Sige bumbudan na. Tingoan tagid. Ati sige sir. Bisan amat-amat lang mo ning siling kung sa mga Cebuano pa bisan gamay basta sa kanunay. Gani bumudan ang ako gani nagnami ang Chimpo subong daw nakabulubuylo kami. Kaya actually makita man na to sige kami operate. Okay. Sir may forwarding nga number nga sa imong number nga sa aari sa akong forward no aning amo na ning imo nga number gid. Anong ginatawagan mo bumudan kay may duha ako number may Sun ko kag Globe. May atot ko bigin ari ang 0942 bla ang puno. Sana ka bumudan sana. Okay. So, active niya, sir, ng number? Active na ang Sun and Globe. Ati, sige. Sir, salamat gid si mga oras kagamay hapon sa liwat. Thank you man, bumudan. Si Engineer Ruben Sibalios, sa City Engineers Office. Ang iyang promisa, ang promisa, no? Way man tamay silinga pag silinga promisa nga 2 ka bulan amo gina kay depende man sa Chimpo tuod basi may ara man sang i-consider naton
nga kung laing ginang tsimpo nga grabe ginang pagbubuo sang ulan, kung sudlo na abis ang heavy equipment, nagalain pa ginang itsura sang field nga maagyan sang guma, bla nagadalom pagid linuhob pagid. Ti i-consider na nga rason na. Pero Engineer Sibalyo sa mula ning ako niya, kung sa tiyon nga magnami ang tsimpo, hingalitan naton. Pag sila nga, oy, nagnami naman tsimpo, nagtulutigan naman tudutan siya, birhan ta to. Para nga matapos na ni kay kung irason talang pirmi ang lain sa tsimpo, irason talang pirmi ang mga natural abi nga mga rason, no? Mga kaangay sa paglain sa panahon, bagyo, tanan-tanan na lang. Hindi gina naton matapos na hindi gina naton matapos na pangakot. Kaya nga pamangkot na mo ni, ti hawkam nga sa pagtambak, dado kadasig malangin tambak. Do nagpamisok lang mga ganita pagpiyong ta, pagbugtaw tara na. Damo na natambak diya nga mga waste materials. Dahil nga sa pagakot daw kadamo, daw naglain na daw ng kadamo sang lain sa tsimpo. Dahil di na magkasulod ng truck. Bahay, sang gintambak na daw mga waste materials, wala ginakalain ng tsimpo mo. Imagine nyo na banwa nga sang pagsulod naton dira, tapan pang. Pagsunod naton nga pagsulod, naghimo na bukid. Imagine nyo na banwa. Why gid niya maglain ng tsimpo? Kay tayo yun ang pagtambak sa mga waste materials mo. Anay subong kay paghawano na, bilang nagalain ng tsimpo. Ay nano man, abi panahon na pagkupirar man kamo, kaluluoy sa mga estudyante daw. Nga nagligad to, may naghaboy-aboy isang bula, kay imbis nga dito sa field mahaboy-aboy bula, dira na lang sa tubang, gid mismo sa building, bala nga may ara nga pwede magyan. Pati mga nag-park nga sa lakyan, nakaigo pa sa bula mo. Di ba alam kung bula na nag-gaumpok? Kung bula, bisa softball ang maigo sang glass ang ibong auto. Igo na lang ka magkapakapa? Ayo, banwa. Sa una daw, grabe ginang paghalong sila daw mo. Malas pa lang may mga salakyan nga nagkanto sa isa ka building dira. Hindi pwede makatabok niya nga i-cross niya kay dito gid siya malibot gid sa oval. Hindi siya pwede mag-cross kay makalabot to sa piyang ka building. Kay maguba. Maguba ang track oval. Kay mapatay ang Carabao Grass. Igo katapusan nagpandemic lang. Tanan nga Carabao Grass kalamatay mo. Tanan nga Carabao Grass kalamatay. Kay daw gin magic lang banwa. Antes nag-lockdown, antes nag-online classes, antes nag-modular, kanami pa sang area, damo nag-training da gani. Ako yung personal nakasaksi, may mga nag-archery, nag-practice na, softball, football, volleyball, kung ano pa yung mga bulbul da, nga ginapraktisan, bula blaya, basi kung anong inyong ginapaminsar na, no? Kadamo lang sa mga ball games, no? Nga ginapractice na, volleyball, softball, ano pa gid? Why lang yan basketball? No, kay why da sang ring. Antes mag-pandemic banwa, antes nagsikat kag nagpanghalit si COVID-19, nami pa na dira. Katapan-tapan kag may puno sa Carabao Grass. Puno sa Carabao Grass. Anay nagpandemic lang pag 2019, 2020. Sus, sang masudlan ta dira, ano ini natabo di na tong Carabao Grass. Di siling sang ginpamangkot ko, may ginpamangkutan ko to actually banwa ko, di na diri ang Carabao Grass. Nga way na sang Carabao Grass. Sinya nung ula sa Carabao Grass, ara gid lang may Carabao. Araw may Carabao Grass oh. May ara Carabao kag may ara grass. Oh, di Carabao Grass, tuod may Carabao nga nagaharab. Ambot kasi nung mga Carabao man, may mga nagharap nga Carabao daya sa eskwelahan. Ginparaban sang Carabao. Ang grass, di may Carabao Grass yapon. Sakto man. Inaya tutuod na gidya nga Carabao Grass, kaya may Carabao na gidya nga nagatindog sa kailamunan. May mga nagatinubo nga ipil-ipil, may ara nagtubo nga, may nagtubo nga sarisa, may mga kuiba-kuiba, basi may mga magkal na dasubong. Sige, wala to after 2 months, no? Kabay pa sa sining bulan sa November, sa mga nagahingapos
nga sinimana sa bulan sa Nobyembre, kabay pa nga mangin maayo ang tiyempo ka mag-init ang panahon para magtigaang duta, para mangin tayuyon ang paghakot sa mga basura dira. Kabay pa nga sa bulan sa Disyembre, amuman mangin maayo man ang panahon para pagabot sang Enero, pagabot sang January, namin ang pagduludalagan sa mga kabataan sa nasambit nga track oval. 18 minutos sa kalikat sa tag na galauna, magabalik kita pagkalikat ginamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan na bumbuhanay sa 24 minutos sa nakaligad sa tagna nga nauna. This time ko ako report di Bumbuan Sindol Surilla sa pagkadamo-damo gijagali sa mga water refilling station diri sa Bacolod nga wala sang permit. Di kung wala sang permit, anong ispektaro naton? Kundi way ka-comply sang mga requirements. Way sila makay-way sila permit mo. Di kung wala sila permit, ano pa ya ang nag-operate naman lang sila ya? Ano pang ilabing rason nga palaboratory pa sa sila nga tubig? 115 banwa ka mga water refilling station ang wala sang permiso diri sa syudad sa Bacolod. Kag kaso sang kolera nagsaka-saka naghimo na 21 na apektuhan. Di kun way ning kolera outbreak, way nato na diskubrihan nga kadamo gali sang water refilling station nga wala sang permit. Ti amo man ni amo ni kung gisa nga inabalang ang mga bagay nga nagakatabo sa aton. May mga negatibo nga epekto, may positibo man. Ang COVID-19 may positibo man itong nangin resulta. Ang ining kolera may positibo man nga resulta. Kay dirita na baluan ang mga tubig nga siguro basi nakabakal man talaga ni guro no. Sa isa sa mga nagapamati sa naga monitor subong basi isa man kamo sa nakabakal sang tubig gikan sa water refilling station nga wala sang permit. Yari ang report, Bumbuan. Please come in. Bombodan, nagsaka naman sa BNT 1 ang kaso sang kolera diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini sa pinaka-latest nga report sang Bacolod City Health Office. Ini nga data collected Bombodan nga 21 na tanan from September to November 12, 2022. De balasang tinalikdan to Bombodan sa pinakauli nato nga report sang tinalikdan nga si Manang Barangay Mandalagan to sa Purok Luhod-Luhod. Amo tong may pinakaulihi nga kaso sang kolera. Pero dugangan niya siya sang mga kaso pagid Bombodan. Ang Mandalagan nadugangan pagid iya sang isa. Sumining nagdugang pagid 3 no. Ang pinaka-latest muning Barangay Mandalagan sa nadugangan nga kaso, and then ang Barangay Banago
and isa pagid sa barangay Banago. So ang mga lugar Bombodan diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod nga may kaso iya sang cholera, isa-isahon nato na para ma-aware man ang mga kauturan naton bala Bombodan, no. Ang barangay Mansilingan may isa ka kaso, Handumanan duha ka mga kaso, Tangob isa, Granada, duha ka mga kaso, ang barangay 40, isa, Alihis, 3 ka mga kaso sang cholera, Banago, 4, and then, anong natanan Bombodan ng Banago? Kay may November, 4 na dan sang October, dugangan pa sang November, do kadamo, sila yung Bombodan, 6. And then, ang Sumag, duha, Bata, isa, Mandalagan, duha ka mga cases. So, amo ni siya, Bombo Daniel, ang pinaka-latest nga update sa cases diri naton sa may siyudad sa Bacolod. Suro kani sa interview na sa Bombo Radio sa kay Dr. Grace Tad. Siyempre, isa nila sa ginahimo subong ang disinfection sa mga wells. Ang mga wells nga posible tunaan sang ining kaso sang cholera, no? Disinfection gitiyog din nila mga pubon tanan all over Bacolod City, Bombodan, no? Hindi lang ang may mga kaso suno sa iya sang cholera. Nga bilang padayon na pag-remind sa mga kauturan nga ang liabi sinitanan Bombodan mangin matindo kita, especially sa ginainom naton nga tubig, no? Hindi lang ya basta-basta bala nga amo na gani kay in connection sini speaking sang tubig ini mga water refilling stations kundi gina-update ni Bombodan sa pinaka-latest naman sa suno sa pagpahayag sa aton sa Bombo Radio ni Dr. Grace Tan. I-imagine na pala 115 nga mga water refilling stations waya nag-comply sang papanaugan na sila notice. Kaya mo tubla hambal kapon ng City Legal Office kung hindi gid na sila ya mag-comply may bacteriological test na Bombodan nga i-comply nila. Kaya hindi butbot ang balon nga wala ka sang permit hinggo na dayon ang ginabaligya mo nga tubig. But butang balon sina ma-comply ka lang sang permit para masituit bala nga limpyo ang ginabaligya mo iya nga tubig, no? So Bombodan pamatian ta bala ang kabahin sang pagpahayag sa aton niya nga City Health Officer, head sang sanitation sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office si Dr. Grace Tan. Bumbuan? Bumbuan? Yes, Bombodan. So, bali, until now, kadamo pagyapon sa mga area nga nagagamit sang bubon. Amo na natingalahan ko, di na nagkaladto ang mga project sang una nga may mga jetmatic pump nga ginapanghatag. Ang congressional may ara sa mga jetmatic na panghatag, ang City Mayor's Office may mga jetmatic nga until now ang mga bubon way pa mapangtakdan sa mga jetmatic pumpaw para mapangsira ina siya. Mapangsirado. Actually, pareho ni bala sa Mandalagan. May sarado man na, may bomba man na Bombodan, tigina ano man kung isa naguba nagkakakas bala, makakaso hasta nga mag-open na lang siya mo naman siya nga bubon. Pero in fairness man dapat man mga bumbuan kaya daw mas komportable pa sila magtimba-timba kaysa magbomba. Kaya ba ang isa dira tinaguba ang bomba tapos why na replace amo na siya bala. So amo na ang kakatabo. Ang problema man abi bumbuan ang mga katawhan man mismo magamit tatarasak. Tanan nagagamit, no? Kag tanan tatarasak ang paggamit. Kung maguba na way na si may magako kung sino nakaguba. Titali, kung naguba ang mga jetmatic pump dira, kag kung ano lang dang pang-replisan da, amot-amutan nila kasi sila man gagamit dira, tanan sila mamot-amot kag ma-replisan, hindi nga daw tanan-tanan na lang isaling lang sa gobyerno. Amo man na Bombodan, no? Amo nang isa sa mga rason. Kaya actually bala sa tuod lang ang mga bubon abi kay tinakitaan taman personal pareho na dito sa may Mandalagan. Open abi Bombodan, open siya bala. So kadelikado gid syempre kung bukas ang ginakuan mo sang tubig, hindi ang assurance na iya nga matindo ano gid ya hindi ka gid assured ya Bombodan. So posible gid na iya may mga bacteria da kun nga makatugab sa infection sa tawo. So that is why nga tiya mo ning resulta ti kung tanawon mo ang although why man niya sang fatality Bombodan pero ti kabudlay niya nga danang cholera pwede yang tao ya madulaan niya sang kabuhi mo or gastroenteritis man pwede ka niya madulaan ka sang kabuhi kung matamaan ka gid bala Bombodan, no? So Bombodan pamatian naton si Dr. Grace Tan Bombodan.
So hindi magkuan si Dr. Grace Tan si Gabi. Okay, sige daw lang alang ang tingog bumbuan ni Dr. Grace Tan. Pero amo lang na bombodan, subong ongoing mani ang pagtiyog sa mga kabarangayan sa City Health Office in fairness kag sa muna ginapanawagan na sa mga water refilling stations kay ang inang non-compliant hindi na yung pagpatong mabot pa sa punto nga pasaradan pagid ning 115 nga ni kay kabudlay man akong saraduan ti syempre madulaan ka man sa pangabuyan. Pero dapat compliant ka lang. Nga wisely yan naka-comply, nag-operate sila mo budlay sa aton na pila ka mga negosyante. Hindi ka tama ka, mahal ang magkuha ka sang business permit, ka mag-comply ka sa mga requirements, nga hindi iya mag-comply, kay doon na anad kita iya sang shortcut. Amo man gani, no? Isa lang din ibaluan ko yung nag-shortcut. Oo, ano? Hindi nyo na pag-sundun pa nga magdamo o mag-shortcutanay. Oo, gani man. So, amo na bombodan, no? Ti madamo ni si imagine sobra isa kagatos, no? Ti assurance manibala sa publiko inablang ti ko manami na yang naka-comply ka gidya nga sigurado yang tindo nang ginabaligya mo kay ginainom ni nga daan nya bombodan sang tawo, no? Kalabanan sa aton nga dira naman gid kita nagabakal sa mga water refilling stations, no? So amo lang na yung pasigurado nga compliant ina sila, no? Undergo sa test nga masigurado tinlo ang ila ginasupply nga tubig or ginabaligya nga tubig diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pangalagan ng bombohanay sa Uto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Ang ining update mga kabiyaran sa nga kulira kag ining madamo nga mga refilling station ang wala sang permit pero naga-operate. Dapat nga ipa-complyon ini sila sa labing madali nga panahon basi bala sa ulo istorya na ginapa-comply. Daw na anad na kita subong yang nagalululaminday kag daway kita sa may daway hindi bla porsigido. Kinala mangin porsigido kita kag sa mga pumuluyo man sa community. Ikwan nyo man i-practice nyo man ang pagka responsable. Nga kinala mangin responsable man kamo sa inyo kaugalingon. Ngilingang tanan isaling nyo lang sa gobyerno. Nga tanan-tanan lang gid. Kung mamigado ka mo magutman sa basulon gobyerno na lang liya tananaw. Bisan sa pag-repair sa mga nagkalagubad nga bomba, hindi nyo man mahimo. Daw wala na sa kabalo magkuti dira. Ang may mga guba dira nga mga parts nga idislan, hindi man gani ka mo makaamot-amot. Kay isaling na lang tanan sa gobyerno. Kay tungod nga masiling ka mo kay pigado gid. Di kung pigado, gid nga kadamo sa inyo nga mga pigado nga daw hindi magani madulaan sang sigarilyo haw sa baba nyo. Nga damo magani mga pigado nga daw hindi magani mauntat ang kadto sa ilimnan ka mag-inom. Di nga may inugbakal man sigarilyo, may inugbakal man niya sa ilimnon. Pero sa mga kinanglanon nga para makabulig ka mo sa komunidad daw wala gid. Amo man ang problema kung kasabi nga problema. Nga kita tanaw naton, dapat ang gobyerno disiplina ako man ang katawhan kay kulang kita sa disiplina mo. Huwag ginapinchindi sa aton nga mga katawhan, tanan-tanan sa aton, nga kada isa sa aton may responsibilidad, kada isa sa aton mangin responsable nga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Kay kung isagad ta lang cater, sagad ta na lang ka paayon ang ining mga palayunan nga mga kultura naton nga mga tamaran, ati magabot ang ation nga usdang ang Pilipinas Subong nga daan ka balang-balang na kita. Ati madugang pagid ang balang-balang naton. This time mga kabilang ko ako report ni Bombo Dennis Rubica. Ini may kantanan sa isa ni ka engineer sa Office of the Provincial Agriculturist. Ang kuan man
paidalom sa preventive suspension. Pero dali gid lang no, standby na Bumbo Dennis Rubica. May litrato kita din nga nabaton. No, litrato ini isang sa may atubangan sang Antonio Jaime Elementary School sa Barangay Mansilingan. Basta mag-oras na gani mag-udto ng oras ang buhi. Ang mga manugsugat bala sa mga estudyante pertigid kagutok dra sa gadalan sa atubangan. Pertigid ginutok. Pertigid amo. Kay wala sila ginapasulod sa nga principal sa eskwelahan. Pero daw halos tanan nga mga eskwelahan amo na gid man ni subong nga ang mga manugdulo o manugsugat ara naman lang niya sagwa. Why naman niya ginapasulod? Ti anong natabo diya sa Antonio Jaime Elementary School nga daw nagasinambunot gid subong. Ang ginutok niya daw mas tampid mo sa kagutok. Kaga tanan-tanan na nga mga kabataan da nanuman. Kada bata siguro isa man lang magasugat, di ba? Ano gid kada mo ang populasyon dra nga daw pertigid ang paginutok, ipabuwasan ta na lang ni. Daw kay pa-check ta ni abi sa patrol buwas ang actual gid nga pagbuhi bala mga 11:30. Tanaw nato na kung ano ang sitwasyon dra kag kun hindi tagin man ni mapunggan ang ginikanan nga magsugat kay ti ko mga gagmay pang mga kabataan grade 1, grade 2, mga grade 1, grade 2, sulugaton pagimana grade 3, no? Pero ang iba siguro mga tigulit na nga mga grade 5, grade 6, bisa pa gani grade 3 na pwede naman lang hindi pagsugaton. Dira sa nakagi man tanan kita nakagi man elementary, di ba? Ang mga kuanabi ang mga nagapangidaro na subong 50 bi kaway-kaway da. Sa mga nagaidaro pangidaron 50 na nakadumdum kamo nga sang pag-elementary nyo, grade 1, grade 2, grade 3 may nagasugat nga ginikanan dulongaw. Ini ba nga sang una sa aton nga kapanahunan gamay pagitaya ginatudluan na tayo sa ginatawag nga responsibilidad kag mangin independyente. Grade 1 pa lang nga grade 2, yadaway naman sa may nagadulong sugat sa aton. Nagamato-mato naman kita, subong naman lang nga sus, grabe pagyaya naton sa kabataan. Nga grade 6 na, sugaton dulungon pa. High school na, may magasugat dulong pa yan nga. Do ginahimo nato niya abdo kabataan ta. Tudluan nato nga mangin independente. Kag hindi kita yung hala, masulod kita sa eskwelahan. Kay basi si Tuto, basi si Inday, basi na kagat sa lamok. Pero kung sa bagay, no, ini natabo ni ang pag-limit nga hindi na makasulod ang mga ginikanan kay tungod lang sang pag-pandemic. Way pa makita naka 100% nga na liberate na kita sa COVID-19. Diyan mo na nga para likaw sang damo nga tao dira. Way na ginapasulod mga ginikanan kay damo na nga daan na kabataan sa sulod may mga ginikanan pagin magsulod din ang matabo da. Pero ano ni tabo sa may kada damo man eskwelahan nga kita naton daw hindi man gid mo ni kagutok nga sa Antonio Jaime Elementary School nga daw pwede pertigid kagutok. Ano ang pwede himuon grabe kung parang mahaganagan ang ining ginutok? May pasiguro himo kuanan butangan sang duha ka tatlo ka mga entrance ka exit. Ang iban dito sa likod nga porsyon, ang iban sa kilid, ang iban sa tubang, parang hindi magtama ka ginutok. Okay, sa litratong gid forward sa atong dito, pertingin puno-puno gid. Sige, balikan tala na buwas. Yari ang report ni Bumbo Dennis Rubica gikan sa Provincial Capitol. Bumbo Dennis, please come in. Bumbo Daniel, may mga empleyado naman sa Office of the Provincial Agriculture CONOPA agin na papaidalom sa 60 days preventive suspension. Bumbo Dan, no? Bago naman niya, kaya nung dumanta sa liga, ito lang daw limas na trunkado man sa OPA, itong gabihan sa Ciudad San Victorias, na ito nag-inom-inom, na kuntigin pang preventive suspension man to, ongoing ni kaso kron. Sa lain naman ito yung kaso ini, pag-o naman ay bumbudan, ang kaso administratibo, ang gin-file karon sining mga personalidad. Angot naman niya bumbudan sa pag-baton sa gin-purchase nga grain dryer. Ibang ginagamit nga machine sa pagpamala sa mga produkto ng humay. Umanta na sa aton sa may barangay Tabunan. Tapos malunan sa Inodegida, marada sa
grain dryer facility sa aton nga probinsya. Ini bumbudan nga natabo ini sa itong tinalikdan nga 2016 bumbudan no kadugay na gani galing nga kuno nga transaction nga nabalaan no ang patag diri ni Provincial Legal Officer Head Attorney Alberto Nilias nga ini bumbudan regarding ini sa pagbaton sang sining mga engineer sang OPA sang gin-purchase nga drain dryer nga hindi santo sa purchase specification. O tumuda bakal ang gaton probinsya sa grain dryer, siyempre bakal kita mga equipment, materials, or and then may specification na, no? So based purchase order, no? Under sa purchase order number 14-12-003-801, supposed to be ang bayran o baklon nga grain dryer sa atong probinsya is 36 combined capacity ton. Buti yun daw 36 tonner, abi. Nga grain dryer ang baklon with corresponding amount. Pero, natabo, ang gin-deliver, kagin-accept man sila mga empleyado sang OPA, hindi 36 tonner nga capacity sang grain dryer, kundi 30 tonner lang. Di mo sinuda kung 30 tonner ya, mas gamay-gamay siya, kundi mas barato. Di ba? Amo nang gawa sina. So, natakiban nga ining gin-deliver nga grain dryer, hindi santo sa specification nga with corresponding amounts, pero ginbaton sining mga engineer sang OPA bumudan na ang mga ginpaidalom sa provincial yes bali ang budget no ang ginbayad nila hindi nagasanto sa gin-deliver. Correct. Kaya ang gin-deliver gamay lang, ang ginbayaran nila para sa dako nga equipment. Correct. Kaya ang purchase order bumudan para sa 36 tonner nga grain dryer. Amo na ang na-specify sa purchase order. Amo na yung amount, amo na ang specification sa grain dryer, 36 tonner capacity, pero ang gin-deliver nga grain dryer is 30 tonners lang ang capacity. Pero ang amount may kulang siyang 6 tons? Yes, buti nung gamay-gamay niya. Buti ang amount. Kasi gano'n, kay gamay-gamay siya, dapat gamay-gamay man ang presyo, pero ang ginbayad nila para sa dako, yes, may sobra. Ang pamangkot din nagkatong sobra. Tiyan mo na daw pamangkot mo. Dan po the first place lingkot ang purchase order, ang specification na 36 tonner, ang deliver is 30 tonner lang, tingin bato Manila. Puti may haragid siyang inconsistency, problema. So, ang mga ipidalom sa... Kung sa mga construction pa na, ginabalang, kung sa mga construction pa na, daw substandard. Ginabalang ang kabilya, imbis nga daw butkon kadagko, ginimo lang daw kumalagko kadagko, ibutang. Pero ang presyo mo gyapon. Daw mo na simpleng emplo, be. Baklon mo to ang daw kumalagko ka daw butkon kadagko, sin. Ang gin-deliver daw, tudlo lang, pero sin mo gyapon presyo, kuti perdeng gobyerno. Daw madumduman ko man sang una, pag ito nga administrasyon niya sa Bacolod nga, may mga resibo nga naguluwa nga nag-order tinapay, ang bilis ng tinapay 120,000 mo, 123,000 mo. Di ba si Limak Barangay dogin pakaon? Pumudan. So no sa pahayag din ni Attorney Alberto Nilias ang ining 60 days preventive suspension nag-start ni last week. Bombodan, no? Kay ginserve ning preventive suspension against Sanday Engineer Jimbo Garsula. Si Engineer Jimbo Garsula
dahil siya man na siya bumudan sa na suspend man atong angot to sa OPA visit na to sa Victorias nga dabihan sa to sa inuwan. Na suspend na 60 days, nakabalik na ni gani. Ongoing naman ni kaso. Ari naman may ari naman suspension bangod sining naman na kinakabig nga anomalya. Engineer Jimbo Garsola, si Engineer Armin Ilyas Syukon nga mo ni nag-sign nagperma sa acceptance and inspection report and inspection delivery sang grain dryer system. Kasi ko under sa purchase order number 14-12-003-801. Kag si Engineer Herman Abihay, siya ini ang nagbaton sang delivery sining equipment sa nagligad nga December 14, 2020 bumudan. So muni kaso nila bumudan grave misconduct na muna yung ginapanawagan sa dasing 60 dias nga preventive suspension bumudan. Pamatihan na lang pagpayag ni Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. Subong, yes sir, mayroon siya additional case, no? Dugay naman niya siya, gali medyo technical lang din. So, ginag-verify, ginanamon ng records no, before kami magdagdag sa formal charge. This concerns grain dryers, balahaw, na gin-receive nila nga under spec. Tapos, at the same time, nag-move pa rin sila for the payment. Maskin to, under spec na. Tapos, mayroon man to time na may mga kulang, kabalang nga mga parts ang machine do tawag nila do instrument something to gin-receive belatedly. This was I think na procure ni siya 2017 no, tapos mayara kaya 2022 nga pag-receive sang delivery. So do medyo may anomalous gid siya, so ginpasa definitely substantial amount do mga numbers in the millions. Kaya ang grain dryer way man naganubo The same procedure laid out in the civil service rules, which considering nga agin pasaka nga charge is grave misconduct. So it follows nga mayara gina nga preventive suspension for 60 days. This is also same reasoning to protect the evidence at hand no kag ang mga witnesses man nga to protect it from tampering. Other than sa mayara si isa pagid ka engineer, si Engineer Abihay. Same case, kaya gin-receive nila mo nga under spec ang grain dryer. Diba sila? 2017 ay Bumudan na po itong pagpayag ni Provincial Legal Office Head, no? Attorney Alberto Nilias, bumudan. So, nader naman niya. Nakadamo gid sa mga matukiban ng mga discrepancies, no? Dra sa Office of the Provincial Agriculturist, ang headed di karon by daw si Dr. Kausing, ang nag-head ako sa Kopan naton. Pumunta natin ang previous nilang head, si Attorney Japit Tosino, nag-retire na to. Pumunta, no? Early this year, or late last year, pumunta niya. Balita agikan sa Kapitolyo Provincial, inis bumbudan ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 10 minutos na bilin ka mga kita stag ng alas 2. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa odto kag sa aton liwat Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton nga Christmas countdown, days na lang, 49 dias kag Paskwa na. Isa ato nga mga ninong kag ninang sa subong kuno nga panahon, si Kuana hindi na si ninong kag si ninang ginapangita. Si ninong kag si ninang amo na nagapangita si Yado kag Yada. Kaya nagsuli naman kuno subong siya Yada, Yado, ari si ninong kag si ninang.
Yan, wala kita da. Do nag-uso mga tinagang yati, wala kita da. Ayo banwa. Sige this time mga kabanan, 9 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 2. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay. So itong ato naman nga FIFA World Cup trivia, mga kabumbo. Kay balubala ka mo nga isa sa mga ginabantayan nga players sini nga FIFA World Cup 2022, ang Belgian professional footballer nga si Kevin De Bruyne. Si Kevin De Bruyne nga ginbunag sang Hunyo 28, 1971, ang isa ka professional footballer nga nagampang bilang isa ka midfielder para sa Premier League club Manchester City kag Belgium national team. Siya ang ginakabig nga isa sa best players in the world sa iya henerasyon kag masabi nga ginalaragway nga isa ka complete footballer. Siya ang ginakabig o kon ginsuguran ni ang iya career sa Genk, kung sa diin siya ang isa ka regular player sang sila ang nagdaog sa 2010, 2011 Belgian Pro League. Sang 2012, siya ang nagpakigbahin sa English club Chelsea, kung sa diin siya ang gingamit kag ginhulam sang Werder Bremen. Nagpirma ini sa Wolfsburg sa balor nga 18 million pound sang 2014, kung sa diin iya gin-establish ang iya kaugalingon bilang isa sa mga best players sa Bundesliga kag integral sa 2014-15 DFB Pokal win. Sang summer sang 2015, siya ang nakigbahin sa Manchester City para sa isa ka club record nga 54 million pound. Siya man ang nagdaog sang 4 ka Premier League titles, 5 ka League Cups kag isa ka FA Cup sa club. Si De Bruyne ang naghimo sang iya international debut sang 2010 kag sumugod santo naka-earn ini siya o kung naka-tipon ini siya sang masubra 90 ka caps kag naka-score sang 25 goals para sa Belgium. Siya ang giningadlan sang makalima ka beses sa UEFA Champions League squad, 4 ka beses sa IFF Men's World Team, kag subong man UEFA Team of the Year, kag makatatlo man ka beses nga ginhingadlan bilang ESM Team of the Year, France Football World 11 kag Bundesliga Team of the Year. Siya ang nagdaog mga kabombo sa Premier League playmaker sa season sang makadua ka beses. Makadua ka beses man bilang PFA player. 4 ka beses nga nangin Player of the Year sa Manchester City, UEFA Champion League midfielder of the season. Kag siya man ang Bundesliga Player of the Year. Footballer of the Year sa Germany, Belgian Sportsman of the Year, kag IFF HES World's Best Playmaker sang makaduha ka beses. Amo ito mga kabumbong aton nga FIFA World Cup 2022. Trivia. 5 minutos mga kabayanan ang biling kapag kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita sa oras. Dili sa ito na pagpangalagad sa platuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Danay kita buwas. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan. Standard time, 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ng hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 39 days to go before Christmas. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Kag sa gihapon inyo temporaryo nga kaupod sa aton palatuntunan si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mag-of the night, tubtob alas 3 ang takna sini nga hapon, subong adlaw sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Nobyembre sini nga tuig 2022. Kamusta ang inyong Miyerkules, mga kabombo? Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga kabombo nato, no? Mga suki gid nga naga-monitor gid humalin sign on tubtub sign off. Especially yung mga wala na balaga kapatay ang radyo, automatic yan nga nagapatay ang radyo kung sign off na, automatic man nga nagaandar kung sign on na. Sumaayong hapon gid sa aton nga mga avid kag solid nga mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Kasubong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, paagi sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Kung mayara kamo sa mga luyag ipalabot nga mga komento, no, may luyag kamo ipaambit sa aton nga programa, saranggid kamo nga makabilin sa inyong comment, kay kung mayara kita sa nga tion ti aton ina pagkabasahon. Maayong hapon man sa tanan nga mga nagalantaw sang aton nga live stream sa YouTube, no, sa aton nga official man nga Facebook on YouTube channel, Bombo Radio Bacolod. Hindi gid magkalipat nga mag-like ug mag-subscribe. Hapon isa na naman ka istorya ang aton nga pagkabasahon nagikan sa aton maukod nga tagpalamati. Kahapon natapos na nato ng story ito nga agin padala ni Ma'am Yoli na tuhoy sa iyang utod. This time magabasa kita sa another story from one of our avid listeners naman this afternoon. So today is Wednesday. We're almost ara na kita sa katunga sa nga simana. Uy, pila na lang kaadlaw hamba sa mga may day off nga weekends. Pila na lang gid kaadlaw ti maka unwind naman sila. Kamusta ang inyong simana so far, no mga kabombo? Hambal naton gani, no. Maskin ano pa ina nga adlaw, Lunes pa ina, 4 pa man kaadlaw ang nabilin sa imong nga duty or sa imong nga klase. We should have a positive mindset, gid, no? I-cherish, i-value tagid ang kada second nga mayara kita sa aton nga trabaho o kung sa aton man nga pag-eskwela. Kay ang amoni nga butang kis agi na pabuyan-buyanan ta lang ang handom inigali sa iban. So let's have a productive gid nga adlaw every day. Sa pagbukas ng atong programa, diri makita sa aton nga opening song
Ang aton nga opening song no is isa man ini sa mga original gid, OG sa mga term no ka mga Generation Z subong OG no, original nga mga ambahanon nga ginpakigbahin sa aton nga mga kabombo sa aton nga Bombo Music Festival, ang aton nga tuigan nga pa indis sa pag-compose kag sa pag-present sang kanta diri sa Bombo Radio Philippines. Sa gihapon no, nagapahanumdum kita sa aton mga kabombo nga mayara bala sa mga talents sa pagkanta, sa pag-compose, no? I-prepare nyo lang inyong self kay any moment from now, no? Especially nga natapos na ang mga restrictions, na amat-amat na hulaw ang mga restrictions, anytime magabalik ang aton nga Bombo Music Festival, kung sa diin sarang nyo nga mapakibahin ang inyong mga talents, ang inyong mga ginpang-compose nga mga kanta, nationwide kay iya ini ka Bombo Radio Philippines ma-feature ang inyong kanta, may chance pa kamo nga magdaog. So sa mga may talents dira no sa music, hindi nyo pagtagua ang inyong mga talents, no? Especially sa pag-compose, gamita ina ipakigbahin sa iban agod nga mag-glorify tama no si Lord pinaagi sa aton nga talent ka makatag kita sang encouragement o kag entertainment man sa iban. Aton nga opening song gin-compose ini kag gin-interpret ni Sir Kenneth Similia. So kanami man lang kay Sir Kenneth no kay siya nag-composer, siya pagid ang interpreter. Ti amo man gina masami no ang mga musicians bala, ang mga sagad magkanta, sagad magtukar sa instruments. Later on no kalaunan sila na malang na ang nagasulat sa ila kaugalingon nga mga kanta. Ti ining si Sir Kenneth Similia ang iya nga gin-compose nga kanta para ini sa babayi nga iya ginapalangga. O sana all no mga mayara dira sa mga love life no, sana all ginahimuan sang kanta no man ila hambal. Ang atong nga opening song gin-compose ni Sir Kenneth Similia, sa ini siya ka freelance solo artist, sama sa ka nag-study ini siya sang BSHRM. Kaga isa ini siya ka live streamer kag musical influencer. So ang iyang genre OPM, rock, kag pop. Ang aton nga opening song sining hapon may tigulo, Sige na Prinsesa. So a little background lagi no sa aton nga opening song, ang Sige na Prinsesa kay kanami no sang title. Tawgon ka bala sang imo nga nobyo prinsesa no, tratuhon ka nga prinsesa. Sige na Prinsesa is a song inspired by the love I'm feeling for my girlfriend. Amo na hambal ni Sir Kenneth. I wrote this song to express how grateful I am to have her, that even after years of being with her, I still find her very beautiful. Mapapasana all na lang yung mga kabombo ta dira, no? Ambal ni Sir Kenneth, yung mas kindugay na kami sang nobya ko, pero guwapa siya Japon sa akong panulukan, wala galubad. Ay normally no mga kabombo, the more bala nga nagadugay ang relationship, hindi man tanano, pero may iban nga do, kumbaga, nagiging over-familiar na kamo sa isa kag isa, over-familiarity bilang ginatawag. Ako ka isa do, wala mo nagka-appreciate ang iyang beauty, kay naanad ka nagkakakitaan mo do adlaw, pero iyan ni Sir Kenneth, yan no? Ang balya maskin pilanas na katuig, I still find her very beautiful. I wrote this song as a birthday gift to my girlfriend. I was able to write it by remembering the times when I was still just fantasizing about her. The way she looks and the way she makes me feel just by looking at her. Isang kapangaluyag pa lang ko no, si Sir Kenneth, amuni niya paglaragway sa iyang nobya. That's why when she said yes, when I asked her to be my girlfriend, I felt like it's one of the happiest moment of my life. Also, I wrote the song to express my appreciation to her qualities, not just her beauty. All in all, she's like a princess to me, just like what the title is implying. Though, princess ang akong nga nobya, hindi lang niya sa iyang outer beauty, kundi sa inner beauty. Hambagan nila, no, ang physical appearance, amo na nagapa-attract sa isa ka tawo. Pero kung anong sa sulod ang iyang character, amo na kuno ang nagapa-stay, kag nagapa-in-love pagid sa isa ka tawo. Sige na Prinsesa is one of the songs that I've written inspired by my girlfriend to let her and anyone who may hear it know that the best gifts we can ever receive are not those which are pricey,
but those which are priceless. It's the thoughts and feelings that count. Sambal ni Sir Kenneth. Siyempre bala no, hindi kabayad ang maskin ano pa nakamahal nga regalo. Sa regalo nga ginkomposan ka sang kanta, ginimuan ka sang kanta, di ba? The best. Depende man na, no? Sa love language sa isa ka tao kung paano niya i-express ang iyang pagpalangga. Sa part naman niya ni Sir Kenneth, gin-express niya, ginpabutiyag niya ang iyang pagpalangga sa iyang girlfriend paagi sa pagsulat sang kanta nga Sige Na, Prinsesa. Aton pamatian. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, o wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. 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 Sige Na, Prinsesa by Sir Kenneth Similia. Naging compose, kagin interpret ni Sir Kenneth Similia kag isa sa mga entries
sa aton nga Bombo Music Festival sa tuig 2019. Kanami, no? Grabe ang mahimo sang gugma, mga kabombo, no? Especially kung inspired kita, kung in love kita, may mga talents gidira sa pag-compose kag pagkanta. Kung kaisa barak lang na ang mga words, ang mga rhymes, kag ang mga ang mga notes, no? Kung inspired kita, maka-produce kita sang kanta. No, para sa aton nga pinalangga, mayara man yan, nga kung broken sila, dira sila mas nag-work, dira sila mas makaproduce sa nga music, sa mga lyrics o kung sa mga poetry. So kanami gid kaya paagi diri na express, no, ni Sir Kenneth Similia kung ano niya kapalangga ang iya nga nobya. Okay, sinasiling tanan, lain-lain man ang aton nga mga love language. Lain-lain man ang aton nga way sa pag-express ang aton nga pagpalangga sa aton nga mga loved ones. Iban through music, iban through giving gifts, no? Mayara quality time, mayara man ginadayaw mo siya perme, no? Words of affirmation, kadamo sang sahi sang love language. Ang importante, mga kabombo, no, mapabatyag kag mapabutyag na naton sa aton nga mga loved ones, sa aton pinalangga, that we love them, that we care for them, and that they matter sa aton nga kabuhi. Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ng hapon. Magabalik ang aton palatuntunan ang kahapon lamang pagkatapos ng pilagid lamang ka-importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. Balik kita diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang kag inyo sa gihapon temporaryo ang kaupod sa sining palatuntunan si Bombo Jairi de los Reyes. So diri kita sa aton nga literal nga kahapon lamang, no? Ang aton nga Today in History. Kanami gid kay at least nagkakagaan bala naton sang tiono nga madumdom kung ano ang mga nagkalatabo sa Pilipinas kasubong man sa bugos nga kalibutan sa kaangay nga petsa pero sa nagliligad nga mga tinuig. Kaya nga aton nga maragtas although nakaligad na ina, pero it will always play a big part in our present and in our future as well. So, dapat hindi tagid pagkalimtan ang aton nga history agod nga makahibalo kita sang aton man nga path nga i-take no in the future. Habang gani sang quote no nga nabasahan ta man, the past explains how I got here. But the future is up to me and I love to live life at full throttle. Ang aton nga past, no, although aren't siya sa nakaligad, pero dako ang iya nga nanging papel man kung nga ari kita diri subong. So sa aton nga Today in History, subong adlaw Nobyembre 16, tuig 2022. Sa isa kaangay nga petsa, mga 132 years na ang nakaligad. Sang Nobyembre 16, 1890, no? November 16, 1890, sang si Elpidio Quirino, isa sa mga pinakakilala nga nga tumandok sang Ilocos Sur nga nangin ika-6 man nga presidente sang Pilipinas, ang ginbunag sa may Banwa akon sa may syudad sang Vigan. Sa Vigan siya ginbunag no sang November 16, 1890. 132 years na ang nakaligad. Si former President Elpidio Quirino ang ikatatlo sa siyam ka mga kabataan ni Mariano Quirino kag ni Gregoria Rivera. Sang elementary tabalahaw no, I don't know if ari pa inisubong sa mga elementary man, pero ginatunan ginayon no sa hekasi na bala sa history naton nga subject ang mga presidente sa Pilipinas, kung ikapila ni siya nga presidente, ang ilang nga pagkapasunod na bala no. So for sure maskin sa mga millennial subong sa mga Generation Z kilala gid si former President Elpidio Quirino. So aton ibaloon ang kabuhi ni former President Elpidio Quirino nga supposedly subong nagasaulog sa iya ka 132nd nga kaadlawan. Si former President Quirino ang nagbaton sang iya nga first formal education sa private school sang Maestro Anastasio Aquino of Aringay sa may La Union. After sini, nag-eskwela siya sa Aringay Public School, sa San Fernando Provincial School, sa Vigan High School sa sulod sa isa ka tuig.
Sang 1908, siya ang nag-enroll sa Manila High School kag nag-graduate sang 1911. Sang 1915, nakaagom siya former President Elpidio Quirino sa Bachelor of Laws degree nagikan sa University of the Philippines kag napasarman sinino ang bar exams sa kaangay nga tuig. First taker lang yan, si ang anay Presidente Quirino. Speaking of bar exams, mga kabombo, sining bulan gani ng schedule man sang bar exams sang mga aspiring lawyers sa aton sining tuig. Nakakuha na sila ata sa second week na ata nila, sang bar exams. Sumera pa sila duha ka mga exams to go kapagakuhaon this month of November. Kabay pa nga madamo gid nga mga aspiring lawyers ang makapasara agod nga madugangan man ang mga legal practitioners diri sa Pilipinas kag mapakigbato ako matagan gid sa hustisya ang dapat makaagom sa hustisya. Balik kita kaya former President Elpidio Quirino. Si Quirino ang nagsulod sa political arena sang 1919 sang siya ang gin-elect nga representative nagikan sa 1st District sang Ilocos Sur. Sang 1925, siya ang gin-elect nga senator nagikan sa 1st Senatorial District kag na-re-elect sang 1931. Sang 1934, ginapili ini siya ni Governor General Frank Murphy bilang Secretary of Finance kag sang 1935, siya ang nangilabing una nga Secretary of Finance sa idalom sang Commonwealth Government. Sang 1936, siya ang ginapoint nga Secretary of the Interior kag sang 1941, siya ang na-elect bilang Senator at Large. Sang 1945, siya ang gin-elect nga presidente o na President pro tempore sang Senado. Antes pa man ang establishment o ng pagtukod sang Commonwealth, si Quirino ang chairman sang Joint Legislative Committee on Taxation, ang committee ba tuhoy sa rules, accounts, election and privileges kag public instruction, kagamuman ang Senate Majority Floor Leader. Si former President Elpidio Quirino ang isa ka ranking member sang last independence mission nga nagsecure sang pagpasar sang tidings McDuffie Act sang 1934. Siya ang isa man ka influential member sang Constitutional Convention. Si Quirino ang ginindak sa opisina bilang Vice President sa Commonwealth sa May 28, 1946 kag ginapoint nga Secretary of Finance ni President Rojas sa kaangay nga adlaw. Sang July 4, 1946, siya ang nangin Vice President sa Republic of the Philippines. Kag sang July 6, 1946, ginapoint ini bilang Secretary of Foreign Affairs. Experience-wise, damo man sang experience nangin posisyon kag responsibility sa kaptan si former President Elpidio Quirino. Antes ini nag-assume sang pagka-president o sang presidency sang April 17, 1948. Kag nag-take oath ini sa opisina sa sulod sang duha ka adlaw kon 2 days after ang kamatayon ni President Manuel Rojas. Isadto siya ang Vice President sang nagtiliwan si President Manuel Rojas. Siya ang nag-assume sang presidency sang Abril 17, 1948. Pagkasunod nga tuig, the following year, nagpadalagan si Quirino sa idalom sang Liberal Party kag gin-elect sa bag-ong 4-year term bilang Philippine President. So after niya serve bilang President, bilang niya bulos kay President Rojas, kay Vice President siya sadto, nagpadalagan iniliwat under Liberal Party kag na-elect siya officially by vote gid bilang presidente sa Pilipinas. Ang presidency ni Quirino ang ginmarkahan sa notable post-war reconstruction, general economic gains kag nagpasanyog sang economic aid nagikan sa Estados Unidos. Ang forte ni Quirino amo ang diplomacy.
gina-impress ni mga world leaders siya ang nakanegosyar sa iban nga pungsod sa nga free world kasubong mano na discuss man sini ang peace and security sa Asia. Ang goals sa nga administration ni former President Elpidio Quirino ang ginalakipan sang economic reconstruction nga naga-focus sa mitigating indigent families' suffering and assistance to farmers. Ang mga mangunguma, ang mga indigent, ang mga pamilyano, agod nga makamarket sila, kaga ma-market nilang ilang mga produce bala, ang mga humay, kaga maprotektahan batok sa mga loan sharks. Ang iyang administrasyon ang nagahimo man sang tikang nagtrabaho man sa pagpasanyog sa Philippine Rural Banking System agod nga ma-facilitate ang credit utilities sa countryside. Ang country's central bank, ang Central Bank ng Pilipinas, ang nagpatigayon sa operasyon sini sa idalom sang administrasyon ni former President Elpidio Quirino. Matapos ang pila ka tuig nga nangin open to the public ang kabuhi ni Quirino, syempre kung politiko ka anon mo ginaya alauman mo gid ang imong kabuhi no or ang imong performance mo yan open gid to the public kay sa public servant. Si Quirino no ang nagbalik sa iyang private life matapos nga nalutos kay President Ramon Magsaysay sang November 1953 elections. Pagkatapos adto, siya ang nagsettle na sa iyang countryside home nga naga-overlook no, sa scenic La Mesa Dam sa Novaliches, Quezon City. Ginpangasawa ni Elpidio Quirino si Alicia Siquia sang Enero 16, 1921 kung sa diin siya ang nakaangkon sang 5 ka mga kabataan. Masubo galing no mga kabombo kay sang February 1945 nagtaliwa ng iyang asawa kang iya 3 ka mga kabataan sa massacre sa South Manila. Sa 5 sini ka mga kabataan, no, 2 lamang ang nakasurvive sa massacre kagamo sanday Thomas kag Victoria. Ang masubo man no, especially sa parts sa presidente. Si Quirino ang nagtaliwan bangod sa heart attack sang February 29, 1956 sa edad nga 65. Subong adlaw sa maragtasang Pilipinas sa Philippine History, November 16, 1890, no, 132 years na ang nakaligad. Si Elpidio Quirino, ika-6 mga presidente sa Pilipinas, ang ginbunag sa may Vigan, Ilocos Sur. So may na mga kabombo ang aton nga Philippine History subong adlaw sang Nobyembre 22. Nobyembre 16 gali. Nobyembre 16 tuig 2022. Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ng hapon. This time magakadto kita sa aton nga exciting part, no? Sa magbasa naman kita sang bag-o nga sulat nagikan sa aton nga avid listener, sa aton nga letter sender. Nga nagpakilala namang kay Dorothy, 23 anyos, sang syudad sang Silay, Negros Occidental. Sa gihapon, no, gina-encourage nato ng aton dira mga kabombo, no, especially yung mga avid ginatagbalamati sang kahapon lamang nga magpadala sang inyong nga mensahe, magpadala sang inyong nga life story, ipakigbahin ang inyong nga mga trials turned into testimonies, no, ang inyong nga mga worries turned into worship, nga mga stories, no, ang inyong nga mga heartbreaks, ang inyong nga mga breakdowns nga nangin breakthroughs, no, manami gid nga ipakigbahin ina naton agod nga makahatag man sa nga leksyon kag inspirasyon sa iban nga tawo. Ti ang nagakalabutan mga nga daan, no, sang programa nga kahapon lamang is hindi lamang, no, diri sa Negros Occidental, hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod, kundi bangod may Facebook Live kita, may YouTube kita, no,
may mga naglantaw man kitang mga kabombo nagikan sa luwas ng probinsya kag sa luwas ng pungsod. So we can never know base ang aton nga story no, makabulig man sa ilang ginaagyan, makahatag man sa ila sang exhortation, makapatpat man sa ilang mga balikat sa ilang mga ano no, mga abaga na magpadayon sila kung mabatian nilang yung mga story. Okay, at the end of the day, no, amugid man ang purpose ng aton nga mga ginaagyan, nga mga kabudlayan sa kabuhi, no. Agod nga mangin testimony kung paano naton inilang puwasan, kung paano no nangin maayo ang Ginoo sa aton kabuhi despite sang aton nga mga circumstances. So sa mga luyang mo padala sa ilang mga mensahe, no, mag-send lang kamo sang inyong message sa official Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Sa aton dira nga Facebook, no, na like nyo naman na. Kung wala pa, please like gid. Kaga isa nyo lang dang inyong message kay pagabasahon ina naton. Kag pwede man kamo maka-personal nga makadto diri sa estasyon kay may iban gani nga nagahatag kay Miss Just Balasang Yalupad natong kahapon ang aton nga story, pilato ka page. Masobra na pulo ka pages to sa Yalupad, no, ang ginpadala ni Ma'am Yoli, handwritten gid. Kung hindi ka mo yabi anad sa digital nga pamaagi, no, kung hindi nyo gusto ya isend siya via email or via chat, di pwede gid ka mo makapadala sa inyong envelope diri nga may sulat para do ka old school bala, no, kaga do ma-feel ta gid ang letter gid nga ano gid nga sulat gid siya nga literal. Kung hindi ka mo komportable no mga kabombong ay pakibahin ang inyong matudtuon nga pangalan, pwede gid ka mo makagamit sang alias. Ang importante ang inyong story makuha naton sang lesson kag inspiration. So ang aton nga letter sender sining hapon sa nasiling tanan, no, si Dorothy, 23 anyos, sang syudad sang Silay. Kagimutangan niya pag no sang Tigulo ang iyang story. Ang title sang iyang story, Secret Love Letter. Wow, about get good sa ano na sa letter mga kabambo. So ang story ni Ma'am Dorothy, iyagin tiguluhan, Secret Love Letter. Iyagin sugura na iya sulat nga Dear Tita Jai. Sige, pasugtan ta si Ma'am Dorothy, no? Kaya ginatawag yata Tita Jai. Hambal ya? Dear Tita Jai, napilo pa sa gihapon sa akon nga wallet ang letter nga ginhatag niya sa akon. Masobra na isa katuig ko nga gintago-tago ini. Apang wala gid ako sang kasara nga ihaboy o kon ibilin-bilin ini na indi ko na madumduman. Nadumduman ko pa nga masami siya nga mag-text sa akon nga magkadto sa balay niya o kung nga magkadto ko sa balay niya kag nagaluto siya sang palanyagahon kung sa diin ginadala ko pa ang akon nga mga manghod agod nga ululupod kami sa isa ka lamesa. Nagakinaon samtang nagaistoryahanay sang mga bagay-bagay. So ini ginatumod ni Mama Dorothy, no, nga siya amo ining tawo nga naghatag sa iya sang love letter, sang sulat nga tubtob sa karon ara pa kuno gihapon nakapilo sa iya nga wallet. Nga hindi iya mabatas nga ihaboy ining letter maskin dumaan na o kon ibilin-bilin lang maskin diin. So sino ini ayhan mga kabombo, no, ang ginatumod ni Ma'am Dorothy nga naghatag sa iya sang letter. Ang gintiguluhan niya Secret Love Letter. Bombo Jai, bangod nga tuman ko gid siya kapalangga. Sa tion nga maglain ang iya nga pamatyag, apisar nga taga Silay ako, nagapadulong gid ako sa pihak nga syudad agod nga magkadto sa iya. Kag wala ko na ginaisip pa, no, sa gusto niya, nga baklan ko gid siya sang bulong. So mabalik naman ko sa Silay, kag mabiyahe naman ko balik sa iya. Siguro hindi mo man gid mabasol ang isa ka tawo, Bombo Jai, kung mahimo niya ang kabudlayan para sa iya nga palangga. Amogin man ang love, mga kabombo, no? Love is actually sacrificing your own comfort for the benefit or for the welfare of other people. Ti amo ining ginahimo ni Ma'am Dorothy, no, apisar nga taga-piyak nga syudad ang iya pinalangga. Kung nagalain ang pamatsyag, nagatabok gid siya kuno, tapos mabakal siya bulong, dason mabalik naman to siya, dason mabalik naman siya sa Silay.
Kapila ko naman nabatian sa iya nga gusto niya gid ako mag-graduate kay para makaupod na kami sa isa ka balay. Wala man inisang problema sa akon Bombojay, apang kalipay ko pagani nga maupod siya perme. Kabalo ka Bombojay, madamo na ini siya sang nahatag sa akon. Mapaluwag, sandal, bag, bayo, habon, shampoo, sulod-anon, maging isa-isa gid ni Ma'am Dorothy ba, no? Perfume, kwarta. Madamo na kuno sang nahatag sa iya, no? Ang iyang pinalangga, bedsheet, punda, habol, aritos, relo, kulintas, pictures, kag madamo pa. Damo-damo na gid no sa nga pinanghatag, very random man ang ginapanagtag sa nga pinalangga ni Ma'am Dorothy sa iya. No, halin sa mga basic necessities, may mga bedsheet pa, may mga punda pa, may mga shampoo. Kag sa iya nga panasambit sa akon mabakal pagidsa sang mga gamit sa sulod sang balay para sa tiun nga mag-upod na kami sa isa ka balay, mayara na kami sang mga kagamitan. So, ining pinalangga ni Ma'am Dorothy, no, naga-hope gid nga maka-obdanay sila someday ni Ma'am Dorothy sa isa ka balay kung si Ma'am Dorothy ang mag-graduate na. May beses man nga gindala niya ako sa simbahan. Sa pagsimba o kun nga mag-upod sa mga selebrasyon o kun okasyon didto sa simbahan Bombojay. Kag sa tanan nga beses nga nabatian ko siya nga mga di, gakabatsyagan ko gid sa iya nga mapuno siya sang paghigugma. Makita gid sa iya kung ano niya kapalangga ang mga tawo nga importante para sa iya, nga kung kaisa nagkasakit ang akon nga dughan. Bombojay, ginapasalamatan ko gid sa tanan amo ang mga moments kag stories nga gin-share niya sa akon. Sa tanan nga moments nga nagupod kami, mayara nga nagalakat kami sa mall, sa mga bukid, nagagawa kami pangapi, nagapamahaw kag nagalagaw-lagaw. Kag sa tanan nga stories niya sa iya nga life nga nagbuli gid sa akon, nga nagpahibi gid sa akon, kag nagpalipay sa paghibalo sang iya mga kahapon. Isa ka beses, Bombojay, yara ako sa balay niya. Samtang siya ang nagahimo sang iyang mga bayo, kag ako nagabasa sang libro, ginpamangkot niya ako, Bombojay. Hambal niya, ano ang gusto mo nga pangayuon? Tinatingala gid ako kung ano ang buot silingon sang iya pamangkot. Ang sabat ko, pangayuon nga? Kay natingala gid ako Bombojay, no? Kung na anong iya ginanamin. So ginpamangkot ko man siya, anong ginanamin mo? Pangayuon nga. Kag siya ang akon nga gintulok. Apang siya naman ang nagatulok lamang sa kalangitan. Siling niya, basi may gusto ka pangayuon sa akon. Wala gid ako Bombojay nakaintindi sa iya. Gani siling ko na lang, biskan ano lang. Naghipos siya sang madali, apang wala gid nakon ginkakas ang akon nga pagtulok sa iya. Sa tudtod lang Tita Jai, ako na ang nakulbaan sa amo tong ation. Apang gulpi lang siya naghambal nga naghimo siya sang isa ka sulat nga ginusisa ko kunyadto sa nga iya ko ginsugiran, nagkadlaw pa ako. Kay hindi niya nakinahanglan pa magsulat sang letter, apang nakahibalo naman ako sang iya mga gusto, sang iya mga ginalauman, sang iya hinanakit, sang iya nga naagyan. Apang didto gid ako nagsala. Abi ni Ma'am Dorothy,
No, nagkadlaw lang siya, sang ginsulatan siya, sang iyang pinalangga. Kay Abiya, kilala ko naman siya. Nakahibalo naman ako sa iyang mga aspirations, sa iyang mga hurts, sa iyang mga ilagyan. Apang hambal ni Ma'am Dorothy, no, digto gid ako nagsala, Bombo Jai. Sa karon, Tita Jai, malapit na lang matunaw ang kandila nga akon ginsindihan, kag ako naman ginplastar ang bulak nga akon ginbakal. Nagatindog lang ako kag nagatulok sa nakaimprenta niya nga pangalan. Akon man akuon nga samtang nagadugay, nakulbaan ako nga malipatan ang huni sang iya nga tingog kung siya ang magkanta. Ang masinadyahon niya nga yuhom kag ang mainit niya nga kupo. Kagasta subong ako ang nagahibi gihapon, kun ako ang nagaisahanon kag ang iya nga larawan ang akon ginaatubang. Sa aton ng mga tagpalamati dira no kung intindihon nato ang aton napatian nga last paragraph sang letter ni Ma'am Dorothy. Hambal niya, lapit na lang ko na matunaw ang kandila nga iya ginasindihan, kag ang bulak nga iya ginbakal. Ara siya nagatindog, nakatulok sa nakaimprenta nga pangalan. So kung ilaragway ta siya, kung i-picture out ta siya mga kabombo, no, nagtaliwa na ang iya nga pinalangga. No, kaga ang iya gan picture out is nagatindog siya, no, may ginsindihan niya sang kandila, ara siya sa atubang sang pansyon sang iya nga pinalangga. Kaga mo na may bit-bit man siya nga bulak, no, nagakasubuan ini. Kaga nagakulbaan siya nga basi bala malipatan niya pilakadlaw, no, ang voice, ang face, ang memories kaupod ang iya nga pinalangga. Tita Jai, sa akon niya lamang ginmensyonar ang iya nga sulat. Gani ako mismo ang una nga nakakita sini, apang sang akon ini ginabrihan, amuyad to ang iya nga last will and testament, nga wala man lang na-mensyonar ang pangalan ko. Last will and testament na gali, no. Apang sa padayon ko nga pangita, may isa ka nakapilo nga papel. Kag sa atubang pa lang, nakita ko gid nga nakasulat ang akon nga pangalan. Gani, akon ini ginabrihan, kag nakita ko nga isa ini kasulat sang listahan. Ang una nga linya amo nga nagapalihog siya sa akon, Bombo Jai. Mabugat ang ako nabatsyagan sang nakita ko ang una pa lamang nga linya. Apang ang sugpon amo ang iya ginlista nga mga balaklon nga mga bulong para sa iya. Tita Jai, amo na ang love letter nga nakuha ko nagikan sa akon nga lola. Ako na naintindihan, apisar nga hindi lamang sa kasulatan makita, maupod kag mabatyaga naton ang pagpalangga sang isa ka tawo. May baluan nga apisar nga hindi naton kaupod na sa karon ang aton nga mga pinalangga, dala-dala tagihapon ang pagpalangga nga ginbilin nila sa aton. Masakit man Tita Jai, pero nabaton ko naman nga wala sang permanente sa aton kabuhi. Gani ibilin ko sa tanan nga tagpalamati kag mga tumalanaw nga samtang yara pa sa tupad ninyo ang inyo mga pinalangga, kabay nga hindi nyo pag-usikan ang ginhatag sa inyo nga oras. Bangod, masakit gid kung ikaw ang ginbayaan.
Madamo gid nga salamat sa kahapon lamang. Mamati ulit ako buwas naman, pero kung busy gid, pwede man sa dason na lang. Ang tagpadala, si Dorothy sang syudad sang Silay. Wow, kanami no sang way of writing ni Ma'am Dorothy. Sa una, abita pa kung sino ang iya ginanamin nga pinalangga nga mong naghatag sa iya sang love letter. No, pero later on, gin-reveal no, ni Ma'am Dorothy nga it is from her grandmother. No? It is from her lola. Although, simple lang na siya nga sulat, may listahan pagani sa mga luyag ipabakal sa iya nga bulong sa iya nga lola. Pero mo to ang ang ulihino nga remembrance sang iya nga pinalangga nga lola sa iya. Kanami gid sang lesson nga ginsulat ni Ma'am Dorothy kagin padala sa aton. Ang hambal niya, nabato niya naman nga wala sang permanente diri sa aton nga kabuhi. Gani, no, samtang ara pa sa aton luyo, samtang kaupod ta pa ang aton nga mga loved ones, ang aton nga mga pinalangga sa kabuhi, no, hindi gid pag i-take for granted. Hindi gid pag-usikan ang mga oras nga ginhatag nila para sa aton. No, kay wala sang permanente diri sa kalibutan. All things shall pass. No, mabili na lang ang aton nga mga memories kaupod ang aton nga mga pinalangga. Amo na gani no, ang ginahambal ginaton sulit-sulit nga samtang ara pa ang imo nga mga ginikanan, samtang ara pa ang imo nga mga pinalangga sa kabuhi, ipabutyag, ipakita sa ila nga palangga mo sila. Kay pila kadlaw kung kuhaon na sila sang Ginoo, ang regret no mga kabombo, ang paghinulsol, sakit-sakit gid na, no? It will haunt you gid. And although we should not live with regrets, no, pero mas manami gid nga ara ba lang nakahibalo ka nga kung hindi mo na siya kaupod, nakahibalo ka nga wala ka sang regrets, wala ka sang pagkukulang, kay gin-give mo ang imo nga best, wala mo siya gin-take for granted, ginpabatya, ginpabutyag mo sa iya kung ano siya ka-importante, kung ano mo siya kapalangga, samtang buhi pa siya or samtang kaupod pa ka mo. Tutub sa karon gani no hambal ni Ma'am Dorothy, naghibi siya sa gihapon. Amugin man ang loss of a loved one, hindi ginaya madula ya bisan pila na katuig nga nakaligad bi nga nagtaliwan ang aton pinalangga. Sometimes, no, in the middle of the night, in the middle of the day, sa kalinong, sa tion nga ikaw lang nag-aisahan nun, masulod sa imo panghunahuna ang memories sa imo nga nagtaliwan nga mga loved ones. Unconsciously, bisan hindi mo gid nagatulo gid ang aton nga luha. So i-cherish ta gid no ang tion, kaupod ang aton mga pinalangga because amo na gani this too shall pass. Na basahan ko bala no, nakitaan ko man sa akon man isa ka gina-follow nga influencer, hambalya amo na dapat aton panumdumon sa kabuhi no. And everything, this too shall pass. Hindi na siya forever magatiner. Kung feeling mo ara ka na sa taas-taas ang success, kung feeling mo ara ka na sa pinaka-peak sang imo nga life, pinaka-happy ka nga gakalipatan mo ng ibang nga taho, nga abi mo hindi na mag-change ang imo circumstances, panumdumon mo nga this too shall pass. So dapat mangin humble kita. At the same time, kung ara ka sa kabudlayan, ara ka sa tunga sang kasakit, may ara kita sang hope, kaya panumdumon ta nga this too shall pass. So muna no, ang mga moments, ang mga tion na kaupod nato ng aton nga mga pinalangga, i-cherish gid naton mga kabombo, kag hindi gid naton pag-take for granted. So for sure si Ma'am Dorothy wala man inis ang regrets, kaya hambal niya gani grabe man ang iya nga pag sakripisyo man no, agod nga maskin tagalain nga syudad ang iya nga lola, pero nagakadto gid ini, nagatabok ini sa iban nga syudad no, maskin taga Silay siya, agod nga baklan man sang bulong ang iyang lola. Naka-istoryanay man sila. Na-feel gid for sure, Ma'am Dorothy, sang imo nga lola nga palangga mo gid siya. Kaya ang mga lola, no, mga kabombo, nang
Ang balila matiis na sa mga lola, ilang mga bata, pero ilang mga apo hindi ginaiyakan no, amugid man na. And speaking of lola, no, mayong hapon man dira gali sa lola, kung nga nagapamati dito sa Banwasang Pulupandan, si Nanay Lourdes Hoover nga nagapamati gid sining hapon dito sa Kapon lamang, maayong hapon kag sa tanan nga mga taga Banwa man sang Pulupandan dito sa may barangay Zone 5. Madamo gid nga salamat sa kay Ma'am Dorothy no sa pagpakigbahin sang imo nga story kanami gid na amaze gid ako personally sa way man sang imo nga pagsulat sa imo man nga sa way man sa imo nga pagplastar sang imo nga story Ma'am Dorothy kanami gid may potential. Madamo gid nga salamat no sa pag-share sa imo nga story and hopefully no maskin ang imo nga lola hindi mo nakaupod subong diri sa kalibutan pero for sure no she is proud man sa kung diin ka na subong nakagraduate ka na and kung ano man ang imo nga ginatahak sa imo nga kabuhi sa karon. Philippine Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. So mga kabombo aton pagalantawon kaga pamatian ang aton nga ang Christmas station ID sa nga Bombo Radio Philippines, may tigulo, Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Magkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si
Radyo Bombo! Number 1! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayroon na lamang kita sang 39 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ng hapon. Diri kita magatakop mga kabombo no, sa aton nga words of wisdom from our Holy Bible. Words of wisdom from the Holy Bible ang atong pagkakuhaon sa John chapter 15 verse 13. Ang basang John 15:13, Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Mayroon mo na gani kanta, di ba? Nga mo na about that. Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ang pamangkot mga kabombo, ano ang kaya mong gawin para sa pag-ibig? Hambal sang Ginoo, no? Sa iyang pulong, no? Wala na sang may mas dako pa, may mas great pa nga sahi sang paghigugma sang sa isakripisyo sa isa kataho ang iya kaugalingon nakabuhi para sa iya pinalangga. There is no greater love than this, than to lay down your life for your friends. Kagang isagid sa nangin ehemplo sina ang isa nga nagpamatuod sang amo sina nga sahi sang gugma is the author of love and love himself, no, ang aton nga Ginoo, si Lord Jesus Christ. Ang pamatud-an sang Ginoo ni Lord Jesus sang iyang pagpalangga sa aton paagi sa pag-sacrifice sang iyang kaugalingon, paagi sa pagpalansang sa krus, 2,000 years na ang nakaligad, agod nga maluwas kita mga kabombo sa aton nga mga kasalanan. And kis ano, kung mabatian ta ining story bala sang ginhimo ni Lord sa cross, this is actually very familiar na gid no sa aton tanan kung Christmas, kung magselebrar na bala sang Holy Week, no, na ginadumdum ang pangabudlay, ang pag-suffer ni Lord Jesus sa cross, agod mabayaran kita mabayaran ang aton nga mga kasalanan na kita dapat, no, ang mag-suffer dapat gani kita to dapat ang ginlansang sa cross, kita dapat ang suffer sa hell for eternity bangod kita nga mga taho, we are sinful by nature, makasasala gid kita. Kaya aton nga Ginoo is a holy God and God hates sin. Apang apisar nga ang Ginoo bala just, no, he hates sin, or God is love also. Pagpalangga yata kaga bangod sa pagpalangga ya sa aton nga sacrifice niya ang iya kaugalingon, bug ang nagaisahanon nga anak, no, si Lord Jesus Christ. Nga God na gina mismo, no, siya na ginagani nagtuga sa aton, nagpakataho pa kaga nagpakanubo, nagpalansang sa cross, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan, agod nga makaupod naton ang Ginoo, makaupod naton siya pila ka adlaw sa langit. Ang nila ang langit kuno muna nang excited na sila makadto sa langit. Kung muna kay streets of gold, wala na sang kabudlayan, wala na sang pagantos, pero actually what makes heaven is the presence of God, no? Hindi na ta separated from God bangod kay Lord Jesus, bangod sa sacrifice ang ginhimo ni Lord Jesus. Hindi nagapakita lang, no, nga love is sacrifice. Love is putting other people's needs over yours, no? Amo inang tutuod nga expression kung pagpakita sang gugma. Ang love is selfless, no? It is putting other people's need more than yours. Na kung kaisa nagakabudlayan na kita, kung kaisa hassle na sa aton, kung kaisa do ka inconvenient na sa aton, pero bangod nga ini ang makapalipay, ini ang makabulig sa aton pinalangga, nagasakripisyo kita. And that's the greatest expression of love, no? Sacrifice gid mga kabombo.
Kagina nga ginpamatud-an gid sa nga aton nga Ginoo sa cross, no, when he died on our behalf. Agin bayaran niya ang aton nga mga kasalanan. So isagid ka ehemplo si Lord, no, kung ano dapat ang paghigugma ginatawag. Love is putting other people's needs more than yours. It is being selfless. No, kagamo man na nga paghigugma ang dapat nga aton nga ikabigon nga example, no. Ang parehas man sa paghigugma, kapag sakripisyo ang ginhimo ni Lord. Okay, kung sa hustle, lang na mga kababo, pa sa hustle, dako-dako, gin nga hustle ang ginhimo to ni Lord sa 2,000 years ago, no? Grabe nga kasakit, napatay siya, pero bangon nga Ginoo siya, nabanhaw siya after 3 days. Di kita, sa simple, wala na gani nga ayo, bis ang aton nga partner, sa aton nga loved ones, nga sacrifice ka lang anay gamay nga time, do hindi ta pa mahimo, no? Sa aton nga family. So, reminder man sa ato ng amo sining nga verse, even sa akon personally, ay kisa hindi tagad yung malipod nga naging selfish kita, no? Puro kita self, puro kita me first more than anyone else. Pero ang basang Ginoo, no, ang pagigugma is putting other people's needs more than yourself. Makita mo lang siya nga malipayon ka na. Makita mo lang siya nga comfortable ka naman. So, kabay pa, no, nga samtang nag-grow kita, mga kabombo, hindi man kita perfect, no, kita nga tagsa-tagsa, we will learn how to love like Jesus does. Philippine Standard Time, 9 minutos ang nakaligad sa tak na 3:00 ang hapon. Wala na kita sang panahon, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Subong nga adlaw sang Martes, petsa 16. Miyerkules gali. So mga adlaw sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Nobyembre sini nga tuig 2022. Sa gihapon, ako ang inyo temporaryo nga nangin alagad sini nga hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular